In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, enlighten our minds and move our wills to pray as we ought. God our Father, giver of light, thank you for protecting us through the past night and for giving us the gift of another day. We welcome the opportunities offered by this new day, assured of the guidance and strength you will provide us. Be with our President and the senior officers of our corporation in the earnest desire to attain our common vision of being the best, as well as in the forefront of service in our areas of dedication, all for your greater glory. Help us to be sensitive to our co-workers, that your presence in each one of us may be honored by what we do to those whom we serve and to one another. Lead us, Lord, to work as a team. Help us to realize that each one of us can fulfillingly do more if complemented with harmony in service. Enliven our consciousness so that everything our minds and all we do is directed towards the upliftment of our lives of our fellow men. Bless our families, Lord, and be with them as we go on with our daily work. We fervently pray also for our corporation, our fellow workers, and ourselves. Fill us with zeal in our work and grant us your peace as we place our full trust in you. We also pray to you the souls of our departed colleagues, whom you have called out of this mortal life. Grant them eternal rest. All these we ask through your Son, Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. Good morning. Welcome to Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Here in Negros Occidental, you are listening to DYWB Bombo Radio Bacolod, a commercial radio station owned and operated by People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz on your radio dial with a power of 10,000 watts. DYWB Bombo Radio Bacolod Studio and Business Office are located at the second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, with transmitter located at Barangay Punta Taytay, Bacolod City. DYWB Bombo Radio Bacolod is operated and maintained by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. Network Engineer Randy Tinaja, Central Engineering Department Head Marty Navarro, Bombo Radio Western Visayas Area Technician Supervisor Adolfo Traspicius Jr., Bombo Radio Bacolod Chief Technician Joselito Pagayon, with Assistant Technicians Kim Suficiencia, Anthony Stephen Aro, and Michael Bernardo. DYWB Bombo Radio Bacolod is now signing on. May you be informed and entertained by listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong babaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang isang ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidinig. Lupa ng araw ng araw aming pagsikap, buhay ay langit sa
why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Paz Paradio Bombo. Pick up a stick, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Issues delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Back
balanced commentaries, professionally done. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. 58 years we continue. For so many years it's still a goal. We're number one and the most trusted radio network. We are Bombo Radyo. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. And because of you, number one ang Bombo Radyo. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Bas Paradyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo. Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo. Agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Happy Monday mga kauturan nagkabyanan. Magpadayon kita sa pagkalipay kapag kasadya sa sining bago nga adlaw, nga puno sang grasya ang ginahatag sa aton mahigugmaon nga amay. Sa ngalan sa mga Mothers and Daughters of St. Paul, inigihapon iniutod de gabyan sa kanginan Sister Mercy Rosano, nga nagapasalamat sa inyo pala nga pagupod sa aton diri sa kanginan kada aga sa sining aton programa Daily Gospel Reflection. Ginadayaw kag ginapasalamatan naton aton mahal nga mga kaako, kaysa subong nga adlaw iya naman kita ginahatagan sang grasya nga mabatyaga naman ang iya paghigugma kapag palangga sa aton nga wala sang kondisyon. Kag iya kita ginaagda sa paghalad siya sining adlaw paagi sa pag-alaga sa aton isig katawo nga may kalipay kag paghigugma. Sugda naman nato ining adlaw nga may kalipay kag paghigugma sa aton padayon nga pagpamalandong sang pulong sang Dios sa subong nga adlaw sang Lunes, petsa 3 sa bulan sa Nobyembre, kapistahan ni San Martin de Porres, relihiyoso. Hindi ako pagpabayi o Ginoo, hindi ka magpalayo sa akon o akon Diyos. Dali ka sa pagbulig sa akon Ginoo kag akon manluluwas. Mga muyo kita. O gamhanan jag maluluyon nga Diyos, bangod sang imo amaynon nga paghigugma, imo ginhimo nga takos kag nahamutan ang pag-alagad sa imo mga tumuluo. Luwas sa kami sa tanan nga mga kasablagan, agod malambot namon ang mga kayuhan nga imo ginasaad sa amon. Paagi kay Hesukristo imo anak kag amon Ginoo,
nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato na Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 14, versikulo 12, tubtob 14. Sadto nga panahon si Jesus nagsiring sa isa ka pangulo sang Fariseyo nga nagagda sa iya. Kung ikaw nagahatag sang panyaga o kon panihapon, hindi pag-agdaha ang imo mga abyan, o kon ang imo mga utod, o kon ang imo mga himata, o kon ang imo mga kasilingan nga manggaranon. Basi sila man magaagda sa imo, kag mabaton mo na ang imo balos. Kung maghiwat ka sing punsyon, agdaha ang mga imol, ang mga pingkaw, ang mga piang, kag ang mga bulag. Maginbulahan ka kay hindi sila makabalo sa imo. Ang Diyos amo magabalo sa imo sa pagkabanhaw sa mga matarong. Primero nga Lunes na naman sang bulan, gani ginakalipay naman naton nga makaupod liwat si Reverend Father Sammy Torrefranca sang Society of St. Paul nga magaupod sa aton sa pagpamalandong sa aton Ebanghelyo subong nga adlaw. Mayong aga, Father Sam. Maayong aga, Sister Mercy, kag sa tanan nga nagapamati sa sini nga istasyon kag nagafollow sa aton via live streaming. Kamusta ang tanan? Kapoy or busy gid ang aton weekend? Kay nagbisita kita sa aton mga pinalangga nga mga himata nga nagtaliwan sa mga patio o kung columbariums kung diin sila ginlubong. May bilin pang bahi-bahi kan ibos dira ilabi na gid sa barangay Umambong, Leon, Iloilo. Subong, unang nga Lunes sang Nobyembre. Mga abyan sa aton Ebanghelyo, ginaistorya ni Jesus ang isa man kapunsyon. Kag nagapahinumdum sa aton kung sino dapat ang aton imbitaron sa sining nga handaan. Ginapaambit sa Ebanghelyo sa aton subong nga adlaw ang paghatag sa aton bukos nga gugma kag wala sang pagkalkula sang anuman nga mga balos. Ang matuod nga paghatag hindi nagauna sang pagpamangkot. Pila ang balos nga mabaton ko sini o kun ano ang makuha ko sini. Kundi paano ko maipakita ang gugma sang Diyos sa sini nga tao. Sa aton kultura ng mga Pilipino, masami kita nagakautangay sang pabor. Kon pabuli kita sa isa, ginahulat naton nga buligan kita niya kung kita man ang nagakinahanglan. Pero subong si Jesus nagapaatag sa atin. Maghatag sang wala sang kondisyones. Ang paghatag sang may kabugos na pagitusuon. Prangkahunta ang aton kaugalingon. Madasig lang kita maghulag kung balaan ta nga ang ginabuligan naton may kapasidad nga magbalos sa aton ginahatag. Pero kung daw wala gid, masaknot gid ang magbulig. Kung kaisa, makapoy sa aton tagipusoon ang magbulig, kay daw sakit gid man sa kasing-kasing. Apang, amo ini ang matuod ng gugma, ang gugma nga may sakripisyo, ang gugma nga wala ga isip ang pagigugma nga parehas sa aton Ginoong Jesucristo may sakripisyo. Ginapalangga kita sa Diyos. Bisan kung kaisa, absent kita sa iya eskwelahan sang pagigugma kag pagkamaayo. Subong, nagahatag kita sang may bugos na kasing-kasing. Hindi kita magkalkula sa anuman nga balos.
nagabukas kita sa aton kaugalingon sa grasya sa Diyos. Ang aton matuod nga kasadya nagahalin sa paghatag nga may tuman nga gugma. Mas lapaw pa sa kasadya nga naghalin sa pagbaton. Madaan na ini apang i-remind ko man gihapon to. It's better to give than to receive. Si San Ignacio de Loyola may pangamuyo nga ginatawag prayer for generosity. Kung tani, amo man ini ang aton pangamuyo. Ginoo, tudloy ako nga wala nagaisip, mag-aalagad nga wala sa kakapoy, maghatag sa aton kaugalingon nga wala nagapangayo sang iban pa nga mga balos, kundi ang hibaluon ko lamang ang pagtuman sa imo kabuoton. Subong nga adlaw, pamangkugtunta ang aton mga kaugalingon. Naghatag bala ako nga may kondisyon o kung naghatag ako kay gusto ko lang ipaambit ang gugma sang Diyos na una sa tanan naghigugma sa akon. Maayong adlaw sa tanan kag padayon sa pagkamaayo. Madamo yun nga salamat, Father Sam, sa imong pagpaambit. Kabayang ini makabulig man sa aton mga kauturan, nga padayon nga panglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro, ang dalan kamatuuran kag kabuhi. Para sa mga pamatanon nga daw makikangot, makilala mga kaparian kag brothers ang Society of St. Paul, nga among firstborn sang Pauline family, sa napulo ka institusyon na gintugod ni Blessed James Alberione, mahimo ninyo sila makontak sa FB page St. Paul Seminary ag sa numero 0962-046-5506. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagyadait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa tinadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagiagod nga mabatuan ang init sang panahon, amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath, ang maayo nga pamaagi, agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa.
Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest ancestral house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranon nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwa naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece sliding windows kag ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Bloemia balsamifera, sa iya scientific name,
sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso na lakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 37 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Lunes, Nobyembre 3, tuig 2025. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love.
Sa aton ring nga Christmas countdown, 52 sa kadlaw na lamang, 52 days to go kag Pasko na. Inyo may kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton ring mga headlines sa balita lokal, gintayog sang magnitude 5.6 nga linog ang banwasang Kanduni, Negros Occidental alas 3 sa isa kainasang kaagahon. Actually nabatsyagan man ini diri sa syudad sa Bacolod kag pila man kabahin sa probinsya sang Negros Occidental kasubong man sa Negros Oriental. Yara sang kadalumon ining linog nga 61 kilometers. Kag di medyo ano lang siya no, malipot lang siya kung ikumparar abe sa nauna nga mga linog na batsyagan naton batantuman kakusog ining magnitude 5.6. Samtang klase diri sa Bacolod kag pila kabahin sa probinsya sang Negros Occidental suspendido subong adlaw bangod sa Bagyo Tino. Ang bulkan Kanlaon liwat nga nagbugasang abo kahapon. Alert level 2 nagapabilin. Check karon man nato na karon ang panugian diri abi o kon abiso from Philippine Coast Guard kon may araabe sang suspension of trips subong ang adlaw, especially nga tapos ng undas lauman ining pagbalik sang mga pasahero sa ilaman nga mga probinsya bala no, mga damo ni biyahero normally amo ni nga mga inoras galing kita miyara kita sa Bagyo, and then may storm signal kita as of 11 PM kagabi diri sa probinsya sang Negros Occidental. Samtang nagdangat sa kapin 144,000 ang halit sang sunog sa Purok Tinagong Paraiso, Barangay Banago, syudad sang Bacolod. Sa balita nasyonal, hindi magnubo sa 25,000 ka mga bulutuan sa pungsod ang yara sa risgo bangod sa pagbaha kag rain-induced landslide bangod man sining ginalauman no nga paglaslas ni Bagyo Tino nga magalabay man diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Dugang panaton nga balita nasyonal, masobra 1,000 ka mga persona ginaresto sang Philippine National Police sa tunga sang undas operations sa bilog nga pungsod. Masobra 5.8 million ka mga pasahero ginalauman nga magadugok sa mga airports subong nga bulan sang Nobyembre kag Desyembre. Sa balita international, nagapadayon ang rescue kag aid operations sa Jamaica 4 ka adlaw matapos ining paglaslas ni Hurricane Melissa. Pinakakusog nga bagyo sa bilog nga kalibutan subong nga tuig 2025 kag pinakamakusog nga nag-igo sa Jamaica sa maragtas sang pungsod. Nagdangat naman sa hindi magdubo 35 ka mga persona ang nagkalamatay bangod sa mabaskog nga pag-ulan kag pagbaha sa Vietnam. Philippine Standard Time 40 minutos ang nakaliga sa atak na alas 4 sang aga ginapakigangutan naton subong kaagahon si Office of the Civil Defense Negros Island Region Director Donato Sermeno agod nga maghatag sa aton sang update may kang tanan sa ilang monitoring sa nagakatabo sa karon diri sa aton sa Negros Island Region kadamo sang kalatabo sa aton dere nga rehiyon aside sining bagyo nga ginalauman kag ginapreparahan man, in fact suspended gani ang klase sa pilaman ka mga local government units dere sa aton nga probinsya. Kainang intay og man kita sa magnitude 5.6 nga linog and kahapon tinagbuga na naman sang abo ining bulkan Kanlaon. Check karon diri naton ang monitoring no sang Office of the Civil Defense Negros Island Region. Yara sa linya si OCDNIR Director Donato Sermeno. Director, good morning po. Napakaaga pa po, but thank you for giving us your time para ma-update po ang ating mga kabombo. Kasama niyo po ngayon si Bombo Jairi de los Reyes. Good morning, Bombo Jairi, sa mga tagapamati sa mga programa sa mga aga. May mga aga na sa tanan. Director, kaina mga alas 3 sang kaagahon na batsyagan ining pagtayog diri sa syudad sa Bacolod kag pilaman kabahin sang probinsya sang Negros Occidental. According to the director sa FIVOX, magnitude 5.6 ining linog ingan center is ara sa Maya Kanduni. Kamusta so far, director, ang monitoring sang Office of the Civil Defense Negros Island Region? Pwede kita, director, makatagalog para sa aton nga Bombo Network News. Kaninang umaga po, no, mga 3:06 meron tayong isang pagyanig na
na naranasan. Ito po yung nasa malapit sa kando ni Negros Occidental, nasa timog kanlurang bahagi po ito ng isla. Ito po yung 5.6 ang magnitude, pero ang lalim nito ng epicenter ay mga 61 kilometers. Kaya hindi siguro masyadong naramdaman ng gaano mga lakas nito. Subalit sa may mga naiulat na mga bayan kaya nasa Bago City. At kasama na po naramdaman din po ito sa sa isla ng Panay. Yung intensity nito na tinatayan sa intensity free. Sa ngayon po naghihintay po kami ng mga situation reports manggagaling sa mga local government units na kung may reported na mga pinsala ang pagyanig kanina. Pero batay sa ating experience at pag nalalaman pag mga medyo malalim po yung mga epicenter ng mga earthquake kagaya nito na 61 kilometers ay hindi po gaano ang epekto ng mga damages na i-expect natin. Oo. Director, ining pagtayog, connected po ba itong lindol sa Negros Trench? Tectonic ang Ma'am Jaire, so hindi ko lang masabi, pero may mga meron pong may mga malapit na diyan na active faults diyan sa area ng Candoni. Hindi siguro hindi pa siya masasabing related sa diyan sa may Negros Trench, kasi kung ayon sa sa mapa na report na T-Volts ay medyo hindi siya malapit dun sa may Negros Trench. Diyan inland siya, dito siya sa isla mismo ng Negros Island po. Director, may mga possibilities po ba ng aftershocks after nitong 5.6 na lindol? Opo, ayun dun sa sa report ng T-Volts ay may aasahan po tayong mga aftershocks. May tsunami alert po ba? Wala pa naman tsunami alert. Dahil nga siguro dito nang galing sa may Negros Trench na earthquake. Oo. So as of now, Director, tiga monitor pa kami magahulat mga mo sang update sa mga reported man nga mga damages. By the way, Director, ano kalawig ining pagtayog kay inado kadasig man lang Oo. Actually medyo nabatyagan ko man kagina pero hindi ko man wala ko man gid in mind kay do kadasig man lang gid pag limod. Director, sa ilo kita sa isa pagid ka topic kay ti subong arhalin paghani kagapon ining preparation man sa ginalantaw nga paglabay dire ni Bagyo Tino sa probinsya sang Negros Occidental sa Negros Island Region. So far, kamusta ang monitoring sang OCD and IR Director sa kay typhoon o kay Bagyo Tino? So kahapon sa mga 8 o'clock sa aga nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility si Tino. Kaninang mga 3 a.m. Naging consider siya ng isa severe tropical storm. So ang butsilin na ng iyang kadasigon sila mga nagasulod sa 89 to 117 kilometers per hour. Kag ang mabatyagan natin ni siguro mga diri sa Negros Island region sa buwas sa November 4 sa mga 12 malabay ni siya sa mga around 12 noon estimated. So padayon na naton pag monitor sini ang actually
dapat kahapon may pre-disaster risk assessment na kita nga pagabuhatan no galing nagdumna din isa no sa so ginpaiwayan ay karon sa hapon no pagata mga 1 o'clock siguro okay amo ni paghiwato nato ng pre-disaster risk assessment para magano no lantaw sang preparedness ang aton mga local government units sa man sa mga national agencies natin especially ang sa response kag preparedness clusters no. Kagabi ang ginasa aga mga around 12 AM ang mga biyahe sang ferry halin sa Dumangas pagkato sa Bacolod gin cancel na temporarily sa Coast Guard. So amo na pero ang wala pa man sa report sa sang mga cancellations ng flights diri sa Bacolod City. Oo. So sa flights wala no director pero kagabi as of 11 Wala PM pa. wala kita sa signal number 1 ang pila dire kabahin man sang Negros Occidental. So may ara director reported nga cancellation of trips sa mga seaports or amo lang na siyang ferry from Dumangas to Bacolod. Amo pa lang na ang reported. Amo man dito sa Siquijor, no? Siquijor Dumaguete may cancellation man dito sa sa mga trips sa ferry nila. Oo. In fact, may mga- ang Siquijor. Oo, sige director go Yes, ahead. ma'am. Nag-suspend na sila, no? Nagbigay na sila sa suspension of classes, no? Umpisa, sugod-subong until the 5th yata. So far may mga preemptive evacuation naman na ginpatigayon kahapon or patigayonon today, director? Wala pa sa sa mga preemptive evacuations yung patigayon, no? But then sa nato rin na karon sa hapon after sa atong pre-disaster risk assessment kung may pagpatumanan na kita o galing nagano man no as early as yesterday nag-advise na kita dito especially sa may La Castellana ang naradrabala sa may sa may Tamburong Creek sa Biak na Bato na mag-prepare lang just in case magpatuman dito sa preemptive evacuation dira kay tungod ang threat sang lahar flow dira ang ara pa man gyapon so nagano no ang municipal BRMO office sang La Castellana nagaprepara naman. Oo, speaking of La Castellana, director ang Bulkan Kanlaon no padayon sa pag nag-increase ining iyang mga activities kahapon naman siya nagbuga na naman siya sang Abo director. Yes ma'am, although may ang 8 volcanic earthquakes ang record kahapon may buha kita ka ash emissions nga tabo ini sa around 148 sa hapon sa kagabi 9:15 no. So padayon na naton pag monitor no sang aktibidades ni si sang Bulkan Kanlaon. Aside to sa ginpang evacuate nga apektado sang lahar so far wala naman director no sang mga other pagid nga mga ginpatigayon man nga mga activities dito sa may Kanlaon kag sa La Castellana. Sa subong ng ang ara dira sa evacuation centers may 62 sa families kita nga ara dira subong sa 4 ka evacuation centers na gina-maintain natin dira sa La Castellana. Ang halin sila sa mga sa 4 kilometer permanent danger zone kag ang mga ara sa tupad gidla sa sa Tamburong Creek. So why na sa kita sa ginagapatuman nga additional nga evacuations even sa experience natin may sa minor eruptions ang October 24 nagapabiling kita sa alert level 2 no. Oo, alert level 2 kita gihapon no. Director, ang inyong monitoring sang Office of the Civil Defense sang weekend sa undas so far diri sa region. So far wala man sa reported ng mga mga untoward incidents man sa mga tawag man ang
pag sa hilibran natin sa undas, ang mga ano natin, no, mga local DRM officers natin on alert pa ng ano, no, sila pa ng kagawa ng kawal pa man sa gawin nabatot sa mga ano, no, sa mga untoward or untoward incidents. Mayo gid no, kaya at least nangin malinong man so far lauman lang gid guro ining pagdagsa naman no sa mga biyahero bala subong kung mayara gid man sa resumption o kung wala gid man cancellation of trips ay mabalik man ni sila sa ilaman diri nga mga probinsya ka mga kasyudaran man. Lastly, with Director, pwede kita ulit makatagalog or maka-English. In general po, ano po yung panugyan or abiso nyo po sa lahat ng Negrense, especially with what is happening right now, may lindol, may bagyo, and the increasing activity po of Volcan Canlaon? So sa lahat po ng mga kababayan natin dito sa Negros Island region, patuloy po tayong maging alerto palagi dahil ito na naman may paparating na isang bagyo na ang tatahakin po ay katulad ng Yolanda at saka Odette ang ang dadaanan so yung mga yung mga bayan nakaranas ng ng bagyong Yolanda at saka Odette, ayun sila po ang dapat magano din lalong maghanda naman patuloy naman ang ating opisina na nakaantabay at nagmo-monitor ng sitwasyon. Pakipag-ugnayan po palagi sa ating mga local officials para ang paghanda ay naka-coordinated sa ating mga opisyales. Director Sir Meno, thank you gid sa paghatag sa amos ang tiyempo kag maayong aga. Maayong aga sa imo Jerry kag salamat man. Madamo nga salamat kay Office of the Civil Defense Negros Island Region Director Donato Sermeno sa paghatag sa aton sa tiyempo aga pa actually kaagahon but tiining katabo man sa aton diri bilang probinsya sa karon or Negros Island Region kinahanglan gid man yang hatagan bilang sang update o kon pagpahibalo sa aton nga mga kabombo especially kay ina alas 3 kadamo gid ya ang nagbantay man sa social media kung may lino gid man bala iti ining pagtayo nga na ba siya kay nakakusog gid ya there is Bacolod na Batyagan dito sa Plupandan sa pila pagid kabahin sa probinsya sang Negros Occidental silay sa norte manabi o kon sa sur ang pagtayo og mayo lang gid kay wala man bala nagdugay ng mga 5 seconds lang guro 10 seconds naguntat man dayon batan tuman ina siya kakusog 5.6, magnitude 5.6 nga linog. So far, initially, wala pa man sang reported or nakalabot abi nga information sa OCD Negros Island Region kung mayara sang mga damages o kung halit nga gintuga ining linog but then according to kay Director Sir Meno hindi siya connected sa Negros Trench. Ang Negros Trench nga daan madumduman ta nagambal to ang FIVOX Director nga posible makaproduce ini siya sang magnitude 7 or 8 if I'm not mistaken nga linog ganto parehas man sa the big one diri sa may probinsya sa Negros Occidental but then technical in origin ini siya according to sa kay Director Sir Meno but lauman ining mga aftershocks. Subong, actually halin pa kahapon ining pagbantay man sa aton diri nga mga otoridad sa Bagyo Tino. Kay severe tropical storm Tino. Alas 3 sa kaina sang kaagahon ang sentro ni severe tropical storm Tino nakabase 440 km east sa eastern Samar. May maximum sustained winds nga 110 km per hour malapit sa sentro kag gustiness nga tubtob sa 135 km per hour. Bombo kayo matawag kita gali sa Pag-asa. Mamangayo man ta update sa Pag-asa agon nga makahatag man sa aton diri sang palinton man may kaangtanan man sining ginapreparahan naton nga bagyo. Kay ti sa nasiling na to sang Office of the Civil Defense ang iyan nga path do pareho sa kay Yolanda kag kay Odette. Si Typhoon Odette kung matumduman that was 2022 if I'm not mistaken
December to. Grabe itong paglaslas ya, especially dito sa may sipalay nga area. Ano damo itong nagkalaguba. And dire man sa Bacolod, manabatsyagan gid. Ti subong gani, may mga cancellation of classes no nga gin-anunsyar na kahapon bilang pagpangaman man sa paglabay sining bagyo dire sa aton nga probinsya. So gin-cancelar dire ang klase sa pila ka mga local government units bangod sa ginalauman nga malain nga tiyempo no dala ni Bagyo Tino. Suspendido ang mga klase all level subong nga adlaw November 3 diri sa siyudad sa Bacolod, sa Cadiz City, sa Moises Padilla, Binalbagan, Sagay City, Ibimagalona, Manapla, La Castellana, Toboso, Ilog, La Carlota City, Talisay City, Kawayan, Hinigaran, Silay, Himamaylan City. Amo ni siya so far dire sa aton nga province. And then ang probinsya sang Negros Oriental nagdeklarar man nga wala sang klase. Kahapon pa lang yung announce na to nga makasulod dire sa nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility ining si Bagyo Tino, and isa dire sa mga maapektuhan sa tion nga maglandfall ini siya is ang Negros Occidental. Kaya ti nakasulod ini sa traos ining bagyo. No? So amo ni subong ang aton gid nga ginapreparahan na rason kun nga may ara sang cancellation of classes. So kaina alas 3 sa ining area dire or nangin severe tropical storm na no ining si Tino. Kagabi alas 11 may ara sang storm signal dire sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. So matawag kita sa Pag-asa para makuha naton ang latest no nga update. Iti ang ining aton direng information as of 11 PM pa ni siya. Pero tilawagon ta lang gihapon and then makakonect kita karon sa Pag-asa ikuha naton kung ano ang latest dire. No kagabi signal number 2 sa may southeastern portion sang Eastern Samar. And then sa Mindanao, Siargao and Bukas Grande Island and Dinagat Island. Samtang signal number 1 naman sa southern portion sang Sursugon kag sa Masbate lakip na ining Tikaw Islands. Signal number 1 man sa nabiling nga bahin sa Eastern Samar, Northern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Cebu. Nalakip na ining Camotes Islands, Kagbantayan Islands, Bohol, Northern and Central portion sang Negros Oriental. Ginalakipan sang Canlaon City, Valle Hermoso, Gihulngan City, La Libertad, Himalalod, Tayasan, Ayungon, Bindoy, Mabinay, Manhuyod, Bais City, City of Tanhay, Amlan, kag San Jose. And then diri sa aton sa Negros Occidental, signal number 1 as of 11 PM, ang syudad sang San Carlos, ang Isabela, La Carlota City, Cadiz, Bago City, Ibimagalona, Toboso, Valladolid, Don Salvador Benedicto, syudad sang Sagaya, Banwa sang San Enrique, syudad sang Kabangkalaan, Hinigaran, Bacolod City, signal number 1 makita as of 11 PM, La Castellana, Moises Padilla, Murcia, Escalante City, Binalbagan, Calatrava, Silaya, Pulupandan, Himamaylan, Victoria, Talisay, Pontevedra, kag Manapla. Signal number 1 man sa Guimaras, sa may northern and central portion sang Iloilo, sa may Capiz, no? And then sa Mindanao, dito sa may Surigao del Norte, northern portion sa Surigao del Sur, kag sa may northern portion sang Agusan del Norte. So far, nakahanda man ang aton diri nga probinsya. According diri kay Governor Eugenio Sebong Lacson, November 1 pa lang actually nagrecommend na diri ang Disaster Risk Reduction and Management Office nga ipaidalom bala no ang province sa heightened alert bilang preparation man kay Bagyo Tino. And then ikahapon namo to nagpagwa na sang suspension of classes, but so far wala diri sang work suspension subong nga adlaw. Initially wala diri sang work suspension, but class suspension nagadepende naman ini siya sa tagsa-tagsa no ka mga local chief executive. So amo to gibalawag ko kaina, amo to ang mga nagdeklarar man sang suspension of face-to-face classes sa tanan nga level subong nga adlaw. So ginapakingutan din naton ang Pag-asa no bata
Oo, sige Dugay-dugay na lang no, sa pagbalik man sang aton nga palatuntunan, hopefully mangin available sila. And then tiining pagtayo og mga kaina, no ginabulubantayan manining possible nga mga aftershocks sa iti magnitude 5.6 ang sentro dito sa may Candoni. Matag lang kita diri sa update sa inyo, may ara sa mga reported damages o kung may ara man sang duga nga mga developments may kantanan sining nagluntad nga pagtayog diri sa aton sa Negros Occidental kaina alas 3:06 sang kaagahon. At the same time, di padayon man ang monitoring sa Bulkan Kanlaon nga kahapon tiliwat na naman nga nagbuga sining abo no mo man ang ginabulubantayan kaysa karon kay aktibo ining aton dire nga bulkan dire sa may bahin sang Negros Island region but so far wala man sa mga reported nga may evacuees ang mga nagapabilin to sa evacuation center ang motong ipang-evacuate nga daan ligad kag ining naapektuhan na sining lahar no sining lahar balahan sa may area man sang Lakasiliana nagapabilin sa gihapon sa alert level 2 ining bulkan. Kadamo sang nagakatabo sa karon no dire sa aton nga pungsod sa aton abi nga probinsya bago lang tapos undas this is aside pa sang mga kumbaga natural calamities ina siya no ko natural disasters. So maobrata gid dire no first magpangamuyo magulualigmata mamati gid sa mga advisories from factual source hindi kita pati-pati sa mga fake news dira sa social media and mag-standby lang gid kay ti maghatag man kami dire sa inyo sang update if may ara sa mga developments man. Pagbalik sa aton palatuntunan check ra naton sa report Mambo RJ Kim Kasipe kung may ara sang cancellation of trips sa bahin man sang aton dire nga Philippine Coast Guard especially nga subong adlaw lauman man ang pagdagsa sa mga biyahero for sure sa mga puerto bangod nga titapos na undas posible magabalik na ini sila sa ilang mga respective nga probinsya Banwa kag Kasyudaran. Magabalik kita pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdom. Standby. Sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matunog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sang hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord. Kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalang luya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sang metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart?
Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa mga risgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Isa
Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambac ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ang korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval-shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sang sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Ang tubo, Saccharum officinarum o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapagtanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit 13 minutos ang nakaligad sa Tak na alas 5 sang aga. Balik kita diri sa atong platuntunan na Bombo Reports First Edition. Nantes natong dugang nga ng impormasyon na may kang tanan man sa Bagyo, Tino, diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. At the same time, sa mga advisories man abis na nagkanilain man nga sektor diri sa aton nga syudad kag province. Kadto na nato ang report ni Bombo Denver Quijano. Na nagdangat diri sa kapin 144,000 pesos ang halita sang sunog sa Purok Tinagong Paraiso, Barangay Banago, syudad sang Bacolod. Bombo Denver, please come in. Kapin sa 144,000 pesos ang damage sang sunog nga natabo sa Pitsa Uno sa may Barangay Banago, Purok Tinagong Paraiso, syudad sang Bacolod, mga pasado alas 12 sang kagahon. Sudo sa Fire Superintendent Jenny May Masip, ang City Fire Marshal sang Bureau of Fire Bacolod, halingin na sa nalipatan nga kandila ang gintunaan sang kalayo sa second floor sang isa ka balay sa may nasambit nga area. Tatlo diri ang naulamid sa sunog nga unsa diin ang ginhalinan sang kalayo amo nagresulta sa isa ka totally damage kag duwa diri kabilog ang partially damage. May kabudlayan man sa pagpalong sang kalayo nga kung sa diin ining Purok Tinagong Paraiso ihara sa listahan sang red zone sang Bureau of Fire Protection. Naglibot pa sa pila ka mga ang fire truck para mapalong ang kalayo. Paanumdum sa Bureau of Fire Protection, labi na gid sa tigkalalag nga hindi gid magkalipat sa pagpalong sa mga kandila nga ginasindihan sa mga altar sa mga pamalay kag pagilayon nga palungon ini. Kasubong man nga dapat i-check gid anay ang tanan nga mga nakasaksak nga mga electric anti-salinan ang balay. Pamatian tablang payag ni Fire Superintendent Jenny May Masip, ang City Fire Marshal sang Bureau of Fire Bacolod. At around 12:46 sang kaagahon, may arata sang na-receive nga call nga may sunog nga naglunta dito sa Purok Tinagong Paraiso, Barangay Banago. Sa base sa investigation, sir, no, nga ginkandak ni Bureau of Fire, ang aton nga balay, ang aton nga sunog naghalini siya sa isa ka balay nga 2-story, no, nag-ayo na to ang owner nga hindi lang pag-ihatag ang iyang pangalan kag sa may second floor ni siya nga dumiara sila do living area, no. Ang gintunaan sang sunog naton is open flame from unattended lighted candle, no, nga nalipatan nila ining kandila
no nga ginbayaan kag amuto ang gintunaan sang sunog ta. Oo. Worth pila ma'am ang damage ang sunog? Ang aton sir nga estimated amount of damage ara kita more or less sa 144,000 pesos. And may tatlo kita ka structures nga na-involve. Inihalinan sang sunog. This is totally damaged kag may ara kita sang duha ka partially damaged nga mga tupad. Okay. So ang kamusta man anong ang structure ni ma'am? Like materials ni sila tanan o kung may mga sementado man? Actually, sir, ining purok tinagong paraiso, kasulod ni siya sa aton nga red zone. And isa sa naging kabudlayan man pagrespondi nato no tungod gani nga wala kita sang access para sa mga responders naton, gingamit naton ang tupad yun nga subdivision, ang pueblo, no? Adito yan nag-agi ang maton nga mga bumbero agud nga matap na ining kalayo naton. Okay, ma'am, pila ka minuto o oras naglabot ang inyong pagigbato sa sunog, ma'am? Na-receive ta ang call at 4:46 no. After 5 minutes nakaabot dito ang aton nga mga fire truck and naka-declare kita under control at 1 o'clock in the morning and eventually na-fire out naman dayon at 1:01 in the morning. Okay, ma'am, lastly mensahe mo ma'am sa aton mga tagpalamante, ma'am. Yes no, na sulit-sulit nga panawagan sa aton nga mga kauturan, especially subong pista minatay, masami gagamit kita sang kandila no. So amo na ginapangabay naton sa mga kauturan nga hindi gid pagbayaan ang ining kandila no. Kung tapos na pangadi o kung wala na sang tawo nga malantaw sang kandila, patsyon ta na lang ini no, especially kung mahalin kita sa aton puloy-an nga wala sang may mabilin no, para safe nga hindi pagtunaan sang sunog ang mga kandila. Nabatihan naton ang payag di Fire Superintendent Jenny May Masip, ang City Fire Marshal sa Bureau of Fire Bacolod. Ini si Bombo Denver Quijano. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Denver Quijano. Kada na naton si Bombo RJ Kim Kasipe sa pilaman ka mga reports sa sitwasyon sa syudad sa Bacolod, mga abiso abe sa pilaman dere no ka mga sectors kag ining sa Land Transportation Office no may nag-exhibition sa dalan na posible dagdagan sang show cause order sang LTO. Samtang nagabigangot kita sa patrol as of 5 a.m. ining severe tropical storm Tino. Mas nagkusog ini siya samtang nagapadulong nga west-southwestward sa West Philippine Sea. Gina-forecast nga magapadayon sa pag-intensify o kon magapadayon sa pagkusog ining si severe tropical storm Tino. Samtang nagausoy ini siya sa aton nga pungsod and posible nga malabot sini ang typhoon category within the next 12 hours. Mag-landfall ini or magalapit abi sa peak intensity within the next 24 hours. No? Amo man ang ginalauman. So, posible nga maglabot ini sa super typhoon na category. Wala ini siya ginadula no sa aton nga Weather State Bureau ang possibility nga maglabot ini siya sa super typhoon na category. So far as of 5 a.m. napaidalom sa gihapon sa tropical cyclone wind signal number 1 ining bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kasubong man ang Negros Oriental kag ang Siquijor. So bilog nga Negros Island Region under sa karon sa tropical cyclone wind signal number 1 bangod sa kay severe tropical storm Tino. Sa dugang dre nga mga paalinton may kantanan man sining bagyo, madayan lang dre sa mga public affairs program sa Bombo Radio Bacolod. Kato naton ang mga report ni Bombo RJ Kim Kasipe. Bombo RJ, please come in. Sa subong nga Bombo Jaire mayaraan ayao sa aton before kita mag-deliver ni sa akon man nga report aton bala dalagin lantaw diri ang sa syudad sang Bacolod sa subong nga ang update naton Bombo Jaire ang kalangitan din sa subong ang medyo magulugal umon pang wala pa sa pag-ulan wala pa sa pagsugod sang ulan subong kag also ang mga salakyan man Bombo Jaire medyo madutay pa lang pakadto kita subong sa may bread ko biyahe sa subong because nga kabalo naman kita Bombo Jaire when it comes gani sa pag magpatak na gani sa signal number 1 ini nga aton nga signal diri sa Western Visayas ang automatically
canceled na ang mga biyahe naton sa subong. So kung madumduman naton ang forecast weather conditions today as of kainan isang aga sa pag-asa nga medyo ang stormy kaga medyo may arayas ang severe tropical storm ng Stino nga posible resulta sa flash floods o kung landslide tungod sa madamol nga pag-ulan. May mga minor kag extreme threat man sa syempre sa mga naga-star bala sa mga kabukiran kag also mga naglalabay bala ilabi na gid mo Jerry sa may Don Salvador Benedicto, mga nabukid nga bahin sa Bais dira kag iban pagid nga mga lugar diri sa ang naga-travel bala nga may it can also cause ang landslides kay ti nagahumok kabalon makita kung magatudo ang pag-ulan nagahumok ang duta kabangdanan nga delikado gid para sa mga naga-travel sa the rest of Visayas kag sa the rest sang Caraga at Sorsogon ang weather condition ang medyo kusog ang hangin kag amo man sige hapon madamo-damo nga mga lugar subong apektado ilabi na gid ang Eastern Visayas kung sa diin may mga pag-ulan, may mga kabaskog sa hangin kag posible nga magluntad sang may araya sa mga pag nag-uob kag pagkilat ang posible man ang mag-cause gid sa mga aksidente labi na sa kabukiran sa palibot sa mga sapa ginapandahan man gid Bombo Jaire sa pag-asa maghalong kag likawan ang pagbiyahe kung hindi man kinahanglanon bangod sa posibilidad sang pagbaha. So hangin sa kadagatan diri sa Eastern Negros Occidental kag Negros Oriental light to moderate northeast direction, slight to moderate 1.2 to 2.5 meters ang coastal waters. Ang implications ni ang kadagatan ang magalain-lain ang balod or medyo makusog mataas ang pagbalod gani ginapandaman ang tanan nga mga nagapangisda kag sa mga pila ka mga parte diri nga may bayon nga kung pwede hindi lang anay magkadto sa kadagatan na tungod nga may ara sa nga delikado pa pero sa subong ambi Bombo Jerry di pagid naton mabalaan o hindi pagid bala naton masigurado gid nga although nga ti subong wala sang pagulan way kita kabalo sa may unhan dito kung may ara sang golpe bilay ang tawag na nila gani may ara sang golpeada nga paguyop sang hangin nga kaya ya pakulbon ini nga mga bangka so mas okay siguro nga masuno iya sa pag-asa nga if ever nga magbihay magid halong gid kag mag-inform gid may mga radyo kamo da kung ano pagid ang pwede nyo na cellphone at the charge flashlight kag iban pagid nga mga saving equipments if ever nga may biyara sa mga amo sini. And also as of subong nga November 3 ang padayon ni ang pagpreparasyon man may actually karon sa alas 8 sang aga may ara sang press conference nga ipatagayon ang Negros Occidental Police Provincial Office and conference sa Adria sa Negros Occidental Osonopo agod nga isa-isahon o kung istoryahan ining preparation for the tropical cyclone Tino and also syempre ining update man naton sa UNDAS 2025 security deployment kag assessment man. Okay na matyagan man to sa inyo. Yes, Bombo Jerry actually kaday mama man kaday lab ang akon nga manghod and also akon nga magulang upod man ang iya man nga bata ang kasawa ang nagwa gid sa balay tungod sa pag golpeada nga pag uyog sang duta kag nabatyagan gid amot silingon medyo makusog ni Bombo. Damo gid actually mga kabombo na bugtawan kay na alas 3 ang kagahon mo RJ. So amot silingon Bombo Jerry tama ini ka kusog boti na nagasinambunot na lang gid ni ang mga nagakatabo diri sa aton may ara sang bagyo may ara sang paginulan ng bulkan kung isa nagabuga-buga pa may mga apektado kita actually Bombo Jerry may mga apektado kita sa gyapon sang ashfall diri sa mga parte sa mga bago mga side because malapit ra ang lugar so ang isa sa mga ginalantaw diri Bombo Jerry ang kung mag-inulan bala tiya mo na ang isa nagatapon dito kag ginalantaw niya sa mga pumuluyo posible ko magulan amo ni ang isa sa mga nagatabon dito
sa bukana sang o sang opening sang bulkan nga naga-cause gid nga daw masuppress siya kaga mo nang isa naga-cause ang pagbugaya man, pero as of now Bombo Jairem diri sa syudad sa Bacolod wala gid sang pag-ulan pa, Oo, pero tapos subong adlaw Bombo RJ tilauman gid ining pagdagsa supposedly or kontani man sa mga pasahero kay wala nga daan abi today sang klase, so iba nag-extend imbes kahapon or kagabi ini sila supposedly yung gabiyahe mo, no? But iban Lunes gina normally, especially after undas Nobyembre 3 gina nagabiyahe ining mga pumuluyo pabalik abi sa ilang mandira nga mga probinsya kag mga kasyudaran kag mga kabanwahanan na no, agod mabalik man sa ilang nga trabaho. So subong balantayan gid kiti sa nasiling mo na basta signal number 1 ang isa ka area automatic gid ya no nga canceled na ang mga trips especially sa sea trips. But timayo gid kumakuha kita sa mga palinton man bala advisories man alin gid sa Philippine Coast Guard agod nga kumiyara pag sila bala dugang man information no kamusta ang atong nga baybayon especially sa mga nagabiyahe mo RJ. yes, Bombo Jerry, actually ari na kita subong sa may Redcom, pasulod kita diri sa lugar kung sa diin may arayas ang makita naton ang karon may arayas ang biyahe. Actually sa subong makita naton diri sa lugar nga may mga sasakyan nga nagahalin dito sa may sa Bredco. We don't know pa kung may arayas ang pag-abot naton karon i-check naton. Damo Kung may tao arayas ang Bombo RJ. as of now Bombo Jerry, ari pala kami sa entrance day. Pag-sulod naton karon naton pamangkuton diri kung may mga cancellation of biyahe diri sa lugar. Also siyempre makot kita kung mayara sa mga nagabiyahe bala kay may mga nagapadala man sige hapon, may mga nagapadala sang ilaman nga mga kinahanglan ipadala dito sa Iloilo kag iban pagid nga lugar. Aton man na pamangkuton kung mayara sila bala sang biyahe amo ni oras alas 5 may mga pagbiyahe. So kagabi ang kanselar tong ferry from Dumangas to Bacolod. Basta may mga nagkala stranded bala Bombo RJ. Gani amo nang i-check naton Bombo Jaire kag i-check man naton kung ang hasta San O bala kay ti kabalo naman kita nga Tuesday kag ang expected nga magagwa ang ining tropical cyclone naton ko na posible man gid bagyo Bombo Jaire mga Huwebes pang adlaw. So bulubantayan gini ang pinakabugat diri balbal gid ang pag-ulan. Hopefully we're praying at hindi na ya magalikaw man diri sa Miyerkules, Huwebes o Tuesday, Wednesday dira, and also pagkalabot sang Thursday amo na ang pag-ginuwa man ang isa lang sa obserbara naton diri sa may dalang Palangka Road ang tungod sa pagulan ang tubig nagadamol man sa gihapon ang dugay-dugay na niblang ang problema man nga nag-stock tibla Bombo Jerry nga even nagatigilinit na wala pa gidapon sang pagulan o wala pa gidapon naga-subside yung tubig diri. So may nakita kita nga nagapadulong pa sa gihapon sa pantalan Bombo Jerry, pero hindi gid mo na tanto kadamo siguro ti may subong actually nagsugod naman ang pagtulog talithi, pero ang mga nagakadto sa Bredco ang sinunod-sunod man sa gihapon Bombo Jaire. Oo, Bombo RJ, atag lang kita sa update man sa aton nga mga public affairs kag sa aton mga Facebook page if ever may hara sang dugang advisories ang Philippine Coast Guard. Thank you, Gid. Ini si Bombo RJ Kim Kasipin, this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Maraming nga salamat kay Bombo RJ Kim Kasipi report nagikan sa patrol. Antay 1 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sa aga. Pasudlon rin naton aton nga mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up kay for sure na batyagan man ining pagtayog man dito sa may isla sang Panay no sa Iloilo, Rojas, Calibo. Kasubong man ti nagapreparar man diri sila sa may Iloilo kay signal number 1 man to sila no, sa may Iloilo. So mayara man sila sa mga check-around man naton ang sitwasyon man abi sa aton man nga mga kauturan dito sa may Piak nga isla no. Inabit ginapakingutan rin naton ang aton dire nga mga sister station. So dugang pagid dire nga mga ano man no, mga developments abi o kon update may kang tanan sa mga abiso man especially sa Philippine Coast Guard bantayan man lang sa aton man dire nga official Facebook page. The same time sa aton man dire nga mga public
Affairs Program sa Bombo Radio Bacolod. 92 minutos ang nakaligad sa takna, alas 5 sang aga, ginapakiungutan rin naton ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Oo, sige sige, may mga technical issues lang kita nung gina kayo mandre. May kang tanan man sa aton nga koneksyon dito sa aton ring nga mga sister station. So as of 5 a.m. sa liwat no sa gihapon, ara kita dire sa tropical cyclone the wind signal number 1 and kanselado dire ang klase sa syudad sa Bacolod kag pilaman kabahin sa probinsya sa Negros Occidental. So mas maayo subong nga adlaw no, hindi na lang kita maglagaw bala, hindi na kita magwa. Especially nga daan nga lauman man ining mga aftershocks after sining magnitude 5.6 nga linog nga naeksperyensyahan man o kunang patsyagan dire sa aton nga probinsya kaina sang kaagahon. So mas maayo gid nga magpreparar kita, magbantay ka magulo aligma. Sige, pasudlon rin naton ang Bombo Radio Iloilo. Good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental sa mga nagapanguna namon diri nga mga balita, gintayog sang magnitude 5.6 nga linog ang banwa sang Kanduni, Negros Occidental, alas 3:06 kainasang kaagahon, Nobyembre 3. Ini may kadalumon nga 61 km/h, kag nabasyagan man ining pagtayog sa pila ka bahin sang probinsya sa Negros Occidental, even diri man sa syudad sang Bacolod. Intensity 3 sa syudad sa Bago, Sipalay, City of the Carlota, sa may Nueva Valencia, Guimaras. Samtang intensity 2 naman sa Sebastian, Colase, Antique. Samtang sa amon man dire no nga pagpakikangot sa Office of the Civil Defense Negros Island Region kay Director Renato Sermeno, so far wala man sang reported initially no nga mga damages abe o kon epekto or halit. So far, ining pagtayog na nabatsyagan kay ina, kahit makusog, ining nabatsyagan rin sa Bacolod, kung Negros Occidental, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, bat madasig man lang, nando wala guro naglapaw sa napulo ka segundos, kay ina mga alas 3 ang kaagahon, but ti lauman ining aftershocks, no, according man sa Office of the Civil Defense. Kinatagman, no, ni Director Sermeno, nga hindi ina siya nagika sa Negros Trench, iti ining Negros Trench, ginpaandaman man sang Fivox, sang tinalikdana, nga ina siya, no, makatuga ina siya sang magnitude 7 or 8 bala no nga linog, but then tectonic in origin ini nabatsyagan nga magnitude 5.6 according diri kay Director Sermeno, and wala man so far sang tsunami alerts diri sa amon sa Negros Island Region. Samtang nakahanda man diri ang probinsya sa Negros Occidental para sa ginalumang mga epekto sang Bagyo Tino. Nalakip diri ang Negros Occidental no sa maapektuhan sang ikog sang Bagyo Tino nga ginabanta maglandfall sa adlaw Nobyembre 3. So diri kay Negros Occidental Governor Yohanes Bongason, November 1 pa lang santo sa rekomendasyon sa Disaster Risk Reduction Management Office, ginpaidalom na ang probinsya sa heightened alert bilang preparasyon sa Bagyong Tino. As of 5 a.m. Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, na paidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 ang Negros Occidental, ang Negros Oriental, kag ang probinsya sa Siquijor. Line with this, kahapon pa lamang nag-anunsar na suspension of face-to-face classes ang syudad sa Bacolod, Cadiz City, Moises Padilla, Binalbagan, Sagaya, Ibi Magalona, Manaplala, Castillana, Tuboso, Ilog, La Carlota, Talisay, Kawayan, Hinigaran, Silay, Himamaylan. Ang probinsya sa Negros Oriental nagdeklarar man diri nga wala sang klase subong nga adlaw. Samtang dugang pa namon mga balita liwat nga nagpakita sa aktibidad ang bulkan Kanlaon kahapon sang aga matapos maka-record sang pagbuga sang abo. Nagikan sa crater sang bulkan alas 7:30 sang aga tubtob alas 7:42 kahapon sang aga santo sa time-lapse footage nga nakuha sa Kanlaon Volcano Observatory gamit ang ilang IP camera. Sa report rin ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang nasambit nga pagbuga ang nagtuga sang abo kag aso nga color gray ba nagtangad ang kanason sa 300 meters halin sa baba sining bulkan, and then ginaano din siya sa hangin padulong sa may southeast. Sa karon nagabilis sa alert level 2 ng bulkan, posilingon nagarayon ng moderate level ng volcanic arrest kag nagapadayon man diri ang monitoring sa amon nga mga otoridad panugyan lang rin no sa Office of the Civil Defense sa Magumluyo ang magulalig mata magbantay no kag magahalong gid sa karon man nga nagakatabo no diri sa may Negros Island Region. So far Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas ang mga reports nga natipon namon diri sa Bacolod probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Jomar. Madam, salamat po diri sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check ang linya sang Bombo Radio Rojas. Welcoming, good morning Rojas.
Welcome ka good morning man Bombo Radio sa Visayas. Good morning Bombo Jomar sa mga natipo na muni balita diri sa syudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz. Nagpanumdom ang alkalde sang Rojas City Capiz sa mga pumuluyo nga mangina aligmat no kamagalong para sa palabuton man nga or sa sinimbagyong Tino no nga yara na sa Secretary ang Rojas City ang Capiz under na sa tropical storm signal number 1 is to kay Mayor Ronnie Dadivas no sa Rojas City iyagin payag nga kahapon no sang Domingo nagapatigayon ng ila sining nga taratapan sang emergency meeting kaupod ang City Disaster Risk Reduction Management Council, government agencies, department heads kag barangay officials isuno kay Dadivas sa nasambit nga pagsinapol gininalaan ang mga preventive measures kag dapat nga may baluan agud nya ti masiguro ang kaluwasan sa tagsa ka mga pumuluyo sa syudad. Payag pa niya mas ginpahugot pagid ang pagmonitor hindi lamang sa mga low-lying areas kundi pati man sa mga coastal areas sa syudad. Kay tinaybaluan nga tinaka-prepositioned na ang tanan nga mga family food packs no para sa mga evacuees sa tagsa ka mga evacuation center ka nagapanawagan man na natungdan sa mga pumuluyo nga sa tion ni ginaabisuhan bala nga magapatigayon sa preemptive evacuation tumanon ini no kag indi sa pagpakatig-apa agud niti malikawan ang casualty tuga sa amo nga bagyo kay kumatadaan pag bagyong Ramil ginabaha no ang bugos nga barangay sa Rojas City kag may pila pa ka mga ginbawian sang hulam nga buhi. So mas maayo early pa lang kay kagabi may ara na sang pila ka mga evacuees naton ang nagpadulong sa pila naton ka mga evacuation center sa kabarangayan diri sa Maya, syudad sa Rojas. Sa dugang panamon diri nga balita, preparado man niya ang local government unit no sang Banwa sang Sigma para man sa sining bagyo nga Tino tisuno to kay Mayor Dante Rizal Islabon no sang Banwa sang Sigma iyagin payag nga nagpatigayon na ang ila siniman nga talatapan sang paghinunanon kaupod ang 21 ka mga punong barangay mga katapos sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kay ban pa nga mga ahensya tisuno kay Islabon sa nasambit nga pagsinapol ginistoryahan ang mga preparasyon kag kinahanglan himuon no sang tagsa sa tion nga yara sa nasambit man nga bagyo kapayag naka-preposition na ang mga pagkabutang para sa rescue operations sa mga magapangayo bala sang bulig no kaangay sang rescue boats ginahamtang particular sa may barangay Mianay kag Mangguso sa din amo ang tuman ka mabinahaon nga barangay subong man ng evacuation centers kag nibuloan nga sandig sa pinakaulihi nga datos 19 ka mga kabarangayan sa 21 tanan ang ginabaha kag gideklara naman ng ilasin nga talatapan nga kanselasyon ang klase umpisa subong nga adlaw November 3 to 5 sa tanan nga level lunsay pribado kag pampubliko nga buluthuan samtang umpisa November 3 to 4 ang suspension sang trabaho sa mga empleyado sa gobyerno. At the same time sa pila man namon diri ka mga kabanuhan gin-suspend naman ang klase kahapon nga adlaw kaga ang pila namon diri ka mga barangay labi na ang barangay Dinginan ang labot na sa tuhod ang baha Bombo Radio Western Visayas no kaga hindi na pwede maagyan sa mga light vehicles naton ang nasambitan man nga area. Sa katapusan namon diri nga balita naka red alert status na ang aton sining ang amon diri nga Capiz Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa sining bagyong Tino no kag suno man kay Attorney Sheila Arteliero, head sang Capiz Provincial Disaster Risk Reduction Management Unit, ginpayag niya nga nakapatigayon na sang coordination meeting ang ila sining nga taratapan kaupaniban pa nga mga ahensya sa din ginisriyahan ang mga preparasyon ginpatigayon para sa nasambitan man nga bagyo. Tinaka-standby na ang ila sining nga katapo no sa taratapan para sa pagresponde sa mga nagakinahanglan kay naka-preposition naman ang ila sining nga pagkabutang para sa mas modasig man nga pag-responde. So mas maayo nga temprano para mag-evacuate na pila naton ka mga kauturan no diri man sa amon sini nga syudad sang Rojas. Sa mga so far ang natipon namon nga balita diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Jom sa mail sa Bombo Radio Rojas. This time i-check ng linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcoming, good morning Kalibo.
Welcome and good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Jomar. Sa mabalita man namon diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan, gin-anunsyo man diri ni Aklan Governor Jose Enrique Miraflores ang kanselasyon sang klase sa tanan nga mga level sa papubliko kag pribado nga eskwelahan sa bilog nga probinsya sang Aklan umpisa subong adlaw tubtob Nobyembre 3 sa buwas diri nga adlaw. Ini man ang kaparte sang precautionary measures para masiguro ang kaluwasan sa mga mga estudyante ang mga manugtudlo sa ginasaligan diri nga pagtama sang bagyong Tino diri sa may Western Visayas. Nauna na diri nga nagpaguwas ang mga class suspension ang mga pamunuan sang local government unit diri sa amon nga may probinsya matapos nga nagpaguwa man sang forecast ang Weather State Bureau nga kaupod no ang probinsya or lakip ang amon diri nga probinsya sang Aklan sa pag-agyan sang severe tropical storm Tino nga base man sa pinakauli nga weather forecast nga magapalanas sa ini sa Panay Island sa umpisa karon sang hapon nga magadugay ini sa adlaw sang Miyerkules. May kang tanan diri insigida man nga ginpataas sa blue alert status ang mga emergency responders unit para magbantay kag magmonitor sa sitwasyon diri sang panyempo diri sa amon nga may probinsya. Sa pag-angot diri sang Bombo Radio Kalibo kay Gary Belmer Taytayon, Chief Operations Officer sang Aklan PDRMO, insigida sila nga nagkadto sa coastal areas kag sa mga low-lying areas nga kun sa diin ginabisuhan diri ang mga residente nga insigida diri nga magpreparar. Nakita sigon nila nga nakahigot na no ang pila ka mga bubong sa mga kabalayan nga nakapreparar na ang mga go bag kag mga residente kung magapatuman sang preemptive evacuations. Nakapreparar naman ang mga evacuation centers kag bukas ini bukas man ang hotline 24/7 in case nga may ara sang mga emergency. Sa subong sunod sa iya nakabantay sila sa sitwasyon sa panyempo kag nakaprepara naman tanan nga mga kagabitan in kaso or nga pagagamiton sang emergency response personnel diri Bombo Radio Western Visayas. Samtang sa dugang panamon diri nga balita man generally peaceful man diri Bombo Radio Western Visayas ang naging resulta based sa amon diri nga datos sang amon nga otoridad sa pag-celebrar man sang ini nga Undas 2025 TY man gid no sa manilista diri nga mga ini untoward incident luwas lang gid no sa isa ka fire incident nga natabo man diri sa amon nga may banwa sang leso nga kung sa diin totally born gid diri ang isa ka panimalay nga himo sa light materials Bombo Radio Western Visayas. Sa kadapusan man namon diri nga balita nasapwa na lang sa nga way na sang kabuhi no ang way na ginpangalanan nga lalaki sa sulod sang iya diri nga ginarintahan nga kwarto or panimalay diri sa amon nga may bahin sang Oyotorong Street Barangay Poblacion Kalibo kahapon diri sang adlaw sang Domingo. Sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radio ulihi siya nga nakit-an sang ila diri or iya diri nga landlady sa ginarintahan diri nga panimalay sang nagligad pa nga Biyernes nga adlaw Oktubre 31. So sa ini nga landlady nakahugom sila sang hindi mayong hugom bala no nga ginalauman nila or ginalauman nila nga inilang isa kapatay nga sapat bala apang pagkatapos nila nga magpangtinlo nakahugom ara pa sigapon ang hugom natalupangdan nila sa sining landlady nga daw na wala nakagawa no ang ining borders tigin check niya nila ang ila diri nga sa ilang nga ginarintahan or sa iya nga ginarintahan nga kwarto kag didto natalupangdan nga nagahamyangon na ang ini nga biktima. Way man sang foul play no nga nakitang amon diri nga otoridad kag sunod sa report may ginainom ini nga maintenance bangod sa iya diri nga sakit Bombo Radio Western Visayas. Amo ni so far ang mabalita namon diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo salamat Bombo Web sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagwan sa nga balita diri sa syudad
kag probinsya Bombo Radio sa Visayas gina-suspend daw ni Mayor Raisa Treñas kahapon pa lang daan ang klase no diri sa syudad sang Iloilo subong sa ning adlaw Nobyembre 3 bilang pagpahandaman sa mga epekto sang Bagyo Tino. Lakip sa suspension sa klase tanan sa ning level sa pampubliko kag pribado sini nga eskwelahan suno kay Joy Fantilaga Gursal, spokesperson sa alkalde ang pahayag nga kabahin ini sa pagpangaman sa syudad nga posible no sa sining epekto sa makusog sining hangin, pag-ulan kag pagbaha. Gin klaro sini nga sa latest advisory sa alkalde magapadayon naman ang trabaho kag operasyon sa Iloilo City Hall. Gin panumdom sa tanan ilabi na sa nagapuyo sa mga flood prone area or barangay, manubo kag coastal areas nga nagakoordinar no sa barangay official no mag-coordinate sa mga barangay official para sa posible patagiyonon sini nga preemptive evacuation. Bombo Radio Western Visayas pananglitan no kinahanglan sa pag-evacuate no may ara sa nga 450 no ka mga evacuation centers nga yara sa tanan sini nga distrito. Naka-preposition man ang mga food pack sa tanan sini nga distrito para maipanghatag sa tion sang emerhensya. Ginapasigurado man nga naka-monitor 24/7 ang Iloilo City Operation Center agod kati makaresponde gilayon kag agod makahatag sang advisory sa mga pumuluyo kadungan sang epekto sang bagyo. Sa dugang sa nga balita sa may probinsya naman sang Iloilo, may mga LGU na kung mga local government unit ang nag-suspend sang klase. Subong sining adlaw may kantanan man sa epekto sang severe tropical storm Tino. Lakip sini ang banwa sang Concepcion, Carles, Balasan, San Dionisio, Oton, Calinog, Leon, Yolosena, Limudyan, Estancia, Putotan, Sara, Tigbawan, Anilaw, San Rafael, Emery, Haniway, Igbaras, Ahoy, Dumangas, Barutak Nuevo, San Joaquin, Maasin, Saraga, Gimbal, Leganes, Dueñas, Tubungan, Nambunaw, Santa Barbara, San Miguel, Bingawan, Banate, kag ang syudad sang Pasig. No? So napag-mention namon sa nga lugar ang may class suspension in all level. No? Ang sa may uton lang preschool to senior high school. Bombo Radio Western Visayas. Sa duga sa nga balita, nagpangayo sang pasaylo ang pamatanon nga involved sa isa ka nagalaptas nga video kung sa din makitaan nga nagpangkuha ini no sa pagkaon kag ilimnon sa mga lulubngan sa patio sa Jordan Guimaras. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Attorney John Edward Gando sang Jordan, iyagin pahayag nga ti matapos niya gipatawag ang apat sini ka mga sultrito nag-ako no nga imini sila sang ila sini nga ginhimo suno kay Gando ginsiling sa nasambit sini nga mga individual nga ila ginhimo isa lamang kuntani no kalingawan kag ang mga pagkaon kag ilimnon nga nakitaan sa video ang ginbakal lang nila sa tiyangge kag hindi halin sa mga pansyon. Ginpahayag sa alkalde nga ti nagpromisa na sambit sini nga pamatanon nga hindi na masulit nang ila sini ginhimo kag nagboluntaryo nga maninlo sa patio. Naibaluan nga ginkuha ang video sa bag-o nga municipal cemetery nga tinahamtang sa may Balcon Marabilia sa nasambit sini nga banwa. Amoy adto man dalagkuan sini nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas. Diri sa amon Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod, tinakabalwatsag man kami linog, no? Pero doon di magitanto kakusog. No, kay na amo ni gani ambal nila ding ti may bagyo pakita subong nga ginapreparahan, ginabantayan tapos may linog naman ho. Ti kamusta Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod, may mga reported sini nga mga nagkalapilasan kag kunano karon agi nahimo sa local government unit da Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. So far, Bombo Jomar, sa pagpakiangot namon sa Office of the Civil Defense Negros Island Region, wala man no initially reported nga mga damages, sabi o kon mga nahalitan o kon napilasan bangon sining pagtayog, dumakusog gid man no ining nabatyagan diri sa Bacolod, more so dito sa Kandoni, but madasig man lang siya no Bombo Jomar, do wala gani guro naglabot sa napulo ka segundos, but isa karon padayon pa man diri ang monitoring man sa amon nga mga otoridad if ever nga may ara bala sa mga halit nga wala pa man na report abi. So far, kaina man na nagpagawa man diri sa mga advisories o kon mga pagpaandaman bala no ang mga alkalde man sang tagsa-tagsaman ka mga LGUs. Ang alkalde diri namon sa Bacolod City no si Mayor Greg Sataya mga alas 3 ng kagahon tinag-post man siya sa Facebook nga may ara man sang linog bala no kag maghalong man ang tanan kini diri sa amon Bombo Jomar kahapon pa lang ya kanselado na diri ning klase no sa Bacolod kag pilaman ka mga LGU sa Negros Occidental bangod
man sining bagyo. So kumbaga do na timing man guro ining sa bayan sang Linog, iti dako man ang possibility nga if ever kung wala man sang bagyo, may mga cancellation of classes gihapon bangod man sa natabo nga pagtayog diri sa amon. But so far initially wala pa man no, and wala man no sa mga reported diri nga mga damages and mga casualties, but nauman ining aftershocks. So grabe gid ang pagpangaman subong sa mga otoridad ka mga pumuluyo man diri sa amon. Bombo Jomar. Amo gani kay bala mo budlay basta kun gabi mo madulom, no? Bombo Jairi ang palibot pero malaw man naton nga tiway lang sa ongoing sini karong mga assessment karon sa mga na-record sini nga mga nagkalapilasan. Ti mayo man ni ang lihok sa mga local government unit naton nga ti prior pa man sang sining pagigo sang bagyo, may mga gid pa idalom na sa mga class suspension. Bombo Radio Bacolod, tiyan mo na ganyan hambal diri sang iba no, do hindi gid kita paglikawan sang kalamidad. Bombo Jesame, Bombo Radio Rojas, kay diri samon sa syudad preparado naman no, kagamon man sa may probinsya, mga food packs, mga kinanglanon sa mga pumuluyo sa tion nga mag evacuate kag angamon sa nga mga power supplier para malikawan bla ang burnout. Bombo Jesame, Bombo Radio Rojas. Yes, Bombo Jomar, even diri man sa Rojas, no temprano pa man nagsuspend na sang klase kag obra all levels private and public, no ang mga alkalde sang kabanwahanan namon sa sining bagyong Tino, no kay susubong naka-eksperyensya kami sa mabunok man nga pag inulan-ulan kag pagbinaha na no sa pila ka mga kabarangayan namon diri, which is ngati hindi na maagyan sang pila naton ka mga motorista bangod na galabot na bala sa tuhod ang tubig baha. Apang preparado naman niya kahapon pa lang or sang Sabado pa lang no ang amon diri nga mga local government units sang amon sining provincial disaster risk reduction no sa sining bagyo, may mga pila na ka mga rescue teams man mga sakayan or ang rescue boat no in case ti magataas gid man ang level sang tubig diri man sa amon kay ti nangin prep na ako na sila naton bala nga ti preparado na ang kadamaan bangod man sa nag-igo man diri nga bagyo sa amon, ang bagyong Ramilto, which sa tingin lubugid sa baha ang Rojas City no, ang pila man naton ka mga kabanuhanan which sa ting wala man namon na expect ato. So susubong mas gin preparahan pagid nila kag may mga food packs naman nga nakapreparar para sa amon sini nga mga evacuees diri kay ti kahapon to may pila na ka mga kauturan namon diri ang nagpadulong sa mga evacuation centers, ilabi na ang mga coastal areas sa mga balahaan bala nga lugar para may ti sa seguridad Manila ti miara man kahapon or kagabi ito ginsugat sila ka patrol no ang pila naton ka mga kauturan agod nga magpadulong na sa mga evacuation centers. Kaga nangin preparado man ang pila namon diri ka mga kauturan Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas gimpamutangan na nila sa mga butong no ang ilaman sini nga mga atop ang simbalan nila in case no nga magbasko gid man ang hangin. Ti mayon na ganina kaysa nga mamulot ta sa mamulot ta sa mga atop sa tiod sang bagyo bla na may mga nagagwa gani nga information nga pareho ang truck sang bagyo nga City no kag sa bagyo nga Yolanda nga nagigo man diri sa Western Visayas sang gito nga 2013. Bombo Radio Kalibo pero ngaton malasin para ma-inform lang pumuluyo ay taman ginapakulbaan na mas mayo na lang nang preparahan naton nga mas sobra sa gina-expect naton bla Bombo para malikawan ang mga recorded sa mga insidente. Bombo Radio Kalibo Mogid Bombo Jomar no, dapat anuman nga baskog anuman nga kalamidad dapat preparado gid kita no, kag of course lang kita, maghalong lang kita, magsunod lang gid kita sa mga advisory sa aton diri nga gobyerno para at least bala makalikaw kita sa mga insidente nga mga nagakalunod no, kay man amo lang man Bombo Jomar ang importante doon kita magulat pang ara na ang baha, ara na ang bagyo, asan ka pa lang kita mag-evacuate kaya subong sa amon amo man dira sa inyo no, ang amon diri nga mga gobyerno, amon diri nga mga local government unit way man gid naga kulang sa pagpadumdum Bombo Jomar para at least mapreparahan ini nga bagyo Bombo Jom. Amo gani sige lang. Mas mayo na lang nga ti preparado kita. Anyway, may pasudlon na kami. Thank you again, Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Sa aton rin nga mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is
This Christmas we share the love. Sa ato diri nga Christmas countdown, 52 kaadlaw na lamang, 52 days to go kag Pasko na. What matter now is this Christmas we share the love. 57 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Inyo na ikaupod si Bombo Jairi de los Reyes. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Eduardo Goto, at natubuhan ako cancer sa urinary bladder. Pasalamat ko sa Life Extension Vitamin D3 nga mo nakabulig pabalik sa akong kapagslawas nga wala ising chemotherapy. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, invites you to take part in the biggest one-day bloodletting event in the country. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This coming November 15, Saturday, let's come together in 25 Commercial craft ini sa masobra 70 ka mga kapungsuran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibal-bala kamo kun diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo nag-accumulate sang isa ka klase sang Dota nga ang duag mapula-pula. Yaraman ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines, tungod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Negros may tubo kag madami pa. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibulo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangon sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kun ang common name sini nga common bottom top seashell, ang may scientific name nga Ombonium bestiarium. It is a small canonical shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad may kadakuon sang 0.5 tubtob 1 cm kag ang masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks, kag rustic seashells decors. Samtang, sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo-bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium.
hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kung yara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kaga nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sini nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Higit sa tak na kalasay sa aga, may kagaba ka bombo nag-apply na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Lunes, Petsa 3 sa bulan sang Nobyembre, to'y 2025. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga headlines sa top story of the day, 5.6 magnitude nga linog nagtayog sa Banwasang Candone kay inasang kaagahon sa mga balita lokal. Negros Occidental Provincial Government tagapreparar na sa mahimo epekto sang Bagyo Tino. Barangay biak na bato sa Banwas na La Castellana ginapapreparar na para sa preemptive evacuation sa posibilidad sang lahar flow bangod sa Bagyo Tino. Samtang Coast Guard Station Northern Negros Occidental kahitan alert sa mahimo epekto sang bagyo. Mga pasahero sa barko nga nagsulod sa Negros sang undas nagdoble suno sa Philippine Coast Guard. Sa pinakuling lakat sang panahon Bagyo Tino nagsanyog na sa tropical storm category kay nasa kagahon. Negros Occidental ginpadol na sa tropical cyclone wind signal number 1 sa mga balita national. Ini magdubo sa 25,000 nga bulutuan yara sa risiko sa pagbaha kag landslide bagod sa bagyo. Mas sobra 5.8 milyon nga pasahero sa mga eroplano ginalauman subong nga Nobyembre tubtob Disyembre bangod sa undas kag Paskwa.
Samtang sa mga balitan international na patay bangod sa pabaskog nga pag-ulan kag pagbaha sa Vietnam nagdangat na sa 35. Rescue kag aid operations bangod sa kahalitan sa pinakamabaskog nga bagyo sa kalibutan nga nag-igo sa Jamaica nagapadayon. Samtang sa balita sa negosyo, President Bongbong Marcos Jr. ginaprobahan na ang extension sa rice import ban tubtob sa katapusan sang 2025. Sa balita sa hinampang Jay Moranta, guard Memphis Grizzlies, suspendido sa isa kahampang bangod sa hindi maayo nga komento sa coaching staff. Sa balita sa entertainment, Filipina beauty queen nga si Atisa Manalo nagbiyahe na padulong sa Thailand para sa Miss Universe 2025. Sa balitang espesyal, gym sa China nagatanyag sang luxury car sa makabuhin sang 100 pounds nga bugat sa sulod sang 3 ka bulan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 6 minutos ang dakaligan sa tak ng alas 6 aga. Kagkaroon mga kabombo, lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Mia May Francisco. Kagakaroman si Bombo Ponce Espino sa atong saring top survey of the day. Gintayog sa magnitude 5.6 nga linog ang kanuni sa Negros Occidental as 3.6 kay nasang kagahon sa tabi sa Bombo Radio Bacolod sa Office of the Civil Defense Negros Island Region nga si Donato Servino III sa 61 kilometros ang kadalumon sang epicenter sang linog gani hindi ang o kun ini ang hindi maayo mabatsagan apisar sini may pila ka mabanwa kang sunod nga nagreport nga nakabatsag kaagay lamang sa Bago City nga nakabatsag sa intensity 3 nga pagtayog. Nabatsagan man ang pagtayog bisan sa pila ka mga lugar sa Isla Sang Panay. Sunod kay Sermino, nagulat pa ini sang report sa gikan sa local government units kon mayra sang record nga kalitan ang pagtayog. Payag sini nga makadali lamang ang pagtayog kag ini ang tectonic in origin. Wala naman o kon paman natumod kon ini ang konektado sa Negros Trends. Apang ginalantaw ni Sermino nga ini ang wala sang koneksyon bangod malayo ang epicenter. Wala man sang gindagdag nga siya na may warning sa pagpaganumdum ni Sermino nga lauman ang mga aftershocks. Pero ang lalim ng epicenter ay mga 61 kilometers. Kaya hindi siguro masyadong naramdaman mga lakas ito. Subalit may mga dipiulat ng mga bayan kaya ng nasa Bago City. Kasama na po, naramdaman din po ito sa Isla ng Panay. Intensity nito na tinatayan ng sa intensity 3. Naghihintay po kami ng mga station reports na gagaling sa mga local government units kung may reported na mga pinsala ang pagyanin. Nabatean ang kabayan sa bahayag ni Office of the Civil Defense Negros Island Region Director Donato Servino III. Nakahanda ng probinsya sa Negros Occidental para sa epekto sang Bagyo Tino. Naibaluan nga nalakip ang Negros Occidental sa maapektuhan sang ikog sang Bagyong Tino nga ginabanta mag-landfall subong adlaw Nobyembre 3. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, Nobyembre 1 pa lang base sa rekomendasyon sa Disaster Risk Reduction Management Office, ginpaidalom na ini ang probinsya sa heightened alert bilang preparasyon sa Bagyong Tino. Suno kay Lacson, ginpahibalo naman ang tanan nga mga Disaster Risk Reduction Management Office ng tanan nga mga LGU sa Negros Occidental kag preparado naman ang mga ini. Suno sa gobernador, nakadepende na sa LGU kung magpatuman sa preemptive evacuation ilabi na sa mga natumod nga lugar nga prone sa baha. Obserbahan pa subong nga adlaw ang sitwasyon sang panahon. Wala man sang work suspension subong nga adlaw samtang ang class suspension ang nakadepende sa tagsa ka local chief executive. Samtang gin-suspend sang pila ka mga local government units ang klase bangod sa malaing at tiyempo dala sang Bagyong Tino. Suspendido ang mga classes all levels subong nga adlaw Nobyembre 3 sa Cadiz City, Moises Padilla, Binalbagan, Sagay City, Ibi Magalona, Manapla, La Castellana, Toboso, Bacolod City, Ilog, La Carlota City, kag Talisay City, Kawayan, Hinigaran, Silay, kag Himamaylan City, Negros Occidental. Ang probinsya sang Negros Oriental ang nagdeklara naman nga wala sang klase buwas. Kahapon nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility o CONPAR ang bagyo kag isa sa maapektuhan sa tion nga maglandfall ang Negros Occidental bangod nakasulod ini sa through sang bagyo. Sugod kahapon pa apan sa recommendations ng DRRMO naton nag-alert red alert status na ta, no? Butsing kanon very heightened alert na ta. And na-inform naman tanan ng mga DRRM all over the province and preparado na sila, no? Depende na sa LGU if they think na ma-pre-evacuation sila or hindi, no? Nabatian ang pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Ginapreparar na sa Office of the Civil Defense Negros Island Region ang barangay Biak na Bato sa Banal sa Caseliana para sa pagparegayon
sang preemptive evacuation sa posibilidad sa pagluntad sa lahar flow bagon sa Bagyo Tino. Sa interview sa Bomba Radio Bacolod kay OCD-NAIA Director Donato Sermino III, nagsulod sa Philippine Area of Responsibility alas 8 kahapon sa agang bagyo kay giniing nagsanyog sa severe tropical storm category alas 3 kay nasang kagahon. Kinaluban nga buwas pa mabatyagan o kung subong mabatyagan ang epekto sa Negros Island Region. Kahapon magaparegon ko tani sila sa pre-disaster meeting apang ini ang nakansilar kag na desisyonan nga sa karon na lang o kon karon sa hapon na patigunon. Gin siguro naman nila ang pagkapreparado sang mga ahensya sa gobyerno sa involved sa disaster response. Suno kay Sermino, nagkanselar na sang biyahe ang mga barko sa Dumagas Bacolod kasubong man ang Secure Dumaguete kahapon palang beso na Ministro Pesaris sa barangay Biak-Labato sa Banao sa Lacasiliana nga magpreparar sa pagparigayon sa preemptive evacuation bago sa posibilidad sa pagluntad sa lahar flow. Sir, no, kagapon nga adlaw, sir. Naka-heightened alert ang Philippine Coast Guard bilang preparasyon para sa Bagyong Tino. Naibaluan nga lakip ang Negros Occidental sa maapektuhan sang ikog sang Bagyong Tino nga ginabanta magalandfall subong adlaw Nobyembre 3. Sa interview sa Bombo Radio kay Lieutenant Junior Gray John Ofer Oles, ang spokesperson sa Philippine Coast Guard Station ng Northern Negros Occidental, naka-coordinate na sila sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ng Negros Occidental para sa ilamang deployment. Suno kay Oles, mayara sang kabugusan nga 157 ka Coast Guard personnel ang ginpreparar para magresponde sa tion nga kinahanglanon. Naka-standby ang floating assets sa Coast Guard. Kaupod man nga nakapreparar ang makatapo sang Philippine National Police, Bureau of Fire Protection kag Disaster Risk Reduction Management Office. Ginapanugyanan man sa tanan nga bantayan ang weather forecast antes magpalawod kag kun may travel advisory hindi na magbiyahe pa agud nga malikawan ang maritime incidents. Sir, no, kagapon nga adlaw, sir, kita ang aton mga local sa mga Coast Guard nato sa local area, nag-coordinate kita sa aton mga CDRRMO sa aton PDRRMO regarding sa aton nga preparation. So may ara kita, sir, na naka-heightened alert kita kag may ara kita gin-ready nga gin-deploy nga mga personnel, total of 157 nga mga Coast Guard, no, para sa pag-response sa ginatawag naton nga deployable response team. Spokesperson Lieutenant Junior Gray John Hooper Oles. Nagdoble ang numero sa mga pasahero ang nagpadulong sa probinsya sa Negros Occidental kadugan sa obserbasyon sa Fiesta Minatay subog at tuig. Sa interview sa Bomba Radio Bacolod kay Lieutenant Junior Gray John Hooper Oles, ang spokesperson sa Philippine Coast Guard Station Northern Negros Occidental, halos nagdoble ang numero sa pasahero nga nagsulod kag nagwa sa mapantalan sa Negros Occidental. Ang mapantalan ang ginakipan sa Bredco Port, Pulupandan, Ibi, Magalona, Cadiz, San Carlos, kag Escalante City. Suno kay Oles, sa Oktubre 31 nagdangat sa 903 kon 9,344 ang inbound passengers, samtang 7,110 naman ang outbound. Sunod rin ini ang mas mataas ko ipanggid sa nagligad nga nadlaw nga nagdangat lamang sa 2,000 ang inbound kag 1,000 naman ang outbound passengers. Wala naman sang nakonfiskar nga mga ginadumlian nga mabutang sa mapantalan sa palibot sa Negros Occidental. Nagpatikan man sila sa paneling sa pagpunas ng Kenyan unit sa Philippine Coast Guard. Mag-prepare man sila nga mga personal nga magresponde sa tion nga maglupok ang bulkan Kanlaon. Dugang pa nga mayroon man sang ginpang deploy nga Coast Guard personnel sa mga patio. Samtang mayroon man sa reported nga daw incident sa bansang Hacienda Fermina sa Barangay Maaw, Bago City sang Nobyembre 1. Sunod kay Oles, bangkay na sa nasapuan ni Dave o kon si Dave Villaluz o kon Villaruz, 22 anyos, kag residente sang Barangay Handumanan o Bacolod City. Sunod rin upod si Villaruz sa paglangoy sa suba sa nasabit nga lugar sa mga abyan kag girlfriend sining si Kia Baloyot, 23 anyos ang edad. Bagod sa malain nga tiyempo kang mabasko ang current na anod si Kia kag Dave apang ang babae ang nasapuan nga buhi, samtang lalaki naman ang patay na matapos ang 2 ka oras nga search operation. Sa subong, sir, wala tang record din, sir, nga mga insidente sa mga sakayang pangdagat, no? Kag aara man ang aton mga Coast Guard personnel nga ga-remind sa aton nga mga fisher folks, sa aton nga mga ship owners nga ginakandak sang pre-departure inspection ng tanang sakayang pangdagat, sir, sa aton nga Coast Guard para safety kag in good condition ang tanan, sir, nga mga gabiyahe, sir.
Ang kabayan sa Baguio Coast Guard Station Northern Negros Occidental spokesperson Lieutenant Junior Grade John Hopper Oli. Sa katapusan nga balita lokal na sapwan nga wala nasang kabuhi ang 76 anyos nga lalaki sa Purok Dawis, Barangay 14, Bacolod City kahapon sang hapon, Nobyembre 2. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Ruby Franz Pagalilawan, apo sang biktima, may nagreklamo nga nakalabay sa balay nga baho na kag ila gindumdum nga patay nga ilaga. Suno kay Pagalilawan, puwersa nga ginbuksan sang iya utod ang pertahan sang balay agud nga malantaw kung ano ang nagapanimaho. Sunod diri nakita sa CR nga nagapungko ang biktima kag ginalantaw nga nakabunggo ang ulo sini sa tiles. Sunod sa pagbanta sa mga tawo, mahimo nga 3 na kaadlaw nga napatay ang biktima bangod ulihi ini nakita sang Oktubre 30. Ang biktima ang nakaagi na mild stroke. Wala man sang foul play sa kamatayon sini suno sa pamilya. Nagaisahanon lamang ini nga nagapuyo sa ila balay. So, ang amon nga gina-expect is ilaga patay. Tapos mo na until mga 1 p.m. o something 1:30 or 1 p.m. goro. And then mo to gin pressure na lang sa akong utod. Nabatian ang pahayag ni Rowie Franz Pagalilawan, ang apo sang biktima. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos ang nakaligid sa takna alas 6 aga makabombo sa amon sa ring pagbalik. Kabalon ta pinakuling rakat sang panahon nagikan sa aton sa ring Bombo Weather Center kasubungan ang detalye sa babalita national, international kag iban pa. Pagkatapos gidamang sire. Son Lancel of Familia o kung sa Ingles nga pulong, one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibulabla ka mo nga ini nga French proverb nga il faut la vie son Lancel of Familia ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa tong 1814, tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa tong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang flesh. Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 aga. Makabomboy balantang pinakuling rakat sang panahon. Gikan sa aton siring Bombo Weather Center, pinakuling update sa Baguio Tino. Mahikaw po naton si Bombo Saldeforo the second. Sa aton nga weather update, nagsanyog na sa severe tropical storm category ang Bagyong Tino. Alas 3 kay nasang kaagahon, samtang nalakip naman ang Negros Occidental sa ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1. Ang sentro sang severe tropical storm Tino ang ulihin nasiplatan sa 430 kilometers sa nasidlangan sang Gian, Eastern Samar. Ang iyang kabasugon sang hangin na nagadangat sa 110 kilometers per hour, kag ang pagmadlo sa nagadangat tubtub 135 kilometers per hour. Ang bagyong padayon nga nagahulag sa west-southwestward nga direksyon sa kada sigod nga 30 kilometros kada oras.
Ginpaidalom na sa tropical cyclone wind signal number 2 diri sa bahin sang Visayas, ang central kag southern portion sang Eastern Samar, central kag southern portion sang Samar, Leyte, Biliran, southern Leyte, Camotes Island kag ang eastern portion sang Bohol. Sa bahin naman sang Mindanao, yaraman sa signal number 1 ang signal number 2 ang Dinagat Island, Surigao del Norte, kalakip na ang Siargao kag Bukas Grande Island, ang northeastern portion sa Agusan del Norte kag northern portion sa Surigao del Sur. Samtang yara naman sa signal number 1 diri sa bahin sang Luzon, ang Sorsogon, Masbate, kalakip Anticaw Island kag Burias Island, ang southern portion sang Albay, Romblon, southern portion sang Oriental Mindoro, southern portion sang Occidental Mindoro kag Goyo Island. Sa bahin naman sang Visayas, signal number 1 man diri sa Northern Samar, nabilin nga bahin sang Eastern Samar, nabilin nga bahin sang Samar, nabilin nga bahin sang Bohol, nabilin nga bahin sang Cebu, lakip ng Bantayan Island, sa bahin sang Siquijor, Negros Oriental, Negros Occidental o kon sa Negros Island region, sa kasubong man sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan kag Antique, kalakip ang Kaluya Island. Sa bahin sang Mindanao, signal number 1 man diri sa central portion sang Surigao del Sur, sa northern portion sang Agusan del Sur, kag ang nabilin nga bahin sang Agusan del Norte, ang eastern portion sang Misamis Oriental kasubong man sa Camiguin. Ginalantaw nga ang pinakamataas nga wind signal nga mahimo idagdag sa paglabay sa bagyong Tino ang magadangat sa signal number 4. Luwas sa mga napaidalom na sa wind signals, makabatsyag man sang madamon nga pagulan kag makusog nga huyop sang hangin sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Ilocos Norte, Aurora, Bulacan, Nueva Ecija, Bataan, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa kag sa Bicol Region. Sa forecast track sang bagyo, ginalantaw nga ini magapadayon sa west-southwestward sa masunod nga 12 oras antes magliko sa nakatungdan nga direksyon kay maglandfall diri sa Eastern Samar, sa Leyte o kon sa Dinagat Islands karon sa tungang gabi o kon buwas sa kaagahon. Ini ang magatabok sa Visayas padulong diri sa Northern Palawan antes magwa sa West Philippine Sea sa Miyerkules ang aga o kon sa hapon. Ginalantaw nga magabaskog pa sa typhoon category ang bagyo sa masunod nga 12 oras. Amaya ta makabawatan nga weather update ikan diri sa Bombo Weather Center. This is Bombo Zaldi for the second. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 24 minutos ang nakaligid sa tak ng alas 6 aga. Sa detalye sa mga balita nasyonal, inipagdubo sa 25,000 ka mga bulutuan sa pungsod daerah sa risiko bangod sa pagbaha kag rain-induced landslide bangod sa makusog nga pag-ulan tugas ang Bagyo Tino. Sunod sa Department of Education, sunod sa kay Deped Disaster Risk Reduction and Management Service 958 ka mga bulutuan na delikado sa pagbaha, samtang 15,668 naman kabaskulahan ang vulnerable naman sa landslide. Ginabasuhan sa DepEd ang mga bulutuan kag local government units nga preparar ang emergency response kag siguruhon nga safe ang makagamitan kag mga supplies sa siring. Pinalauman sa Civil Aviation Authority of the Philippines o kung kaapang masobra 5.8 million ka mga pasahero nga mag-aagi sa mga airport sa bilog nga pungsod subong nga Nobyembre kag Disyembre bangod sa undas kag nagahilapit nga pagsaulog sang Pasko. Suno kay Eric Apolonio tagpamaba sang kaap ginalauman ang mas mataas nga numero sa mga pasahero subong nga tuig kung ikumparar sa tinalikdan nga tuig nga nagdangat lamang sa 4.8 million. Samtang gin-report sa ahensya nga wala naman sang may insidente nga na-record sa mga airports may kaangtanan sa pagsaulog sang undas 2025. Ginabisuhan sang kaap ang publiko nga magdala sang pasensya bangod ginalauman nga magadagsa ang mga pasahero ilabi na ang mga bagabalik na gikan sa probinsya. Sa katapusan nga balita nasyonal, nagdangat sa 1,163 ka mga persona ang naresto sa bahin sa Pilipinas sa pulis sa nagkalaneng operasyon sa bilog ang pungsod balin sa Nobyembre 2 kadungan sa pagsaulog sang undas 2025. Sa kabugusan, 1,391 ka operasyon sa 517 ka mga naaresto ang mga standing warrant of arrest para sa nagkalanain nga krimen. Sunod sa Pinpin, alakip sa mga ginparigayon nga operasyon amo ang batok sa illegal droga nga may 307 ka mga kaso, illegal gambling nga may 223 ka mga kaso, loose firearms sa may 199
ka mga kaso. Nagdangat naman sa bahinsang 151,066.11 ka gramo sa illegal nga droga na konfiskar. Kango sa na konfiskar man sa otoridad ang 478 ka mga patalom sa 65 ka botilya sa makulubog ilimnon 52 ka baraha kag iban pa nga ginadublian nga gamit sa patio kag pampubliko nga lugar. 27 minutos ang nakaligan sa taklang alas 6 aga sa detalye sa mga balita international. Hindi pagdubo sa 35 ka mga persona nagkalamatay bangod sa mabaskog nga pag-ulan kag pagbaha sa Vietnam. Ang nagbubo nga ulan sa Vietnam ang sa weekend nagbibigat sa 1.7 meters o 5 feet and 6 inches sa sulod lamang sa 24 ka oras. Subalit sa Domingo tubtub Lunes ang 35 ka mga fatalities ang record sa mga probinsya sang Hu, Danang, Lamdong kag Quang Tri. Suno sa mga residente gang kakibot sang tanan ang pagbaha pisar ila ining ginapreparahan wala sila naglaom nga mangintuman kataas ang tubig. Madamo sang magamitan kag pamalay ang nagkaluguba nga sa karon nagapadayon ang mga residente sa pagpangayo sang bulig sa halit kag gintuga sa malain nga tiyempo. Sa katapusan nga balita international, nagapadayon ng rescue kag aid operation sa Jamaica 4 ka adlaw matapos nga naglaslas si Hurricane Melissa nga gintunaan sang pagkaguba sa mga pamalay, linya sang kuryente kag mga pananom. Sunod sa mga reports, madamo pa nga mga komunidad ang isolated bangod sa nagkalatumbang nga mga puno kag mga poste samtang ang mga residente ang napilitan na lamang nga magkuha sang mahigko nga tubig sa mga suba o kun mag-inom sang tubig sang lubi. Nagpadala naman ang mga relief supplies si Social Security Minister Pernell Charles Jr. kag iban pa nga mga emergency responders. Lakip na ang mga ready-to-eat meals, tubig, tarpaulin, habol kag mga bulong. Kaangot sini 60% sa gihapon sang isla ang wala sang kuryente kag madamo sa mga residente ang nagalakat sang malayo nga distansya agud magpangita sang bulig. Para sa balita sa negosyo, aprobado na sang Malacañang ang pagpalawig sang rice import ban tubtob sa katapusan sang tuig agud nga mabuligan ang stability sang farm gate price sang humay. Suno kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ipagwa sa Lunes ang executive order nga formal nga nagapalawig sang import suspension. Ginpahayag niya nga ginrekomendar niya ang extension sa presidente bilang kinahanglanon nga tikang agud nga mahatag ang padayon nga suporta sa local producers, mamintinar ang market stability kag mapahanugutan ng mas komprehensibong assessment sang epekto sang pulisa. Una nga ginsuspend ni President Ferdinand Marcos Jr. ang rice import sa duha ka bulan tubtob Oktubre 31 agud mabatuan ang dako nga pagnubo sa presyo sang palay antes ang wet harvest season. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa foreign exchange rate sa closing transactions ang Bangko Sentral ng Pilipinas kay Bankers Association of the Philippines alas 5 kahapon sang hapon, ang US dollar may baylo nga 58 pesos and 85 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 59 centavos. Singaporean dollar may baylo nga 45 pesos and 49 centavos. Saudi Arabian rial may baylo nga 15 pesos and 73 centavos. Ang euro may baylo nga 68 pesos and 46 centavos. Ang business rating ang liwat nga magabukas alas 9 subong nga aga. Sa balita sa Rampang, gin-suspend sang isa ka hampang ang Memphis Grizzlies All-Star nga si Jamorant. Santo sa report, ini bangod sang hindi maayong komento ni Jamorant sa ila coaching staff sa post-game interview pagkatapos nga naluto sila sa Los Angeles Lakers. Ang ginpamangkot ini, angot sa ilang hampang ginsabat lang diha nga mga reporters nga go ask the coaching staff. Makapila ka beses nga ginsulit sa player ang kagay nga sabata sa 4 ka separado nga tion. Si Morant may average nga 20.8 points kag 6.7 assists. Sa balita sa entertainment, nagbiyahe na padulong sa Thailand ang tigluwa sa Pilipinas nga si Atiza Manalo para sa Miss Universe 2025 pageant. Sa Instagram, ginpakigbahin sa Filipina beauty queen ang pila ka snaps gikan sa send-off event sa Ninoy Aquino International Airport. Suksok sini ang two-piece white Filipiniana suit kag Miss Universe Philippines sash samtang ginawagayway ang gamay nga hayahay sang Pilipinas. Ang Miss Universe 2025 ang patigayunon sa Thailand sa Nobyembre 21. Tinguhaan ni Atiza nga makuha ang ikalima nga corona para sa pungsod. Karon sa bayan sa ato sini nga balitang espesyal, may mga tawo nga medyo overweight ang luyag nga magbuhin sa kabugaton apang natamad
mag-exercise kag apang paano kung mayra ka sang makuha nga padya kung ikaw magsulod sa gym kag natagad nga mabuhinan ang imong nga kabugaton sa China nangin tupiko sa matawo nga sa isa ka gym bangod sa controversial nga offers ni para sa mga naga-gym. Sang damlag lang ginanunsar sa gym sa Bansang Benson City sa Shandong Province nga hatag sang dag-iya ang iya Panamera bilang premyo sa una nga tawo nga makabuhin sang 10 pounds sa 100 pounds sa 3 ka bulan. Agon makapasakop dapat anay magbayad sang 10,000 pesos won o kon 10,000 won o kon 82,250 pesos kag magpakilo antes ang weight loss process. Sa mandatory fee nalakip diri ang 3 ka bulan nga intensive training, accommodation kag pagkaon. Nagaparan subo ang registration kag magasigurado kon mayara na sang 30 ka mga participant. Apang o kon apisar, badamo ang nagkalangkag sa promotion sa gym bago sa tsansa nga pagkadaog sa luxury sports car samtang mubinan ang kabugaton. Madamo naman ang eksperto ang nagkwestiyon sini bagod mabutang sa risgo ang kabuhi sang tawo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 31 minutos ang nakaligas sa takang alas 6 sa aga makabombo. Inyor batian ang kabugusan ng mapagbalita sang Bombo News and Views Morning Edition. Karon nga adlaw sang Lunes, petsa 3 sa bulan sang Nobyembre tuig 2025. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man and Karon, pa sa to sa nga Christmas count. May nabili 52 lang ka daw Pasko na. Kami ang inyo mga taga-balita. Bombo Mia May Francisco. Kag ako naman si Bombo Ponce Espinon. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Kagkaroon, sabay sa ito sa nga Bombo News Analysis. Again, padala sa isa sa mga kandidatang pramati sa Bombo Radio Bacolod. Ginbasa ni Bombo Daniel Elecciones. May tigulo, CHR Linong. Tingog sang konsumisyon is the Commission on Human Rights, walang mabatian. Pahayag ang nawadan. Hindi mo man sa gilayon matawgan, kay gusto nila nga ang ila pinuno ang sulatan antis paman. Ini ang natabo sang sila ang kuntani interbyuhon. Agud kuhaan sang ila pahayag angot sa natabo nga kamatayon sang isa ka 6 anyos nga bata nga may madamo pa kuntani sang handom. Sa igo sang isa ka bala, hinali ini nagdulom. Ano ang natabo sa ila? Nautod bala ang ila dila? Sang una dasig sila sa pagpahayag magpagwa. Daw lain na sa karon ang ila sistema. CHR di nang inyo kausa. Sa nasalabat sa isa ka bala, nga wala kamo sang statement nga ginpagwa. Kamo bala ang nanalaw na? Amo galing nga daw sa hindi na mabatian ang inyong ngalan. Sa peso nga annual budget siguro diri kamo angayan. Wala na ang sanguna masyado kaagresibo nga ang tawhanong kinamatarong dapat mahatag sa tawo. Ay ini pauna-una ang pananawan ang ginpadala ni Joselito Canlas sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kun kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo, ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kagiban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang.
Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nahinambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa rehiyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangud ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagalapat nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldi. Nagadangat sa 1 ka metro o kon 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabug-a tubtub 11 kilograms o kon 24 pounds. Tuman katahong tulokon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot. Apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne, rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga.
Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Lunes, Nobyembre 3, tuig 2025. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Para diri sa ating Christmas countdown, 52 kadlaw na lamang, 52 days to go kag Pasko na. What matters now is this Christmas we share the love. Inyo may kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton diri nga mga headlines sa balita lokal, biyahe sang mga barko sa tanan nga pantalan sa Northern Negros kanselado bangod sa Bagyo Tino. Paidalom sa storm signal number 1 ang probinsya sang Negros Occidental, Negros Oriental kag isla sang Siquijor bangod sa kay severe tropical storm Tino as of 5 a.m. no nga weather update. So automatic kanselado no ining biyahe man sa mga barko dire sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. May ari dire sang interview si Bombo RJ Kim Kasipe sa bahin man sang Philippine Coast Guard kun magatag man sa aton sa mga advisory kag palinton, especially subong nga daan nga Nobyembre 3 supposedly magapauli ni no ang mga nagapadulong bala sa ila dire nga mga minatay no sa ila mga respective nga mga cities, municipalities and provinces agon magsinde or sa ulog sang tigkalalag during weekends. Normally Lunes na sila nagahingagaw pa uli. Kahalin pa kagabi alas 11 no kanselado ang biyahe sang mga barko dito sa may bahin sang Bradco Port. Ang alinin naton karon sa report ni Bombo RJ Kim Kasipe. Tang mga nag-exhibition sa dalan, posible dagdagan sa show cause order sang Land Transportation Office. Sa balita nasyonal, positibo dire si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga sarang nga makadihon ang gobyerno sang maayo kag matinlo nga budget para sa tuig 2026 apisar sa mga korupsyon nga ginapangatubang sa karon sang aton nga pungsod. Sa balita international, nagpaandam diri ang Israel nga mas pasanyugon pagid sang militar ang ila pagpang-atake batok sa Hezbollah sa sur nga bahin sang Lebanon matapos ining pag-report sang Lebanese Health Ministry nga 4 ka mga persona ang nagkalamatay sa Lebanon bangod sa airstrike sang Israel. Matutuman nato nga nagpayag diri ang presidente sang Lebanon nga makapila ka beses na ini sila nga nagtry nga patigayon mula sang ceasefire talk with Israel, galing ati wala sila kuno ginasapak. 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 sang aga. Magabuya kita nay sang pila ka importante mga panumdom. Magbalik sa atong platuntunan ato dire pa kuan mga reports sang patrola. Standby. Kaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia. Daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo-bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subong man sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth, labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang 4 ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulo nimbus. Basta ng ulap sa himpapawid.
Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makita naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguo. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom. Minutos ang nakaligad sa takna alas isang aga, balik kita dere sa atong platuntunan mo report sa Cand Edition. Kanselado dere ang biyahe sang barko sa tanan nga mga pantalan sa Northern Negros bangod sa Bagyo Tino. Alas 11 pa no kagabi suspenda ining biyahe sang mga barko dito sa may bahin sang Bradco Port. At check karon naton ang sitwasyon subong nga Lunes sang aga. At the same time, ang Land Transportation Office may-ari man dere sang pahanomdoman sa mga nagapasawaya sa Dalanon. Bombo RJ, please come in. Kansilado tanan nga mga klase Bombo Jaire ining tanan nga mga biyahe diri sa pantalan sa syudad sang o sa Northern Negros kung sa diin may areas ang pagkansilar tungod sa bagyong Tino suno sa kaya Sir Ole sang Philippine Coast Guard ato na spokesperson sa Philippine Coast Guard sa Northern Negros may ara sa pagkansilar alas 11 pa na sang gabi may nakansila na mga ruro kag fast crab kag sa subong huli wala na pating madlalagko ang barko ang hindi na makabiyahe hasta subong adlaw posible nga hindi daw may posibilidad Bombo Jaire nga hindi na ni matigayon hindi na magdayon ang pagbiyahe tungod sa pagkusog man or sa nag-aabang di nga sige-sige nga pagulan and also pagsulod sa bagyong Tino diri sa kita because nga apektado kita sa bagyong Tino diri sa eastern western Visayas so na-include ang Negros Occidental, Negros Oriental kag Siquijor ang sa pag-check naton dito wala man isang biyahe kanselado man tanan Bombo Jaire sa pantalan sa subong nga mga tinion parugyan din ni Philippine Coast sa Philippine Coast Guard nga likawan tanay ang pagkadto sa mga sa kadagatan naton kag likawan gid ang paragat tanay or mag-contact gid or mayara mag safety first anay before magkadto sa mga kadagatan tungod nga tama kadelikado pa hindi pa naton may baloan kung basi pala gulpiyada pagpamadlos kagulpi sang ang paghuyop sang hangin sa kaya gid makapakulob sa mangka kung tama gid ka kusog Bombo Jaire so it's order in order para maging safe anay likawan anay ang kadto sa mga bodies of water naton sa karagatan may parugyan man diri sa mga kilid sang suba kag sa kilid sang mga sapa lang mangin alerto kay mga pabilin kay di na ka-hidden alert subong sa Philippine Coast Guard ambot silingon tanan nga mga naka-day off
ang magabalik anay tungod for sa pag ready sa ang mga kinahanglanon nga buligan kag sang duty Manila most especially sa pag-assist sa mga pumuluyo when it comes kung may aras ang baha, may aras ang rescue kag may aras ang mga nagkaladula. So they're praying hopefully makalikaw ni ang bagyo sa aton Bombo Jerry, pero as of now subungaga ang hindi pa makabiyahe ining aton mga sakayang kana dagat. Kaya Bombo RJ, aton di ba alas 11 kagabi, no? Suspended na. May mga nagka-stranded man nga mga pasahero halin kagabi and hasta subong. makita na to dito siguro Bombo Jerry masobra siguro sa gatos ka mga tao ang stranded subong sa pantalan kay ti lakit na dire kay ti medyo madamo-damo ang stranded subong why kaya tungod amo ni ang tion man sa magpuli halin sa Nobyembre 1 kag 2 pagselebrar sa tigkalalag diri sa Negros Occidental. So papuli na sila sa ilaman nga mga panimalay or sa ilaman nga mga lugar dito sa probinsya, other province, pero sa subong hindi pa sila makapauli tungod nga may araya sang pagkanselar sang bagyo. Ang iban diri sa ila Bombo Jaire nagalaom nga hasta sa ugto hindi wala sila anay nagpuli, wala sila anay naglakat. Ang suno sila magapabilin sila hasta sa ugto kag kung hindi pa gid mo na paghalin nila because kay nagalaom pa sila alas 11 karon sa klase magbag-o pa bala ang weather forecast kag tungutan sila sa biyahe. Ginalauman subong gini malabay sa Negros Bombo RJ do ginalauman nya nga karon pa sa hapon posible wala ta man ginapangabay mabatyagan gid ining bagyo sa aton de. Suno kay Sir Olis Bombo Jaire daw ang gamay lang gid ang porsyento subong nga maka-resume pa sa biyahe tungod man sa gamatamat kusog ang bagyo nga mag-apekto diri sa Negros Occidental. So that means nga ining aton nga mga utod posible mas stranded gid subong adlaw diri sa mga pantalan hindi lamang diri sa Redco but also sa iban pagid nga mga pantalan diri sa Negros Occidental or sa Northern Negros. Pangabay sininiya ang magapabilin sa mga tao lang gusto magkatoya sa mga pantalan ang i-check idanay ang weather forecast kay pag spiho pag signal number 1 piho ginaya nga wala yasang biyahe because nga ti amo na ang senyales nga hindi na makabiyahe ining aton nga mga pantalan for the safety of everyone man sa magasakay naton kay ti mga dalagko ni ang balod sa tunga sa nga lawod. So kung mga dalagko mga fast crop kag mga roro gani hindi makabiyahe panugyan nya man nga tani ining mga aton nga mga ngisda mga magagmay ni nga mga pump boat o kuno mga bangka ang hindi anay palawod Bombo Jaire. Sa subong makita naton diri subong sa syudad sa Bacolod nagagwa pa ang init pero may mga paggulugalom gid Bombo Jaire. So that means nga posible nga may pagolpeada nga pagpag-o o pagbalbal naman sa ulan nga mga tugas sa pagbaha, pag landslide kag pag pangilat kag daguob diri sa lugar. May mga nakita kagabi actually nagamatamat na pabatsyag ang ulan medyo may araya sang kalat-kalat nga mga pag-ulan kag may mga pagtulot dito may ara man sa pagbalbal man sang ulan kag lapta-lapta ini Bombo Jaire mo silingon hindi din naton mambal nga although nga subong kita naton ang init o ang sun rays sang ang adlaw pero hindi kita makasigurado nga subong adlaw ang mangin matawhay o mangin mainit or may araya sang wala sang pag-ulan because nga ti sa subong nagagalikop man sigyapon ang mga galom diri sa syudad sang Bacolod kay pila pa gid mga lugar diri sa Negros Occidental. So paghalong kag maging aware kag maging alerto ini mga pumuluyo naton mangingisda kag also ini aton man nga mga magakadto sa pantalan ang update gid sang Facebook page man sang Pag-asa kag also panugyan man halin man sa diri sa aton sa Bombo Radio Bacolod sa mga public affairs program naton good ang maging updated kag maging aware man sa aton man nga mga balita man ilabi na gid ni sa update naton sa bagyong ilabi na gid Bombo Jaire ang subong nga daan nga adlaw is also pagbalik gid sang aton nga mga auto dalin sa naglain-lain nga lugar sang probinsya. So imbes nga makapauli sila kung tani tungod kay may pagkat sila stranded gini sila Bombo Jaire. So may iba diri sila
pagpabili na lang gid taranay sa may pantalan because dati lang alang naman makabalik sila sa ilaman nga lugar because nga ti anakali na to sila gani so kung magdugay pa posible nga diri lang sila anay hasta sa Ang pahayag sa Philippine Coast Guard. aton lang pamatian na pahayag ni Sir Olis ang spokesperson sang Coast Guard. Yes sir. So adlaw sir no, November 3, 2025 no. Kita sa Coast Guard Station Northern Negros Occidental nag-issue na kita sa notice to mariners travel advisory naton sang cancellation sang aton sir nga mga biyahe sir tanan nga pantalan diri sa Northern Negros Occidental halin sa Pulupandan sir pagkadto sa Britco Banago, Ibi Magalona, San Carlos Escalante sir. Sa mga balitanan gid ni sir, even ang biyahe sa mga dalag ko nga barko? Yes sir, biskan mga dalag ko na doon nga barko, nag-issue na kita sa aton nga mga cancellation sa biyahe sir. Oo, saan o kita sugod cancel sir? Hello sir? Saan o kita nagsugod cancel sir? Kagina sang kaagahon sir. Okay. May mga totoo kahapon sir, alas 11 pa lang sa gabi, cancel na sila? May aramat sir kagapon sir no, kagapon nga adlaw may aramat sa iban nga mga shipping lines nga nagsugod sang cancel sa mga biyahe pero subong adlaw sir na ano nato sa apan sa consolidation naton nag-cancel na ginatanan sir ng mga gabiyahe naton sa pangdagat sir. Oo sir, may atoto ba lang ang mga pasahero nga pahayag nga gusto magpabili na hasta sa Ugto kay basi nagalaom pa sila nga makabiyahe sila sa Ugto. Is it possible sir nga makabiyahe pa sa Ugto? Based sir sa aton nga monitoring kag sa aton basihan ang weather forecast ang Pag-asa no kay isa na sila sa aton nga reference sa aton nga pag-cancel sang biyahe medyo mabudlay kita makahambal na mag-resume kita sa Ugto or sa subong nga adlaw or hindi pa naton mahambal tungod kay anytime kung okay man ang panahon based sa aton nga Pag-asa weather forecast tira lang ta makalip sa suspension pero sa aton nga experience sang kita man diri sir isa sa maapektuhan Visayas no area wala pa gid sir assurance nga maka-resume kag wala gid sa subong adlaw posible hindi gid sir maka-resume subong sir adlaw sa yes sir kung tanaw naton sir ang aton nga panahon weather forecast no kita gid ang igo diri sir. Okay. Oo, Bombo RJ, so kanselado ang ang biyahe no subong sa tanan nga ports diri sa Negros. Yes. Kadali lang update Bombo RJ, kamusta ang atong mga terminal diri sa Bacolod? Pagita naton Bombo Jerry madamo-damo sang mga tawo na subong nga nagamatamat papuli man nagasakay sa mga terminal bilang pagpauli halin sa nagkalain nga lugar diri sa pagbisita nila sa patio sila himata diri sa Negros Occidental, Bacolod City. May pila pa ka mga lugar diri sa Negros Occidental. Nakita natin sa South Terminal, madamo na sang mga nagapila sa subong aton magsakay man sa ilang mga magpauli sa ilaman nga mga lugar sa subong nga adlaw Bombo Jerry. Bombo RJ, thank you gid. Ini si Bombo RJ Kim kasi this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Salamat kay Bombo RJ Kim kasi report nagikan sa Patron. 59 minutos na nakaligad sa taknalas isang aga. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo Network News. Ito po si Bombo Jairi de los Reyes and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Sa sini nga paagi malaka kalang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandan soy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto anangin alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ika-3 nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s.
For your information, ukon FYI, ang hiligay nonsong nga dandansoy, angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga payaw. Ginasiling ang ini nga bahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ika-3 sa buwan ng Nobyembre taong 2025 at sa ating Christmas countdown, 52 days to go before Christmas Day. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, abangan sa ating weather update mamayang Bagyong Tino, lalo pa ang lumakas habang papalapit sa Visayas. Maraming mga lugar sa bansa nasa ilalim na ng wind signals. Biyahe naman sa karagatan sa maraming lugar, kinansila na dahil sa Bagyong Tino. Ilang biherong magsisibalikan stranded. Sa ibang mga balita ho tayo, si Pangulong Marcos sinabing nakahinga ng kaunti ang mundo matapos magkasundo ang US at China na tigilan pansamantala ang trade war. Higit 1,000 katao naman inaresto ng Philippine National Police sa kasagsagan ng undas operations sa buong bansa. Abangan sa ating provincial report mamaya, buong Central Visayas nasa signal number 1 na dahil yan sa Bagyong Tino. Ang red alert status idineklara din sa bahagi ng Cebu. Abangan din mamaya sa ating international news, United States President Donald Trump pinaghahanda ang United States military laban sa jihadist group sa Nigeria. Ilang bangkay naman na bihag ng Hamas ipinasakamay sa Israel. At sa sports balita naman, si Nonito Donaire sinimulan ng ensayo para yan sa magiging laban sa Disyembre. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Sa ating weather update, mga kabombo, lalo pang lumakas ang Bagyong Tino habang nasa silangang baybayin ng Pilipinas at papalapit sa kalupaan ng ating bansa. Huli pong natukoy ang lokasyon na naturang bagyo sa layong 430 km. Yan po ay sa silangan ng Giwan sa Eastern Samar. Taglay pa rin po nito ang maximum sustained winds na hanggang sa 110 km per hour at yung pagbugso ay aabot ng hanggang sa 135 km per hour. Sa kasalukuyan, gumagalaw po ito pa Kanluran, Timog Kanluran, yan sa bilis po na 30 km per hour. Sa kasalukuyan, mga kabombo, nakataas po ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Diyan sa may bahagi po ng Visayas, kinabibilangan po ito ng central at southern portion ng Eastern Samar. Ang central at southern portion ng Samar Province, ang probinsya ng Leyte, Biliran, ang southern Leyte, Camotes Islands, at ang eastern portion ng probinsya ng Bohol. Sa Mindanao area, nasa ilalim po ng signal number 2, kinabibilangan po ito ng Dinagat Islands, Surigao del Norte, kabilang po dito ang Siargao at Bucas Grande Islands, ang northeastern portion ng Agusan del Norte. Nasa ilalim naman ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang mga sumusunod. Dito po sa Luzon, kinabibilangan po ito ng probinsya ng Sorsogon, dyan sa may Bicol Region, Masbate, at maging ang Ticao Islands at ang Burias Islands. Sa southern portion ng Albay, Romblon, southern portion ng Oriental Mindoro, southern portion ng Occidental Mindoro, at maging ang Cuyo Islands. Diyan sa Visayas na nasa ilalim po ng signal number 1 din, kinabibilangan po ito ng Northern Samar, ang nalalabing bahagi ng Eastern Samar, nalalabing bahagi ng Samar Province, at nalalabing bahagi ng Bohol, at maging ang nalalabing bahagi ng Cebu, kabilang po ang Bantayan Islands, Siquijor, Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, at maging ang Caluya Islands. Ang mga bahagi naman ng Mindanao na nasa ilalim ng signal number 1 ay mga sumusunod. Ang central portion ng Surigao del Sur, northern portion ng Agusan del Sur, ang nalalabing bahagi ng Agusan del Norte, ang eastern portion ng Misamis Oriental, at maging ang bahagi po ng Camiguin. Mga kabombo, Caster Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa Bombo Radio Philippines para sa karagdagang mga development dito po sa binabantayan natin na Bagyong Tino at yung pong mga paggalaw ho nito sa mga susunod na oras, susunod na mga araw. Magkakaroon po tayo ng mga updated report basta't mag-monitor lamang ho kayo sa atin pong mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa ating website ang www.bomboradio.com.
mga kabombo. Sa karagdagang pang mga updates, suspendido na ang lahat ng klase sa ilang bahagi ng Western Visayas ngayong Lunes, Nobyembre 3 dahil sa inaasahang masamang panahon dulot ng Tropical Storm Tino. Sa lalawigan ng Aklan, dyan sa Malay, lahat ng antas ngayong Nobyembre 3 hanggang 5 at New Washington hanggang Nobyembre 4. Makikita niyo mga kabombo Star Nation sa inyong mga screens sa ating mga viewers. Dyan sa bahagi sa Antique, suspendido rin ang face-to-face classes sa Libertad hanggang Nobyembre 5. Sa Capiz, ipinatupad naman ang no physical classes sa Rojas City hanggang Nobyembre 4. Suspendido rin ang in-person classes sa ilan na pamantasan tulad ng Aklan State University. Wala silang in-person classes sa Nobyembre 3 hanggang 4 habang isasagawa naman ang asynchronous learning. Sa West Visayas State University, walang face-to-face classes hanggang sa susunod na abiso. Magpapatuloy naman ang online at mediated learning. So paalala sa ating mga kabombo Star Nation, patuloy na tumutok sa ating mga provincial stations dyan sa bahagi ng Western Visayas para sa mga karagdagang updates. Sa kaugnay pa rin po mga development, kinansela na rin ng Philippine Coast Guard ang biyahe po sa 4 na lugar na nasa ilalim po ng Tropical Cyclone Wind Signal. Pero nasaan pong madadagdagan pa po ito habang hinihintay pa po yung karagdagang abiso mula sa Philippine Coast Guard. Kasunod pa rin po ito mga kabombo ng paglakas ng bagyong Tino. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson Captain Noemi Cayabyab, hindi po pinapayagang umalis yaong anumang mga barko sa mga pantalan at kung yung po mga dadaanan o pupuntahang lugar ay nasa ilalim po ng storm signal. Yan po'y bahagi po ng pagtiyak sa kaligtasan ng mga biyahero. So lahat po ng mga lugar na nasa ilalim po ng storm signal number 1 o tropical cyclone wind signal number 1 at tropical cyclone wind signal number 2 ay meron na pong kanselasyon ng mga biyahe sa mga sasakyang pandagat. At sa kasalukuyan mga kabombo, maraming lugar na po ang mga nasa ilalim tulad ng ating nababanggit kanina ng signal number 1 at signal number 2. Ayon pa kay Cayabyab, patuloy pang iniipon yung pong mga datos bilang ng mga pasahero na apektado ho sa kanselasyon ng mga biyahe. At sabi pa po niya na na-activate na rin po ang mga deployable response group ng Philippine Coast Guard. Kabilang po dito yung mga rescue swimmer, mga medical team at air at sea assets ng naturang opisina. Inatasan din ang mga tauhan ng Coast Guard na tumulong sa mga lokal na pamahalaan at sa National Disaster Risk Reduction Management Council sa pagtugon doon po sa epekto ng sama ng panahon. Balita mga kabombo Star Nation, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naman sinabing nakahinga na kaunti ang mundo matapos magkasundo ang China at United States na tigilan muna ang trade war. Nilinaw rin ito na walang hiningi o inalok na pulong sa United States at China sa APEC Summit. Yan ang mga balita na tinutukan ni Bombo Annalise Subirano. Ibinunyag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nagkasundo ang Estados Unidos sa China na pansamantalang ihinto ang tensyon sa kanilang trade war sa loob ng 1 taon. Ayon kay Pangulong Marcos, bagamat limitado ang kanyang impormasyon, malaking ginhawa ito para sa pandaigdigang ekonomiya. Dagdag pa ng Pangulo, sinusuri ngayon ng pamahalaan kung paano maapektuhan ng kasunduan ang kalakalan ng Pilipinas sa Amerika, China at mga karatig bansa sa Asia. Ang pahayag ng Pangulo ay kasunod sa naganap na roundtable meeting kasama ang leader na sina US President Donald Trump at Chinese President Xi Jinping. Inamin ng Pangulong Marcos, mahigpit ang pagbabantay ng mga opisyal hinggil sa detalye ng pag-uusap. Ngunit nakakuha siya ng impormasyon na nagdeklara umano ng kapayapaan o pansamantalang tigil sa tensyon ang dalawang bansa sa loob ng 1 taon. Sa kabuuan, positibo ang pananaw ni Pangulong Marcos sa naging pagkikita ng leader ng Estados Unidos sa China at umaasa siyang magbubunga ito ng mas matatag at maayos na pandaigdigang kalakalan sa darating na mga taon. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. I was very tight-lipped about it. So it's very hard. The best information I got says that they have declared peace for at least a year. So the trade war will be less intense, at least for a year, or at least that's the agreement. And pag nung sinasabi sa amin yun,
ang usapan nila for a year. We hope it lasts a year. So do we. But medyo nakahinga ang buong mundo ng kaunti dahil medyo nagkaayusan. Kahit na hindi kompleto, nagkaayusan ang dalawang pinakamalaking ekonomiya sa mundo. Nilinaw naman ni Pangulong Marcos na walang hiningi o inalok na pulong sa pagitan ng Pilipinas, Amerika sa ginanap na APEC Summit. Ayon sa Pangulo, nananatiling bukas kasi at maayos ang komunikasyon ng Pilipinas sa White House at sa mga opisyal ng Amerika kaugnay ng usaping pangkalakalan. Patuloy rin umano ang negosasyon sa pagitan ng dalawang bansa hinggil sa ilang produktong apektado ng mga taripa. Dagdag pa ni Pangulong Marcos, hindi rin siya nakipagpulong kay Chinese President Xi Jinping dahil hindi angkop ang Asia-Pacific Economic Conference bilang plataforma para talakayin ang mga isyong politikal tulad na ng West Philippine Sea. Gayunman, sinabi ni Pangulong Marcos na kapagbigay siya ng maikling pagbati kay President Xi Jinping sa pagtatapos ng pulong bilang paggalang at bilang pagsuporta sa pamumuno nito sa susunod na Asia-Pacific Economic Chairmanship. Ang China kasi ang host country sa APEC 2026. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. President Xi Jinping again, neither side asked for a meeting because anong pag-uusapan namin, this is not the time or the place to talk about the West Philippine Sea. We will not achieve anything for having a meeting about that. President Naniniwala naman ang Pangulo na muling naibalik ang kumpiyansa sa ekonomiya ng Pilipinas sa gitna ng patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na sugpuin ang katiwalian sa mga proyekto ng infrastruktura, partikular na ang flood control projects. Sa press briefing sa Busan, tinanong ang Pangulo hinggil sa isang negosyanteng Amerikano na nagpahayag ng tiwala at hindi natatakot mamuhunan sa bansa sa kabila ng mga isyung may kinalaman sa katiwalian. Sinabi ng Presidente, sa paglalantad sa korupsyon, mas tumibay ang kumpiyansa ng mga banyagang negosyante sa ating bansa. Dagdag pa niya, normal lamang na bawat bansa ay may kanya-kanyang suliranin. Ngunit ang mahalaga para sa mga mamumuhunan ay kung may ginagawa ang gobyerno upang maresolba ang mga ito. Paliwanag pa ni Pangulong Marcos, mahalaga sa mga negosyante na may ginagawang hakbang ang pamahalaan. Ipinunto din ng Pangulo na ang transparency at aksyon laban sa katiwalian ang patunay na seryosong layunin ng gobyerno para patatagin ang ekonomiya at palakasin ang tiwala ng mga lokal at dayuhang mamumuhunan. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Soberano po of Bombo Radio. Mr. President, kuha lang po sana kami ng reaction from you kasi yesterday po may nakausap po kaming isang American businessman named Mr. Salvador Ahumada, Chairman and CEO po ng ACEIS Company, saying he is not bothered doon sa issue ng corruption sa Philippines and he intend to do business sa Pilipinas, sir. Thank you. Well, if we had not exposed it, then they would be saying that there's a problem. Now that we have exposed it, their confidence is stronger in the Philippines. Kasi kahit may ganyan, mukhang talagang inaayos nila. So that's why things have changed. The level of confidence in the Philippine economy and in the Philippine government as the leader and the guider of the economy is restored. We all all countries have their own problems, but the only problem, especially for investors, is whether or not the government is doing anything about it. If the government were doing nothing about it, I would guess he wouldn't say the same.
Samantala, bago pa man umalis ng South Korea kahapon ang Pangulo at ang Philippine delegation, binisita muna ni Pangulong Marcos at First Lady Liza Marcos ang United Nations Memorial Cemetery sa Busan, South Korea matapos dumalo sa APEC Summit 2025. Binigyang pugay ng Presidente ng Pilipinas ang 7,420 na mga Pilipinong sundalo na lumaban sa Korean War bilang bahagi ng Philippine Expeditionary Force to Korea. Pinangunahan din ng Pangulo ang wreath-laying ceremony at sinundan ito ng isang tree planting activity bilang simbolo ng kapayapaan at patuloy na pagkakaibigan ng Pilipinas at South Korea. Kasama ni Pangulong Marcos ang ilan pang mga opisyal ng Pilipinas, kabilang sina Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro at Philippine Ambassador to Korea Bernadette Fernandez. Alas 11:55 Korean time kahapon, umalis ang PR-001 sa Gimhae Air Base sa Busan. Bandang alas 2:22 naman ng hapon, Philippine time, dumating ang Philippine delegation sa Pilipinas. Mula sa Malacanang, Bombo Genesis. As early as now, may commitment na ba si Pangulong Marcos na pupunta siya sa APEC sa susunod na taon doon sa may part ng China? Wala naman. Wala pa ngayon, pero sabi nga niya, suportado niya ang China sa pag-host ng APEC 2026. Dito naman kasi plano ni Pangulong Marcos imbitahan si Chinese President Xi Jinping sa ASEAN dahil sa ASEAN 2026 ang Pilipinas ang host country, Bombo Genesis. So, ang sabi niya, mas magandang magkaroon ng magandang ugnayan ang Pilipinas at China dahil hindi naman nag-e-end ang coordination o ang ugnayan ng Pilipinas sa China sa issue lamang ng West Philippine Sea. Dahil may kinakaharap din itong ugnayan, dapat mapalakas ang ugnayan dito sa kalakalan para nga umangat ang ekonomiya ng bawat bansa, Bombo Genesis. So sabi nga ni Pangulong Marcos, hindi niya kinausap si President Xi Jinping, wala silang bilateral meeting sa APEC Summit dahil wala naman silang pag-uusapan dahil ang issue lang naman ng Pilipinas sa China ay itong pangbubuli ng China sa atin dito nga sa may bahagi ng West Philippine Sea. In terms naman sa kalakalan, maayos ang ugnayan. Kaya nga't nais ng Pangulo, paigtingin pa ang kalakalan sa pagitan ng Pilipinas at China, Bombo Genesis. Okay, maraming salamat, Bombo. Mula sa Malacanang, Bombo Anali, Montaño Soberano, nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 18 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Dako tayo sa ilang mga usapin dito ho sa ating bansa, mga kabombo. Sumentro ho sa usapin ho ng pagkamatay, suicide, mercy killing at pagpatay ang naging humili ng Manila Cathedral sa Undas. Sa misang idinaos sa Manila Cathedral na pinangunahan ni rector ng simbahan na si Monsignor Rolando de la Cruz, sinabi niya na marami sa mga Pilipino ang natatakot mamatay dahil sa katotohanang huhusgahan ng kanilang mga naging aksyon. Dahil dito, hinimok ni Monsignor de la Cruz ang publiko na habang nabubuhay ay mas nakabubuting gumawa ng mga bagay na ikatutuwa ng Diyos upang hindi matakot sa sandaling matatapos na ang buhay ng bawat isa. Others look at death as judgment, and it is true. When we die, we face the Lord, and the Lord will give us our personal judgment. Hahatulan tayo ng Panginoon. Kaya yung iba natatakot mamatay. Sapagat sasabihin nila, hindi pa ako handa. Kasi alam naman natin na kapag ang isang tao ay namatay, sa kabilang buhay, maaari siya'y mapunta sa walang hanggang kaligayahan o sa walang hanggang kaparusahan. Kasabay nito ay nagpaalala rin si Monsignor de la Cruz na dahil hindi natin pag-aari ang buhay, hindi dapat nagdedesisyon ng sinuman kung kailan ito ibabalik o puputulin tulad ng pagpapakamatay o suicide. Wala din anyang karapatan ang sinuman na tapusin ang buhay ng kapwa kahit pa ang mga ito ay may sakit o naghihingalo na tulad ng euthanasia na nakagawian na doon sa Europa. Hindi natin pwedeng tapusin ang buhay natin. O hindi natin pwedeng tapusin ang buhay ng iba sapagkat hindi tayo ang may-ari ng ating buhay.
And since we do not own our lives, no one owns our lives but God, we have no right to end our life. Yan ang nakalulungkot. Maraming mga kabataan nawawalan ng pag-asa, pinanghihinaan ng loob, nadidepress, kaya ang solusyon ay wakasan ang buhay. At wala rin tayong karapatan na kunin ang buhay ng iba mula sa sinampupunan hanggang sa kanyang katandaan. Sa Europa, parang karaniwan na yon, yung tinatawag na mercy killing. Bahagi pa rin po yan mga kaumbo ng humilya ni Monsignor de la Cruz ng Manila Cathedral. Sa iba pang balita, mga kabombo Sister Nation, umabot naman sa mahigit 1,000 katao ang inaresto ng Philippine National Police sa iba't ibang operasyon sa buong bansa mula Oktubre 31 hanggang Nobyembre 2, kasabay ng pagulitan ng Araw ng mga Santo at Araw ng mga Kaluluwa. Sa kabuuan, nasa 1,391 ang mga operasyon at mahigit 500 sa mga naaresto ay may mga outstanding warrant of arrest para yan sa iba't ibang krimen. Ayon sa pambansang pulisya, kabilang sa mga isinagawang operasyon ay laban yan sa illegal na droga, illegal na sugal at mga loose of firearms. Umabot rin sa mahigit 150,000 na gramo na ipinagbabawal na droga ang nakumpiska ng pulisya. Naitala naman sa kabuuan na 92,000 ang mga tauhan mula sa iba't ibang ahensya ang na-deploy para sa seguridad nitong undas. Kaugnay nito, nakumpiska rin ng mga otoridad ang daan-daang mga patalim, mga bote ng Nakatutok ang pamahalaan sa pagpapababa ng presyo ng mga materyales sa construction ng Department of Public Works and Highways at sa pagtukoy ng posibleng matitipid sa mga proyekto. Inatasan ng Pangulo ang Public Works and Highways Department na bawasan ng hanggang 50% ang gastos sa mga materyales upang makatipid ng humigit kumulang 3 piso hanggang 4 o 30 hanggang 45 bilyong piso na ilalaan sa mga sektor ng kalusugan, edukasyon at maging sa pagkain. Dagdag pa ng punong ehekutibo, patuloy ang hakbang ng pamahalaan laban sa red tape, overpricing at corruption sa pamamagitan po ng pagpapatatag sa mga sistema upang mapahirapan ang mga tiwaling opisyal na samantalain. Pagtitiyak ng Presidente, tuloy-tuloy ang laban hanggang sa matuldukan ng korupsyon dito sa ating bansa. Ang iba pang malalaking balita ngayong araw ng Lunes, usapang food supplement for kids muna tayo. Nasabi mo na ba at some point sa buhay mo, buti na lang ang tangkad ko. Hanggang ngayon, yan pa rin ang hiling ng mga moms para sa kanilang kids. Buti na lang ang Cherry Pro Syrup na may CGF, tulong sa proper growth and development ng mga chikitins with proper diet and exercise. Meron ding lysine, taurine at essential vitamins. Kaya bawat compliment sa height nila ay proud na proud si Mami. Mahalagang paalala, ang Cherry Pro ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan humamaya mga kabombo, makakausap po natin ang tagapagsalita ng National Capital Region Police Office, si Police Major Hazel Asilo. Kaugnay pa rin po ito sa naging assessment sa kabuuan po ng undas mga kabombo, lalo po yung pag-uwi ng mga kababayan po natin na dati pong o pagbalik ng mga kababayan po natin na dati pong umuwi noong mga Oktubre 30 hanggang 31 para ho sa undas celebration. At maliban ho dyan, ay update na rin po tayo sa pagbabantay po ng pambansang pulisya mamaya dito ho sa Bagyong Tino na sinasabing maapektuhan ng mga pagulan ang ilang bahagi po ng Metro Manila kahit na ito ho'y sumesentro dyan sa may Visayas mga kabombo. So mamaya, habangan po at makakausap natin ang tagapagsalita ng National Capital Region Police Office si Major Asilo. Samantala ho muna, ayaw na raw hong bigyan ng kulay ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang ginawang pakikipagkamay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Chinese President Xi Jinping. Nangyari ito sa pagdalo nila sa Asia-Pacific Economic Cooperation Summit na ginanap sa may South Korea. Sinabi nito na walang pagbabago ang security policy ng Marcos administration. Dagdag pa ng kalihim na ang trabaho nila ay para ipursige ang pagiging matatag ng Pilipinas at sundin ang international law. Git nito na isang personal na gesture lamang ito ng Pangulo kay Chinese President Xi Jinping habang hindi nababago ang kanyang mga pulisiya.
Tala iniprobahan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapalawig ng rice import ban ng hanggang katapusan nitong taong 2025. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. na nais ng Pangulo na magkaroon ng stabilized ang farm gate prices ng palay. Ngayong araw nga mga kabombo, Nobyembre 3, ay ilalabas ang executive order para sa formalidad ng pagpapalawig ng import suspension. Nakita ng Pangulo na kahit na mayroong maliit na epekto sa retail price at supply ng bigas ng import ban, ay may malaki naman itong nakikitang pagbabago sa farm gate price ng palay. Sa loob ng 2 buwan ay makikita ang pagbibigay ng tulong sa mga lokal na magsasaka, mapanatili ang market stability at magkaroon ng panahon para pag-aralan ang komprehensibong epekto ng nasabing pulisiya. Meron ho tayong 23 minutes makalipas ang alas 7 ng umaga. Nanawagan naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng mapayapang protesta para sa mga dadalo sa nakatakdang trillion peso march. Ito ho'y gaganapin sa Nobyembre 30. Dagdag pa nito na nahahaluan lamang ng mga hindi kasama sa mapayapang kilos protesta kaya po nagkakaroon ng mga kaguluhan. Dahil sa mga nagdaang insidente ng kaguluhan, hinikayat nito ang mga nagsasagawa ng kilos protesta na iwasan po ang kaguluhan. Tanging ang masasaktan lamang ay mga protesters at mga kapulisan na nagpapatupad ng katahimikan kung sakali pong may mga manggugulo. Maalala ho na ilang mga kabataan ang inaresto dahil sa pagsira sa ilang gamit at pananakit sa mga kapulisan noon pong isinagawa ang unang trillion peso march nitong Setyembre 21 bilang pagkontrahuyan sa mga nagaganap na korupsyon dito sa ating bansa. Kaugnay po niyan, nakahanda rin daw ang National Capital Region Police Office para sa isasagawang trillion peso march na gaganapin nga sa Nobyembre 30. Ito ho'y para maiwasan po ang karahasan sa nangyaring, o tulad po na nangyaring riot sa Maynila noon pong Setyembre 21. Ayon kay Police Major Hazel Asilo, ang tagapagsalita ng naturang police office, na kanila nang pinaigting ang monitoring sa social media dahil nakita anya nila na dito ho hinihikayat ang mga kabataan na sumalit manggulo sa mga protesta. Noong Setyembre 21, mga kabumbo, kung babalikan, umabot po sa mahigit 200 na kataong na aresto, kabilang po dito ang hanggang 90 na mga menor de edad. Matapos lumalang karahasan sa protesta laban sa anomalya sa mga flood control project. Ang trillion peso march sa Nobyembre 30 ay inorganisa ng ilang sektor upang humiling muli ng agarang pananagutan, pagbabalik po ng mga ninakaw na pundo sa publiko at pagiging bukas o transparency sa pamamahala. Samantala, sa iba pang mga updates, mga kabombo, muli pong naitala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang paglabas ng abo o pagbuga ng abo sa bunganga po ng Bulkang Canlaon. Ayon sa PHIVOX, nagsimula po ang emission alauna 48 po ng hapon kahapon. At nagtagal po ito hanggang alas 2:25 ng hapon. Abot naman sa hanggang 400 metro ang taas ng ibinugang abo ng naturang bulkan. Kung babalikan ay nagkaroon po ng ash emission noong umaga ho ng nakalipas na linggo. Noong Oktubre 24, naganap din po ang isang minor explosion sa Bulkang Canlaon. Tumagal po ito ng hanggang sa 3 minuto. Nasa alert level 2 pa rin po ang bulkan na nangangahulugang may increased unrest dito. Paalala naman po ng mga otoridad na mahigit na o mahigpit na ipinagbabawal ang pagpasok sa 4 na kilometrong radius ng permanent danger zone at ang pagpapalipad ng anumang mga sasakyang panghimpapawid malapit po sa bulkan. Iba pang mga balita, nagpaabot naman ng pakikiramay ang Department of Energy sa pamilya ng isang nasawi sa sunog na naganap sa Unit 3 ng Pagbilao Power Station noong Huwebes na gabi, Oktubre 31, kung saan naitala din ang 9 na sugatan ng manggagawa. Ayon kay Energy Secretary Sharon Garin, ang mga sugatan ay dinala agad sa pinakamalapit na ospital at kasalukuyang nasa stable na kondisyon na. Nakaayos na rin anya ang posibleng paglipat ng mga ito sa Metro Manila kung kinakailangan para yan sa iba pang medikal na atensyon. Hinimok naman ng Department of Energy ang Pagbilao Energy Corporation na tiyaking mabigyan ng kumpletong medikal na atensyon at suporta ang mga naapektuhang manggagawa. Pinuri rin niya ang agarang pagtugon ng kumpanya at tiniyak ang patuloy na koordinasyon sa mga pamilya, lokal na otoridad at mga medical team. Update po tayo sa ilang mga development dyan sa may Department of Trade and Industry, mga kabombo. Hinikayat po ng naturang opisina mga online seller na hanggang Disyembre na lamang pong pagre-rehistro ng kanilang mga trust mark. Makibalita ho tayo sa linya ni Bombo Jovino Galang. Nakabantay ang Department of Trade and Industry
sa mga online sellers na hindi pa kumukuha ng kanilang e-commerce Philippine Trustmark. Ayon kay Attorney Marcos Valdez II, ang Assistant Secretary for E-Commerce Bureau ng DTI, na may ilang mga produkto na regulated kung saan kailangan pang kumuha ng lisensya mula sa mga iba't ibang ahensya ng gobyerno. Dun sa Trustmark po natin, system natin, mawi-weed out, mafi-filter po natin yung mga scammers and those selling that regulated products without licenses. Pero ang ating mga big platforms po, sabihin na natin po ang TikTok, ang Shopee at Lazada, who have all applied for Trustmark and have been issued their respective Trustmarks. They are also doing their education campaign, information campaign, dun sa kanilang mga onboarded merchants, onboarded sellers. At tinutulungan na rin po nila to assist po yung DTI, itong mga merchants na nasa onboarded sa kanila ng mga Trustmark. Binalaan din ito ang mga online sellers na dapat na tumugon na para sa e-commerce Trustmark para na rin sa proteksyon ng mga sellers, ganun din sa mga mamimili. Foreign sellers na wala pong lisensya to sell these products po sa atin, mabibigyan din po sila ng opportunity para ma-promote yung kanilang online business even outside the Philippines, dahil magkakaroon din po tayo ng online dispute resolution system at yung online business database natin. So kung ako po ay isa pang buyer sa labas po ng Pilipinas, magtitiwala ang seller na galing sa Pilipinas dahil kaya ko pong kausapin itong seller na ito kahit na wala po ako sa Pilipinas. Ako si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Meron na lamang ko tayong 28 minutes bago sumapit mga kabombo ang alas 8 ng umaga. Tulad ng ating nababanggit kanina, makakausap po natin ang tagapagsalita ng National Capital Region Police Office, si Police Major Hazel Asilo. Kaugnay pa rin po ito sa naging assessment dito ho sa Undas and of course yung pagbabantay na rin po ng pambansang pulisya dito sa National Capital Region dahil posibleng maapektuhan po tayo ng mga pag-ulan din, tulad po ng bagyong Tino, mga kabombo. Gandang umaga po at welcome sa Bombo Radio Philippines. Police Major Hazel Asilo, si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Jai. Major. Magandang umaga po Sir and Ma'am at sa ating mga taga-subaybay. Good morning po. Thank you for joining us sa Bombo Network News. Kamusta po yung assessment ho natin sa kabuuan po ng Undas Celebration dito ho sa Metro Manila? Sa kabuuan po, naging generally peaceful naman po yung ating pagunita ng Undas 2025 ngayon dito sa atin sa NCR. Pwede po natin i-contribute doon sa naging mahinahon at organisadong pagdaloy ng mga tao at saka po yung kapansin-pansin na pagiging disiplinado at cooperative ng ating mga kababayan kung kaya't mas naging peaceful at mas naging maayos ang ating paggunita ng Undas 2025 kumpara po nung nakaraang taon. Naging effective naman po yung pinakatho nating mga pulisiya, regulation, katulad po ng liquor ban, Major. May mga areas lamang naman po tayo, may ilang cities po na nag-declare ng liquor ban pero mas marami po yung wala. So yung ating po mga kababayan, may mga nag-try pa rin naman po na magpasok ng kanilang mga nakakalasing na inumin pero po syempre na-confiscate yan po along dun sa kanilang mga entrance ng ating mga sementeryo. Meron pa rin po mga kababayan na sumubok na magpasok ng kanilang mga patalim pero same lang po na na-confiscate din at pero naibalik din naman po itong mga gamit na ito sa kanila once na lumabas na po sila ng sementeryo. Sa kabuuan ng Metro Manila, Major, walang mga nangyaring mga tulad ng mga shooting incident or mga hacking kahit papano sa kabuuan po ng Undas? Meron po tayong isang shooting incident pero hindi naman po ito related sa ating Undas. Nangyari po ito sa isang terminal kahapon kung saan po nagkaroon ng mainit na pagtatalo itong ating isang security guard at isang motorcycle rider natin. Pero sa ngayon po ay for inquest na po itong ating security guard at nagpapagaling naman na po yung ating victim. Meron po tayong mga dalawang insidente na na-record, isang theft po dito sa isang sementeryo at isang pagbebenta po ng illegal drugs sa isang sementeryo din. Both po is ating naaresto yung mga suspects. Major, may balita dati na may isasabay ding rally sa Undas. May na-monitor po ba kayong nag-rally o nanggulo?
Meron po tayong isang na-monitor sa area ng QC pero hindi naman po siya nakagulo. Meron lamang po silang pagtitipon, parang prayer rally po, mga more or less 20 lamang naman po yung nakilahok dito at agad din naman po silang nag-disperse. At ngayong araw nga, mahahati muli ang inyong atensyon mo sa pagbabalik ng mga biyahero at sa paparating na bagyo. Although hindi naman gaanong affected yung National Capital Region, kumusta po yung ating deployment at manpower ng Philippine National Police, Major? Same pa rin po yung ating deployment. Nasa 13,000 pa rin po yung nakalatag natin ng mga kapulisan para i-ensure na yung ating mga kababayan na magbabalik ng probinsya, gayon din yung mga papasok na ng eskwelahan, ng kanilang mga trabaho ay maayos nating ma-assist, lalo po yung ating mga kababayan na ngayon pa lang po din merong mga bibisita. Sa ating pagmomonitor po ay nasa 300 po yung mga humahabol na bumisita sa ating mga sementeryo. So lahat pong ito ay ating mabibigyan ng police assistance at patuloy pa rin naman po yung ating deployment. Idagdag ko rin Major, sa paparating na November 30 ay isasagawa ulit itong trillion peso march. Ano niya inyong preparation para sa November 30, Major? Sa ngayon po, meron na po kaming ilalatag na mga personnel para po dito sa ating November 30 na trillion peso march. At nakaredy naman na po ang NCRPO. Patuloy po kami naghahanda. Every week po nagkakaroon tayo ng showdown inspection at araw-araw ang patuloy na pag-iensayo ng ating mga CDM contingents para po mas maging handa sila sa araw ng November 30. Ma'am, sorry, balikan ko lamang, dinawin ko lamang, may humabol pa sabi niyo, mga bumisita sa mga sementeryo. Ngayong araw po yan? Yes po, meron po tayo as of 6 a.m. po kanina, may 317 pa po tayong na-check at na-monitor na humabol pa pong bumisita. Saan po ito, ma'am? Kung alam ho ninyo yung lugar mismo. Sa area po ng dito po sa area ng Quezon City at saka ng Southern, baka po dito sa Manila Memorial at dito po sa area po ng La Loma. Pero andun pa rin naman po yung ating mga personnel, nakadeploy pa rin doon. Yes po, meron pa rin naman po tayong mga personnel na nakadeploy dyan. Meron pa rin po tayong police assistance desk na maaaring tumugon sa kanilang mga kailangan sa police assistance. As of now, ma'am, may directive na ho ba sa NCRPO kung mag-augment po tayo dyan sa may part ng Visayas? Kasi talagang binabayo na ho yata ng mga pag-ulan, malalakas na hangin dyan sa Visayas at Mindanao area. Wala pa. Sa ngayon po, wala pa po kaming information na nare-receive kung kailangan po kaming mag-augment ng aming mga personnel dito. Pero nakahanda naman po ang NCRPO. Okay. Thank you so much, Major. Ingat-ingat po kayo lagi at from time to time makiki-update po kami. Ingat po kayo. Maraming salamat po. Ang tagapagsalita ng National Capital Region Police Office, si Police Major Hazel Asido, mga kabombo. Kaugnay po sa ilang mga usapin, pangunahin po dito, yun hong undas at ito hong paparating na bagyong Tino, mga kabombo. At posibleng maapektuhan din daw ang ilang bahagi po ng National Capital Region. Bombo International News. Pinaghahandaan ni United States President Donald Trump ang kanyang military laban sa mga Islamist militant group sa Nigeria. Inakusahan din ng United States President ang gobyerno ng Nigeria na bigong protektahan ang mga Kristiyano doon. Hindi naman na ito binanggit ang naturang insidente at sinabi na ang genocide laban sa mga Kristiyano sa Nigeria ang laganap noon pang mga nakaraang buwan. Nagpahayag naman ang kahandaan ng gobyerno ng Nigeria kung saan makikipagtulungan sila sa tuluyang masugpo ang nasabing mga jihadist group. Paglilinaw nila na walang partikular na relihiyon na target ang jihadist group at sa halip ay kahit ano pang grupo. Samantalang may ilang bangkay pa na bihag ng Hamas ang nakatakdang ipasakamay sa Israel. Ayon sa Israeli military na kinuha na ng Red Cross ang 3 kabaong na nasawing mga bihag. Isa sa ilalim ang mga ito sa pagsusuri para sa kanilang pagkakakilanlan. Matatanda ang bahagi ng ceasefire deal ay ang pagpapalaya ng lahat ng bihag ng Hamas, gayon din ang tuluyang pagpapalaya ng mga ikinulong ng Israel ng mga Palestino. Bombo Sports News. Sa ating sports news, para sa mga boxing fans, mga kabombo, sinimulan na po ni dating 4 Division World Boxing Champion na dito, Filipino Flash Donaire Jr. ang puspusang ensayo para yan sa nalalapit na world title fight. Kasama ng kanyang pamilya ay dumating po si Donaire doon sa may Mactan, Cebu para sa matinding ensayo. Nakatakda kasing labanan po nitong 43 anyos na si Donaire, si Seiya Tsutsumi ng Japan. Yan po ay sa Disyembre 17. Gaganapin po ito doon sa may Tokyo. Sakali pong magwagi, siyang magiging pangatlong pinakamatandang boksingero na makakuha ng world title. Ang 29 anyos na Japanese boxer ay wala pang talo sa 12 na laban na may 3 draw at 8 knockouts.
Habang si Donaire naman, meron pong 43 panalo, 8 talo at 28 ang kanyang naitalang knockouts. Una pong itinakdang laban ng Japanese boxer kay Antonio Vargas ng US kung saan elevated po ang full champion status ng WBA o World Boxing Association Interim. Ito dahil sa pagiging hindi po aktibo nitong si Tsutsumi. Umatras si Vargas sa laban sa Japanese boxer dahil sa pagpanahon ng kanyang ina, kaya napili itong si Donaire para pumalit. Sa iba pang balita, mga kabombo Star Nation, naghain naman si Senate Blue Ribbon Committee Acting Chairperson Senator Erwin Tulfo ng Senate Bill number 1409 na naglalayong alisin ang kasalukuyang travel tax na ipinataw sa mga biyahero. Ayon kay Tulfo, layunin ng panukala na maging mas abot kaya at accessible ang paglalakbay para sa mga Filipino at alinsunodin sa ASEAN Tourism Agreement na nilagdaan ng Pilipinas noong taong 2002. Sa kasalukuyan ng koleksyon mula sa travel tax ay nakalaan sa iba't ibang ahensya tulad lamang sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority, Commission on Higher Education at National Commission for Culture and the Arts. Batay sa kasalukuyang travel tax rates, umaabot ng 1,620 pesos hanggang 2,700 pesos ang economy hanggang first class at 810 pesos hanggang 1,350 pesos naman para sa standard reduced at 300 to 400 pesos para sa mga dependents ng overseas Filipino workers. Kaugnay pa rin po sa usapin ng flight, mga kabombo, inaasahan naman ng Civil Aviation Authority of the Philippines na mahigit 5.8 milyong pasahero ang dadaan sa mga paliparan sa buong bansa ngayon pong Nobyembre hanggang Disyembre. Dulot po ng kasalukuyang pagdaraos ng undas at ng nalapit na pagdiriwang ho ng Kapaskuhan. Ayon kay Civil Aviation Authority of the Philippines spokesperson Erica Polonio, inasang mas mataas ang bilang ng mga pasahero ngayong taon kumpara sa nakalipas na taon. Umabot lamang po ng hanggang sa 4.8 milyon na katao. Samantala, iniulat naman po ng ahensya na wala namang insidente na naitala sa mga paliparan kaugnay po sa paggunita ng Undas 2025. Pinayuhan naman ng Civil Aviation ng publiko na magbaon po ng pasensya dahil sa inasang magiging mataas ang dami ho ng pasahero lalo na sa mga nagbabalik mula sa probinsya. Ayon pa kay Apolonio, ang kaalagan po ng pagiging maingat at ang pag-iwas po sa pagbibiro ukol sa mga bomb threat upang hindi po nakadagdag ng abala sa mga operasyon ng bawat paliparan. Ang Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa pinakamalaking one-day bloodletting event sa Pilipinas. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Ngayong Nobyembre 15, Sabado, magsama-sama tayo sa 25 lokasyon sa buong Pilipinas. Katuwang ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross. Sa mga successful blood donors, makakatanggap kayo ng Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. Kaya makipag-ugnayan na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station o sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated through 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Sa bahaging ito, mga kabombo Star Nation, dumako na tayo sa mga balita na tinutukan ng ating provincial stations ang klase at trabaho sa Rojas City at sa mga bayan sa Capiz. Suspendido ngayong araw matapos isinailalim sa Capiz sa signal number 1 dahil sa bagyong Tino. Kaugnay dyan, may mga report ang Bombo Radio Rojas. Ipinatupad ng lokal na pamahalaan ng Rojas City ang suspensyon ng klase at trabaho ngayong araw, Nobyembre 3 sa hanggang bukas, Nobyembre 4 sa posibleng epekto ng bagyong Tino sa patuloy na nagdadala ng malakas na ulan at hangin sa ilang bahagi ng Visayas.
Sa panayam ng Bombo Radyo Rojas kay Mayor Attorney Ronnie Dadibas, sinabi ng alkalde na napagdesisyonan na ng mga lokal na opisyal na maagang magpapatupad ng suspensyon upang maiwasan ang anumang sakuna o casualty gaya ng mga naranasan noong tumama ang bagyong Ramil. Paliwanag pa ni Mayor Dadibas, mas mainam na maagang magdeklara ng suspensyon upang mabigyan ng sapat na oras ang mga pamilya na makapaghanda, lalo na mga nakatira sa mababang lugar at malapit sa mga ilog na posibleng bahain. Nagpapaalala rin ang alkalde sa mga residente na manatiling alerto at patuloy na makinig sa mga abiso ng Capiz Provincial Disaster Risk Reduction Management Office at agad lumikas kung kinakailangan para sa kanilang kaligtasan. Maliban sa Rojas City, ilan pang bayan sa lalawigan ng Capiz ang nagpatupad din ng suspensyon ng klase. Tumawag tayo ng emergency meeting para lahat ay maggawa ng preparasyon na tayo po ay preparado sa mga sakuna o ganitong typhoon, no? Kung saan dumating dito sa atin. So we have prepositioned our teams, yung mga responders natin, yung ating mga pangangailangan ng pagkain, yung evacuation centers natin, at saka pagkaalaman ng tao. Mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Frances Binyas, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa kaugnay pa rin po mga balita, mga kabombo, ang buong Central Visayas nasa ilalim na rin po ng signal o wind signals dahil po yan sa bagyong Tino at sa ilalim na rin sa red alert status ang probinsya po ng Cebu. Makibalita ho tayo sa Bombo Radio Cebu. Isinailalim sa storm signal number 1 ang buong Central Visayas dahil na din sa paparating na severe tropical storm Tino. Ayon sa pinakahuling ulat ng DOST Pag-asa, halos buong Visayas region ang mayroong storm signal, kabilang na ang iilang bahagi ng Caraga region sa northeastern Mindanao. Tinatayang magla-landfall ang bagyong Tino ngayong Lunes na may pagtataya na sa araw ng Martes ng umaga, nasa karagatan na ito malapit sa Cebu na lubhang nakapagbibigay ng takot sa mga Cebuanos dahil na din sa trauma nito sa mga malalakas na bagyo katulad na lang ng bagyong Yolanda noong November 2013 at ng bagyong ulit noong December 2021 na dalawa sa pinakamapinsalang bagyo sa kasaysayan ng bansa. Dahilan na parehang idineklara ng Cebu Provincial Government at ng Cebu City Government ang red alert status sa rekomendasyon na din ng mga local disaster and risk reduction offices upang mas alerto sa pagresponde sa panahon ng may emerhensiya. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kang Joel Erestin, ang Regional Director ng Office of the Civil Defense Central Visayas, na naghahanda na sila sa anumang epekto ng bagyo, lalo na sa Northern Cebu kung saan ang mga biktima sa nangyaring September 30 magnitude 6.9 na lindol ay inilipat na muna sa kanilang mga tents dahil madali itong tangayin ng malakas na hangin at ulan papunta sa mas ligtas na estruktura. Paalala ng mga otoridad sa publiko na maghanda sa paparating na sakuna katulad ng pag-iimpok ng pagkain at tubig, iwasan sa mga lugar na malapit sa dagat at daluyan ng tubig dahil sa banta ng daluyong o storm surge, at inspeksyonin ang mga pamamahay kung mayroong bahagi ba nito na madaling magiba ng hangin o mapasukan ng tubig, ulan. Handa natin una-una, siyempre paparating na bagyo, kinausap po natin ang mga probinsya. Dalawa po naman ng probinsya natin, Cebu at Bohol. At maayos naman na pong nag-coordinate na tayo sa kanila. And then we asked also for their preparedness plans. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Office of Civil Defense Eastern Visayas naman sinimulan na ang paghahanda para sa bagyong Tino. Kuha pa tayo ng mga report ng Bombo Radyo Tacloban. Nagsimula na ang Office of the Civil Defense Eastern Visayas sa kanilang mga paghahanda para sa bagyong Tino na inaasahang makakaapekto sa rehiyon.
Ayon kay OCD Eastern Visayas Acting Regional Director Ray Guzon, sinimulan na ng ahensya ang paghahanda at ang pagkikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan noong nakaraang linggo. Kabilang dito ang sinagawang Pre-Disaster Risk Assessment Meeting sa kung saan tinalakay ang mga posibleng epekto, ruta at mga precautionary measures upang masiguro ang kaligtasan ng mamamayan sa rehiyon. Tuloy-tuloy din ang kanilang mga pagpupulong at koordinasyon habang papalapit ang bagyo upang mabilis na matukoy ang mga high-risk areas at matiyak na may sapat na paghahanda ang bawat LGUs. Kasabay nito, nagsagawa rin ng inventaryo ng mga kagamitan at resources ang ahensya, kabilang na ang relief goods, rescue equipment at mga communication tools upang matiyak ang kahandaan sa anumang sitwasyon sakaling lumala ang epekto ng bagyo. Samantala, naka-full alert na din ang Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard at Department of Social Welfare and Development Regional Office 8. Ibinahagi rin ni Guzon na ang bagyong Tino ay nasa Category 4 o Typhoon Level 4 na maihahalin tulad sa lakas ng Super Typhoon Yolanda at Odette. Dahil dito, suspindido na ang mga klase at trabaho sa rehiyon. Gayon din ang mga biyaheng pandagat at iba pang maritime activities bilang bahagi ng mga precautionary measures. Dagdag pa niya, base sa pinakahuling forecast, ay maaaring tahakin ng bagyong Tino ang kaparehong ruta ng Super Typhoon Yolanda, kung kaya't lalo pang pinagtitibay ang koordinasyon sa mga LGU upang mapaghandaan ang anumang pinakamalalang senaryo. Huwag tayo maging complacent kasi nasa category 4, nasa typhoon level itong ating bagyo, and parang katulad ito ng Yolanda at saka ng Odette. So we will prepare for malakas na hangin, malakas na pag-ulan, and yung possibility for storm surge. Kaya inanyahan natin yung mga kababayan natin na kailangan talagang mag-prepare, mag-conduct ng preemptive evacuation, evacuate talaga doon sa mga identified na mga safe areas for flooding, storm surges, and landslides. Yun yung panawagan natin, and need natin talaga magkaroon ng zero casualty. So para ma-attain natin yung zero casualty, kailangan yung preparation sa bawat local government unit, even down to the barangay and purok. Ang bahagi ng pakikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay OCD Eastern Visayas Acting Regional Director Ray Guzon. Samantala, nagbigay din ng paalalang pamunuan ng Office of the Civil Defense Eastern Visayas sa publiko na maging handa sa nagbabadyang masamang panahon at agad na lumikas at tumungo sa mga evacuation areas na itinilaga ng mga otoridad. At iyan ang ulat mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Ninya Magpili, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Entertainment News. Lumipad na patungong Thailand si Atisa Manalo noong Linggo, Nobyembre 2 upang katawanin ng Pilipinas sa Miss Universe 2025 pageant. Sa kanyang set of events sa Ninoy Aquino International Airport, sinalubong si Atisa ng mga pageant fans, bit-bit ang mga karatula na may mukha ng kandidata. Nitaw naman ang ganda ni Atisa sa suot na puting two-piece Filipiniana suit habang suot ang Miss Universe Philippine sash. Alas 5 ng hapon mga kabombo, lumapag si Atisa sa Thailand na sinalubong ng mga Thai at Filipino fans. Paglapag naman sa airport, suot na ni Atisa ang mint green inspired na Thai traditional dress na tinatawag nilang Chut Thai Kakri. Punong-puno naman ang suporta ang nakuha ni Atisa sa Miss Universe Philippines Organization, kung saan sinabi nito na labis ang kanilang pagmamalaki doon sa dalaga para dalhin ang puso ng bawat Pilipino sa international stage. Target naman ngayon ng beauty queen na masungkit ang ika-5 Miss Universe crown ng Pilipinas na huling napanalunan ni Miss Universe 2018, Catriona Gray. Samantala, nakatakdang ganapin naman ang Miss Universe 2025 sa Thailand nitong Nobyembre 21. Bombo International News.
Patuloy naman ang rescue at relief operations sa Jamaica 4 na araw matapos tumama ang Hurricane Melissa na nagdulot ng malawakang pagkasira sa mga kabahayan, linya ng kuryente at pananim. Marami pa rin komunidad ang isolated dahil sa mga bubagsak na mga puno at poste. Dahil dito, napipilitan naman ang ilang residente na kumuha ng maruming tubig mula sa ilog o uminom ng coconut water. Sa Westmoreland, kitang-kita naman ang nagkalat na kagamitan mula sa mga nawasak na bahay sa baybayin. Nagpadala na ng mga relief supplies ng Social Security Minister Parnell Charles Jr. at mga emergency responders kabilang ang ready-to-eat meals, mga tubig, tarpaulin, kumot at gamot. Ayon naman sa World Food Program, nakatanggap na ang bansa ng 2,000 boxes ng emergency food mula sa Barbados. Sapat yan para sa 6,000 katao sa loob ng isang linggo. Kaugnay nito ay 60% ng isla ay wala pa rin kuryente at maraming residente pa rin ang naglalakad ng malalayong distansya para maghanap ng tulong. Matatandaan mga kabombo, ang Hurricane Melissa ay isa sa pinakamalalakas na bagyo diyan sa Atlantic na tumama sa southwestern Jamaica noong araw ng Martes bilang Category 5 na kumitil sa 28 katao sa Jamaica at 31 katao naman sa Haiti. Samantala, 10 katao naman ang sugatan matapos ng isang insidente sa pananaksak sa loob ng pampasaherong tren sa England kagabi. Ayon sa ulat ng British Transport Police, naganap ang insidente bandang alas 7 ng gabi sa tren mula Doncaster patungong London King's Cross Station. 2 sospek ang umatake sa mga pasahero sa hindi naman malamang dahilan. 9 sa mga biktima ang nasa kritikal na kondisyon dahil sa malalalim na saksak. Agad rumisponde naman ang mga pulis at naaresto ang isa sa mga sospek sa Huntington Station. Patuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad ukol yan sa likod ng motibo ng pananaksak. Bombo Sports News. Karagdagan sa ating sports balita mga kabombo, sinuspindihon ng Memphis Grizzlies ang two-time All-Star guard na si Ja Morant sa kanilang magiging laro kontra Toronto Raptors dahil po ito sa pagbibigay ng hindi magandang komento laban sa kupunan. Nagsimula ang issue matapos na talunin ng Los Angeles Lakers ang Memphis sa score na 117-112 kung saan ay naging malamya ang laro ni Morant at pumuntos lamang ho ng 8 puntos o 8 points at sa laro o naturang laban mga kabombo ay mapapansin na dumidistansya ang star player sa kanyang team kung saan ay namataan pa itong malayo sa bench area ng kanyang kupunan. Ito ang pinakabagong disciplinary action na nakuha nitong si Ja Morant, ang All-Star guard ng Memphis Grizzlies. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, ngayon pong araw na ito mga kabombo, araw tayo ng Lunes, ang isa kong US dollar katumbas ng 58 pesos and 85 centavos. Ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos and 59 centavos. Ang isang Singaporean dollar katumbas ng 45 pesos and 49 centavos. Ang isang Saudi Arabian rial katumbas ng 15 pesos and 73 centavos. Ang isang euro naman katumbas ng 68 pesos and 46 centavos. Mga kabombo, ang datos na yan ay ang datos pa noong pong araw ho ng Huwebes dahil nga pista opisyal noong araw ho ng Biyernes, October 31, dala pa rin po ng paggunita sa Undas 2025. Pero magkakaroon po ng pagpapalit muli mamaya kasabay po ng pagbubukas ho ng trading mamayang alas 9 ho ng umaga ngayon pong araw ng Lunes. Kaya manatili pong nakatutok sa Bombo Radio Philippines para sa updated na trading. Ito hong palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies. Sa mga kababayan po natin, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po nyo subaybayan at balikan mga programa ko ng ating mga provincial station. Lalo ho ngayon, at bumabagyo mga kabombo. So, pwede po ninyong balik-balikan ang mga programa ho ng mga provincial station ho natin gamit ang ating mga social media pages. May sarili pong social media pages ang ating mga provincial station at pwede po ninyong subaybayan yan. Pwede kayong mag-subscribe, mag-like para ho agad po mag-appear sa inyong mga screen ang notification ng ating mga provincial station. Sa Visayas area, na isa po sa mga pangunahing tinutumbok ng Bagyong Tino mga kabombo, ang mga kababayan po natin dyan sa may Iloilo Province at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo. Sa Negros area naman, nariyan po ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod.
Ganyan din po sa may Cebu Province at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Sa Rojas area naman, nariyan po Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Para ho sa mga kababayan po natin dyan sa may Aklan at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio Kalibo, at para ho dyan sa may Leyte at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio Tacloban. Bago tayo magtapos na itong ating Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga Kabangwatster Nation, para sa ating Christmas countdown, we only have 52 days before Christmas Day. Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News, ang back-to-back winner ng Catholic Mass Media Awards para sa Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time at 3 minutos sa kaligan sa Taknag alas 8 sa aga. Ay aga suran sa Bacolod Negros Occidental nagaplag na pala tuntunan ng Bombo Hanay Big Time. Sa karon sa liga daw sang Lunes, sa 3 sabay sa bulan sa Nobyembre tuig 2025. May kapadalagan Bombo po sa Spinotubtub kita alas 10 ang takna sa ring aga. Sa pagkatulong sa kapagpatpat sa pinakapadraguan natin sa ring mabalita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod. Pinaka mga dalaguan natin sa ring mabalita sa patag sa nampang kag sa artista. At sa tanan di kita na sabay sa atin sa Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matters now is this Christmas we share the love. Ato sa ring Christmas Countdown. Asa din man sa ato sa ring mga kabobo at the same time sa ato sa ring mga kauturan. Dari sa bahin sa ato sa ring pagalagad, no? May nabilin kita. Pila na ka daw ang nabilin sa rin mga kabran sa ato sa ring pagalagad. Dara na kita sa bahin sa 52 days. More to go before Christmas.
5 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa agat of Tubita Las Jess. Asa pagpalaga din sa ito sa ringa palatuntunan magdulong sa pinakamadalang yung balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, pinakamadalang ang babalita sa patag sa nampang kag artista. Ano mga labing to pang donaton kag dalakuan tang mabalita sa mga top story of the day. Update kita, no, sa rin makabaran sa siring pinaka-latest, no, nga mapreparasyon ta sa Bagyo Tino. Oh, ang Bagyo subong to kayo sa aton nga idol. Anay BCP Director, no, nga si Celestino Sertino Guara. Amuning pangalan subong sang Bagyo, no, local name ang makabaran. Ti kon ginasundan naton ang alphabetical on order, no, sa ring mga bagyo, no. So ti letter T na ta. So medyo madamo-damo pa nga mga bagyo, no, nga nabilin sila din makabarang posible magasulod sa aton siring Philippine Area of Responsibility. Sa pinakalaytas, no, sa din makabarang sunod diri sa bahin sang report, no, nagikan sa Pag-asa. Nagsanyog na nga sa Severe Tropical Storm category ang Bagyo Tino. Alas 3 kaina sang kagahon, no, samtang nalakip naman ang Negros Occidental sa ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Ang center sa Severe Tropical Storm Tino ara, no, ginabulobanta sa available data 430 km sa east sang Gian, Eastern Samar nga may dala nga kabaskugon hangin na 110, no, km sa oras. Malapit sa sentro kay may pagmadlos tubtob sa 135 ang kilometros tag sa kaoras. Hindi nila lahog magsiling ka nga ng 110, ano, pero nagahulag ni siya sa west-southwestward nga direksyon sa Kabaskugon 30 kilometers per hour. Negros Occidental nalakip sa signal number 2, no, nga ko sa din maglakipan sa southern portions sa Eastern Samar, Central and southern portions sang Samar sa Leyte, sa Biliran, Southern Leyte, Camotes Island, kag Eastern portion sang Bohol, kag sa Mindanao naman, ara sa Dinagat Island, Surigao del Norte, including sang Siargao, kag Bucas Grande Islands, ang northeastern portion sa Agusan del Norte, kag northern portion sang Surigao del Sur. Amo ning pinakalaytas, no, sa diri makabaran sa aton nga makabombo signal number 1 naman sa Sorsogon, Masbate, including sa Ticao Island, sa Burias Island, southern portion sa Albay, Romblon, sabay sa southern portion sa Oriental Mindoro, southern portion sa Occidental Mindoro, kag Cuyo Islands. Aton dis Visayas, no, Negros Occidental, Oriental, Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, including sa Caluya Islands. So, signal number 1, no, kita diri makabanan, subot silingon, wala kita sang, wala biyahe, suspendido na automatic, no? Ang biyahe sa mga sakayan pandagat, no, basta signal number 1, no. So ti ibalaon pa ni naton kay subong adlaw ginapanilagan pa, no, aning posibleng lakat sang sining nasabit nga bagyo, no, ni Bagyo Tino. Kag karugan man sa diri makabanan sa semapreparasyon kahapon pa lang man or way back last Saturday ang aton yang probinsya, no, sa Negros Occidental, pagi sa kay Negros Occidental Provincial Governor Eugenio Jose Bong Lacson nag-declare na ito iya makabanan, no, nga wala iya sang no, sang klase. Pero nakadepend ba na Japon sa mga LGUs naton, no, kung bala, no, ano ang ila sining kwanda, no, nga mga action taken, no, sa diri makabanan sa aton siring nga mga kabombo. No, so ti kamo na ya ang mga kwansina, no, ma-assess, no, sa inyo sa ning lokalidad, no, kung wala may declaration kamo sa klase kung wala, no, pero ang syudad sang Bacolod kahapon nag-declare man sa diri makabanan si no, si Mayor Greg Gasataya, no. So ti Lunes kag Martes, no, may declaration sa diri makabanan nga wala sang klase, no, diri sa bahin sa syudad sa Bacolod, sa tanan nga level sa public kag private schools diri sa bahin sa syudad sa Bacolod. So ti sa mga kabombo naton, no, pawayway kita kay tilaw banta ang ining pagluntad sang no, sang ulan, no, about ti perwisyon naman sa aton,
no, kay may ara kita makabanan sang kwan ano sang eksperyensahan nga pag-ulan. Face-to-face classes in all levels in public and private schools in Bacolod City suspendido. No, so sabahin sang aton sini yang kwan ano nga probinsya no sang Negros Occidental ako lang taon naton iya makabanan from first district no to kwan ano first district to 6th district no, sang aton sini iya makabanan nga probinsya no ti areho ang pila ka mga lugar no nga konsidin wala iya makabanan sa klase no, para sa bahin sa ato sa ring mga palamati no kung lang taon naton ti isa ka damo-damo no nga mga lugar diri from 1st district no to 6th district sa klase halos kalabanan na no kung lang taon naton nga mga LGU ang nag-declare iya makabanan no nga wala sang klase. Grabe ba no naga-eksi naman niya makabanan ang kwan no naga-eksi naman niya ang bagyo diri karon iya sa aton after iya sang sining pag patigayon sang kwan ano sa aton nga di ba no bago lang natapos no ang aton sining undas no? So kung bago lang natapos no sa dili makabaton sining undas ti daw diri naman ginkuha na naman kita sang kuano no sang bagyo. Okay, sige, pag-checkon ta na karon aton Provincial Disaster Risk Reduction Management Program, aton PDRMO, no, diri sa siyudad sa Bacolod, aton nga City Disaster Risk Reduction Management Program, no, aton sa nga CDRMO, diri sa may siyudad sa Bacolod. So check karon naton ni isa-isa karon iya makabanan diri sa bahin sa aton sa nga pagpalag. So ti ang mga kapulisan ta no may patigonon man subong iya makabanan nga mga press conference no sa bahin sang aton sining pila ka mga preparasyon Manila no kag at the same time no sa dili makabanan ang ining sa bahin man sang tawag sa gani no sang sining no po BCPO so isa-isahon tani karon no so ti kasunod sa sining kalamidad no sa dili makabanan nga ginapangatubang naton no sa matag adlaw sa nga tanan so dapat may mga nagakaigo kita yung makabanan nga kuan ano nga mga tikang para yo sini no sa dili makabanan sa mga kabombo naton nga pag sunog bagyo linog ano pagid no kung sa ti may ari pa kita diri mga paglupok sang bulkan no so ti grabe ang mga ginaduso na subong nga mga measures no mga lawmakers naton nagasigahom gid nga kun tani mapadugangan pagid no ang aton sila nga mga evacuation centers kati makaluluoy bala no kung may sunog kita makabanan ang mga evacuation center ginagamit naton mga eskwelahan no ang sitwasyon da nagakadisturbo ang aton sini nga klase no kung mabutangan dire abi makabanan sang kwan no sa mga biktima sang sunog o sa sunog ina ako sa mga linog amo man no so eskwelahan man ang ginhimo nato ng evacuation center sa bilog nga Pilipinas no ang balon taman na makabanan kulang gid no ang aton sini nga mga evacuation centers so isa sa mga nagaduso dire makabanan do may bill na subong nga pasar no si Senator Bongo nga dapat kuno dugangan gid no padamuon gid ang aton sini nga mga evacuation center no kay amo ini isa sa mga rason para nga hindi madisturbo no ang klase sang aton sini nga mga kauturan no kag makabanan o ko sa mga estudyante abi no kay ti imagine para tuligan no sa barangay 27 no natabo tong sunog so may gym dira kag mga kwarto nga gin-utilize para sa mapektado sang sunog. So dapat gid makabanan nga butangan no kag mapatindog kita no damo pagid makabanan nga evacuation centers te mo na gani no kun agi gasto ta sa flood control project kung ginpang obra naton ini sang mga evacuation centers no regional o kung hindi man gani regional no but every
LGU. Dapat may isa kita ka isa sa ato may mga dragko no nga evacuation centers para hindi man makaluluoy no kalantaw ang aton sini nga mga kauturan no at the same time ang aton sini nga makabanan nga mga apektado nga mga kauturan. O sige no diskusyonan nato na karon kay ti importante man ang evacuation centers naton kuhaan ta man dugang reaksyon preparasyon diri nga aton Office of the Civil Defense no nga si OCD Region 6 OCD NIR Director Donato Sermino III. Aga pas kalibutan gin kuha na kita gitay og nagtasang linog 5.6 sa linog ang sentro dito sa area sang Candoni sa probinsya sang sur nga porson sa probinsya. 15 minutos na nakaligat sa tak na alas 8 sa aga. Ano pa kita mabalita naton may assessment pa kita karon sa bahin sa aton nga mga kapulisan. In relation sa bahin sang sining baw grabe man no sang pitsa uno to nagkuan man ano agaw eksena man dumduman nyo to ang pagkasapo sang isa ka salakyan no sa barangay Gargato sa banwa sang Hinigaran no makaduluda na tong raan pagkabalo naton nga mayara didto sang salakyan no nga nasa puan isa ka kuan ano ka Hyundai Accent no kasalakyan gaginbilin sa tunga sang kampo malayo sa mayor nga dalan no kag ti ini makabanan ang dugoon may mga blood stains no sa sulod sang salakyan no ti madumduman nga una nakilala kay ti may recover tong driver's license no sa sulod sa salakyan nga ginaparegihan ni Christine Joy Dagnidisi no si Christine Joy Dagnidisi residente sang Caintown barangay Caintown sa sudad sang Victorias so way back October 29 sang nasa puan ini ang salakyan no 29 30 31 no at the same time pagka-1 no Sabado pagka Sabado no nakibot kita sang nagkala-kala ang regional kon ang PNP NIR naton no nga tinagapatawag sang media no kay may progress no sa kaso ni Christine Joy Dagnidisi no so ti nakabalo naman kita kon ano ka kuan abi no ano ka seryoso ining bagay kay ti may blood stain mo no subot singon may krimen ginatabo no so una pa to gani naton nga kwanto kapag antaw ka possibility ini si Christine Joy gin rape no kag ginbilin nang didto ang salakyan niya. So isa ka pulis ang sospetsado assigned sa police station number 5 dira sa barangay Granada no diri sa sudad sa Bacolod nga si Police Staff Sergeant Enrique Gonzaludo no so ti may pamilya may kabataan no ining si Christine Joy una nga gin-report nga ini siya makabanan ang isa ka single mom no si Christine Joy no isa ka single mom no so didto ginupod ini si Gonzaludo kag gintudlo no may ara sa sang confession no gagin patigayon sa aton region director nga si Brigadier General Thomas Ibay no ag tigin siling niya didto nga nagwa sa no kag surrender no ang term dito nag-surrender siya sa makatapo sang kapulisan and then no nagkuan sa pahayag nga ti may krimen sa nga ginhimo no ining nagapanigya sa driver's license no nga si Christine Joy Dagnidisi no iya nga ginpatay kay one time kuno to after sa nahimo niyang krimen daw nabatsagan niya kuno nga nagtupad si Christine Joy sa iya ti siguro na konsensya sa no so doon din naton ma-imagine no ang police is law kuan naton law enforcement officer ta nagabantay sang kalinong kakatawhay no proteksyonan tawo ang pumuluyo to serve and protect no pero anong natabo no amo police subong nangin kriminal no so ti ginapahayag man nga may relasyon ini sila nga duha no so it could be
no nga this is a crime of passion ang natabo. So going back, ini siya ang dala no sa atong pagkapasaka gintudlo niya sa kung sa diin niya ginbilin, no? Si Christian Joy nga way nagli sang kabuhi kag patay na, no? So una nga nagkadto dito sa bahin sang kuan, no? Sa bahin sang Maaw, no? Nga sakop sang Central Maaw, and then pakadto sa Central Maaw, Barangay Don Jorge, Araneta, no? So, mga 40 metros ang kalayon sa nito sa karsada, no? Gintapok ya ditong bangkay ni Christian Joy, no? So, and then, ang salakyan, gindala niya kuno dito sa may bahin sang Gargato, Sinigaran. Pero ang chronology of events, natabong insidente dira sa may Bangga Concepcion, no, sa Talisay. Grabe layo to, no? Dira yung ginimo ang krimen kay kuno nagbaisay pa sila, no, sang sining biktima, no, and then daw na impito sa guro, no, tiway niya gidto gintagob ang kaakig niya, way niya gintagob ang pagkaimpito niya, no, sa iyang bulsa daw ko sa kilid niya, kay para hindi mahimo ang krimen, no, babayi ang enkwentro mo, no, bisan ano mo pa nakakig ya kay ti ang nature sa isa ka babae to bitso sabad maginababa, no, di ba? So muna gani sa atong magkuturan sa mga magpartner, mag-asawa, magkarelasyon, no, magkakirido manda, magbinais-bais gani likawan nyo gid, no, kagapin pa kung may armas ka mo, kagang temper nyo bla kalbahon nyo, kag kung may mga armas mo ni paggamito ang armas sa sibilyan, no, ang armas sang isa ka law enforcers naton, no, to ginagamit na ito sa mga kriminal ni bla, no, sa mga rebelde, hindi ya sa sibilyan, no. So, nagakatingala kita subong kung ano na ini, no, nga klase sang mga pamansaron sang aton sa mga kapulisan. Pwera lang sa mga mayo, why mataga-generalize, but there are some, no, nga daw hindi ginaton mensindihan, nga nakapulis lang, nakataklo sa armas daw si sino, no. I'm sorry, sa words ko daw sa tikalo na. Diba siya mo nang resulta sa mga baker-baker system, no, kay kung mo back up to general, why ka na nag-agi sa neuro para hindi na balaan ko bro, basi may ano ka, may lagtek ka sa ulo, may ara ka sa tipalo sa ulo mo, basi kung may kon ang imo nga paminsaron, nakasulod ka na sa police because of baker-baker mo da, di ba? So gugma lang ini, pero hindi ta pagdadalang buot tada hasta nga maghimo og ta krimente nga kung babayeng makuan sa imo muni kadako kay Gonsaludo mabuntol sa nidig na disin di no ti ano ginaahaw natural na nga merga away-away pero ti no kontrolon tagid ang kaugalingon ta hindi ta pagpadala-dalang buot tada so isa pa no sa diri makabanan nga ti kahuluya no nga ara kay imo serbisyo tapos ari pa may pamilya pa. I'm sorry sa pamilya hati, why man anton di ginkuan nga ginhungod nga amo gining matabo but daw kalaway lang gid bala, no? Na may pamilya kay mo may asawa, may kabataan tapos mangita ka pa iban. Amo di ginibla ko sa mga kapulisan, di ba? Sa kapulisan ako madakpan ka na nga nagapangirida, ka automatic no? Na polkom nang enkwentro mo da kag basi may tendency pa nga i-kuan ka, no? I-dismiss ka sa serbisyo. Sabi mo, Talisay, tabo, krimen. Ibili niya to sa Central Maaw sa Barangay Don Jorge, no? Ang bangkay tapos ang sakyan dito sa Gargatos, Negaran. Ang kuan pagid nga ging kuan niya pagid brato ang babayi, no? Para mapagkamalangit ining ginrape. Grabe, no? Ako katingala nagid ko ya subong kun nga ang amo na niyang imahe sang pulis ta. May mga chief NP kita every year, no? Nga ginapang-appoint kag naga-siling, no, sa didri makabanan nga mabag-o o kon bag-uhon, no, ang aton sining kuan ano nga ay mahis ang pulis, no. Dulaon tanang pulis sa una isa ka kriminal pang hold up, ka pamatay, ka pang ano. Pero ti nga ang hindi ya kuan ini balik naton sa kuan, no, sa maayo nga imahe.
ang organisasyon sang aton PNP. Ako personally ni galain gidang buot ko magamusa ni nga may tabo nga ang suspect police, no, ang biktima babae makaluluoy kag because of passion, no, sa diri nga ginatawag, di ba? Oh, so ti damo maleksyon nakita sa diri but ti daw ay kita ga panuto. So buon nato ni karon, no, kay ti may special investigation task group, no, ang NOCPO nga pati sa diri makabangkon nga dihunon o kung giporma kag at the same time iya makabanan, no, ang kusudiya karon konsoludo ara sa Talisay City PNP. Iti dira natabo kuno ang krimen. Grabe nga pagtago niya sang krimen, no, pulis gid tuod, no. Kung wala gid man sa guro nagwa basi mabalaan man na Japon, no, kay ti ma-recover to abing mga kaysa messenger bla to pwede ta ma-recover ang mga text messages, no. Sang aton sining sang isa ka isa dire, no? Kung bag-o pa lang ina, pero daw I think daw gina-delete na to 30 days, no? Ang mga text messages, pero ara na ma-recover mo na iya. Hapos na recoveron. Oh, so kung sa nagwa ka nag-ako, kag nagtudlo, kag nagbuyagyag sang krimen ginimo niya, hindi man niya mabulanan, siguro mabalaan man Japon nga siya ang sa likod. Oh, so dito makabalan sang sininga krimen. Wala ta karon latest, no? So dito nga pamayag diri kag kun ano pa maplano sa pamilya din aning bangkay ni Christian Joy de Gravisi, no, lawas niya, no, gidala na bala ini ayan sa bahin sa ila sa nga Puloy-an, no, sa barangay Cane Town sa siyudad sa Victorias. Kag at the same time iya makabanan, no, sa bahin man sang salakyan ti basi nakuha naman to ang salakyan, no, nga konsidente amo ni siya ang isa sa mga getaway vehicle, no, kagindalaan niya sa gindalay ato sa Bago sa Don Jorge, o kaginbilin sa bahin sang Gargato Hinigara. Sige, kag duga preparasyon makaraw sa aton sa makapresan sa bahin sang aton nga preparasyon, no, sa Baguio Tino. Oras sa Bomb Radio Bacolod Philippine Standard Time 27 minutos ang nakaligan sa takna alas 8 sa agad sa aton sa nga pagpalagan adreman sa aton nga palatutuna mo yung pinakadalagko, no, nga mga hitabo no, karon niya makabang aton nga diskusyonan diri sa aton sa nga pagpalagan. Okay, sa mga kabombo naton, no, at the same time sa mga Castar Nation naton nakahulog na kamusang inyo sa nga mga entries para sa aton sa nga para nga pagparato sa entry sa 1-2 Panalo Part 24 promos ang Bombo Radio kay Star FM. Araw-araw balde-balde pa-premyo na may cash pa. Kabugusan nga 8 million pesos worth of total prizes kaparagtag naton nationwide, no? So cash and goods naton ini, no? Sa balid sa launching naton last October 29, no? So nagakuan kita nagapagdana sa inyo, no? Kay the whole duration sa promo until December 27, 2025, no, sa ato na grand draw gid mismo. Kada semana may duha ka mga daily winners, no, ang paggagabuton nga magadaog sa 1,000 pesos na cash kag 1,000 pesos awards and gift pack humalin sang Lunes tudto Biyernes. Subot silingon pulo no, ang ato sa panagtag kon gabuton nga mga maswerte nga mga interesanders naton. So bago sini may ara pa sang isa ka winner nga magadaog sa isa ka special edition rechargeable AM/FM radio set. Ang importante sini nga wala nalakalansang sa isa lang ka estasyon. May LED lights kag very handy ini, no, nga pwede mo madala-dala bisan diin kaya magkadto. Maglaba ka da, madigamo ka, makadto ka sa imo uma. No, so pwede man nida madala-dala, no? Kag wala na lansang sa isa lang ka estasyon. Limited edition lang ini ano pang inahulat ninyo, no? Intra na para nga makadaog ka mo sa isa ka rechargeable, no, nga FM radio set, no? So sa mga kabombo naton, kadawin na ratagan sa anong ka oras, no, ka deadline sa pag-claim sa inyo sa nga premyo, no? Sa hindi makabot sa natala nga oras, automatic pa disqualify, kag ma-forfeit ang inyong premyo kag magagabot kami ni Wata sang panibag-o naman nga winner. No, so ti ang breakdown sa gift packs naton ti ariho. Apat ka lata gold cup sardines, so kanamit sini, no, sang sabor.
Natilawang ko na ni, nagbakalagi ko nito, no? Siksik sa laman, swak sa sarap. Isa ka balde sa Orocan, 3 ka packs sang kumiyabihon, isa ka box sang Neo V capsule nga isa ka food supplement. Sa Grand Draw, sa palabuton nga na Disyembre 27, tuig 2025, dalagko man, nga mga cash prices sa mahimo nga madaog. No? So, sa regional draw naton, may chance nga magadaog ang Tagaluson, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. No? So, kada area, may magadaog gid. No? First prize, 100,000 pesos. No? Ito sila nga second prize is 70,000 pesos. At third prize naton, 50,000 pesos. Plus, ang apat ka mga consolation prizes ta, nga makabaton sa tag 5,000 pesos kada isa. No? So, gani ano pang ginahulat sinin ninyo? No? Magpasakop na. Kag syempre, ang ginakalangkagan man sang tanan, no? Ato sa dito mataging ting 1 million pesos bilang grand prize sa Grand Draw sa Disyembre 27. Tuig 2025. No? So, padalasang madamo sa nidre makabanan, no? Nga entries, because the more entries you send, the bigger chances of winning. No? So, dito sa aton man sining mga kauturan. Kaniya, no? So, maglakip lang sa masunod sining mga proof of purchase, no? Para nga ti kamo ang makadaog, no? Dito sa aton sining papromo. Una, no? So, mga proof of purchase, are, first batch sa atong proof of purchase, pwede ka muna makalakip sang isa ka sticker, no? Kon coupon sa Orocan, no? Isa ka sticker, kon coupon sa Orocan. Sa tag sa kapagbakal mo sa Orocan products, sunod lang sang bayo, sang tubig, sa mga leftovers, balunan, sa mesodyante, Orocan products ang ina-recommendar naton. Kaya tag sa kapagbakal sa Orocan products, mayroon niya sang sticker. So, kwaon yung sticker, hapos na kwaon yung sticker, no? Ara sa bahin niya makabaran sang kwan, no? Sa produkto sa Orocan, kay muon nyo na bilang proof of purchase, isa na ka-entry. Ang coupon nga igatag sa inyo, no? May mga napagkit, bisan ano nga promo, sa Bombo Radio, pwede gid nga ipasako. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Pwede man, no? Nga makalakip dira sa isa ka empty carton box, no? Kung pouch and size o kung variant, sa pwede na nga may isa ka entry sa Dr. Wong Sulfur Soap. No, kung may mga katol-katol ka muna sa kalawasan nyo, no, iba gini mo naman ini gani nga bath soap no. Kaya pa rin malatnan sa mga kunano da nga mga katol-katol, no, sa imo sa kalawasan. Dr. Wong Sulfur Soap, isa ka empty carton box na kon pouch. Bakal mo kumusang pouch, pwede man na, no, mga in any size or variant, pwede nga mangin isa ka entry, no. Dr. Wong's Sulfur Soap, no, your skincare solution. Kag siyempre, di ko kinanglanon yung mga appliances sa sulod sa inyo sa inyong puluyan, no? Sa inyong kwarto, bakal ka mo, no? Sang Fabriano appliances, no? Fabulous, phenomenal Fabriano. Isa ka official nga resibo sa tagsa pabakal mo sang Fabriano appliance, pwede na may sa ka-entry. Ang Fabriano appliances na mayroon sang mga quality appliances, kangay sa aircon, washing machine, microwave oven, gas range, chillers, kag refrigerators. Fabriano appliances. Amo na, no? First batch ato sa mga proof of purchase. So, kung may napilian na kabudra, isulod ninyo ina sa puti nga sobre, sulatan sa imo sa kompleto nga pangalan, address, edad, ka contact number, palan sa proof of purchase ng gamit, siyempre, no? Week number 1, kita ang pangalan sa proof of purchase man, nga gingamit. No, week number 2 is week number 1. No, isulod na sa sobre. Sa likod sa sobre, isulat na yung promo title ang 1-2 Panalo, part 24 promos ang Bombo Radio kag Star FM. Kaya man pagkalipatan nga i-care off ninyo sa Bombo Radio, Bacolod. Ihulog sa mga designated drop-box centers, bisan diin ka lang diri sa syudad sa Bacolod, no, kag sa probinsya sa Negros Occidental, no? Sa dason nga semana, this week, sige pa pumatunta, no, sa mga entries, and then starting November 10, no, gabot na kita kag maglawag sang mga masorte nato nga matagdaog. Sabay sa ato sa promo. Ano pang ginahulat ninyo sa nedra, no? Excited na ang tanan sa 1-2 Panalo Part 24 promos ang Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw, balde-balde papremyo na, may kasyahan pa.
Over 8 million pesos yung premyo paragtag naton nationwide. Sa oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos ang nakaligid sa tak ng alas 8 sa aga. Ma-quick break lagi kita to pagbalik sa aton sa palatuntunan. No, it's either aton PDRA mo head, no, si Ma'am Potenya or aton gobernador sa probinsya, balikan naton, no, sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson, kato OCD Regional Director Donato Sermino III para sa aton sining mga preparasyon man, ano, sa sining Bagyo Tino. Negros Occidental, gimpedalom na sa signal number 1. Magabalik kita pagkatapos ginamang sini. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwasang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi agud nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginagabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka sliding windows, ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti
Gani ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tao nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamaya ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labado. Ito pa Colon Philippine Standard Time, 42 minutos. Nakaligad sa takna alas 8 sa aga. Ito, lihog ko dito, kay diri lata maagi ka daw nami ang signal kung diri sa akon. Ari si Governor Bong Lacson, diri sa aton sa ring pangalagad, diri sa aton sa ring paratuntunan. Ano? Standby, Gov. Kay balikan naton no ang ining pinakaligtas nga mga person sa aton sa ring mga LGUs no, ara na sada no. Oo, LGUs na ton sa probinsya sa Negros Occidental. Sa pagkain niya, oo. Abi ko, tiling ko gani, ari na sa akong, tigin-off ko naman di. Sige, try lang na liwat to. No? So, sa mga kauturan nato the same time sa aton mga kabombo, ginpaig to ligad ni Governor Bong Lacson ang unang suspension no? Sa mga klase. Pero trabaho, may trabaho ta subong, no? Balikan tabi, ari si Governor Bong Lacson sa Pagrilya. Gov, good morning. Live ikaw sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni Gov. Good morning, Bombo Ponce, kag sa mga nagapamati, mayong aga sa inyo tanan. Alright, no? So salamat gid sa sininga time. By the way, Gov, no? So far though, most majority gid no sa medjos na ton nag-declare sang suspension sang klase. Ini may kagtanaman sa person ta kay Baguio Tino, Gov. Yes, no. As far as classes is concerned, I always leave it to the chief executive, no, sa aton LGU to decide ang suspension, no. Pero para sa Capitol building, we are open today, no. But we will observe because expected gid maigo gid sa aton is maybe this afternoon up to tonight, no. So amo ni observe na and we will decide if we will suspend work tomorrow. But for now, open ang Kapitolyo. So kung mayara ka mo kadtuan dira sa any Capitol office open kita. Okay, no. So anyway,
Pero so far, no, ano mga areas usually ang ining mga ara sa high risk bala, no, nga may LGUs naton Gov sa probinsya? Right now, I understand signal number 2 na sa first district, no? First district sa Negros Occidental. So that's Salvador, Toboso, Escalante, Calatrava, and San Carlos, no? So moving towards Panay, ang trajectory ng Typhoon Tino. So we expect magyangkit ang second or even third district, no, on the way to Panay. But since Saturday nag-red alert ta, so that's the highest alert na status, just to prepare our DRRM. So panawagan ko lang if there's any call for pre-evacuation, sundo lang nato, no, because kabalo man kung bagyo lang taas na ng 2 ka adlaw, no. So kung may pre-evacuation, sundon ta lang para every time may bagyo ta, atong target ya zero mortality. Sa DSBT mga landslide prone area na da pag abot sa San Carlos, no, ginabaha magaling San Carlos, no. Yes, no, ang San Carlos may areas gina sila, in fact kagapangayo sila bulig subong sa provincial government kung buligan sila, no, himo sang drainage master plan, no, i-update nilang ila drainage plan. So I'm checking now with atong financial cluster kung makahatag ta assistance, no, for San Carlos City sa ila drainage master plan na i-update nila. So ang mga hotline numbers naton okay na, active na ini so far? Yes, no. So we're just hoping, no, na mahinay ang bagyo the moment landfall na sa may Eastern Visayas, no. So muna lang ginapangabay lang nato na it will not be a super typhoon, pero do wala man indications, although may mga studies now na ang trajectory nila do pareha sa to sang I think Yolanda. This is not a Yolanda, no. So we're just hoping na maghinay pag siya the moment nag-landfall siya. Kabay pa, no. So pag pangamuyo, no, manang aton nga himuon, ano. So sa bahin naman niya sa area sa La Casillana, no, especially biak na bato, ang lahar flow bala, no, kung magtupa damol ulan Go, posible may lahar flow gid. Sigurado gina, no, ang river naton to. That's why we continuously gina-bulldoze naton, gila-clear naton ang bridge to, no, na pirmi masugpunan, no, kung may lahar flow na, no. So ano man ta, we're ready for that, no. So we're just hoping na hindi man gid dako ang damage ining bagyo Tino. Northern Negros gid, no, mostly daw maapektuhan sang madamol nga ulan. Yes, no, but the rest of Negros Occidental signal number 1, no. So we can expect rainfall, no, in your area, no. By the way, the good news is atong 5.6 linog sa Candoni, so far there's no evacuation and there's no report of any damages. Okay, no. So good to hear, no. So anyway, agad ta mga food packs naton nga ka standby, kamusta? Ang DSWD natin is always ready, no. In cases like this, no. So after all, pila na gid typhoon area, prone area magitang Negros Occidental. So somehow we already mastered our system, no. So again, the province is always here to assist, no. And we're calling also on the LGUs, and I'm confident, no, that the LGUs are also preparing themselves. Okay. So klarohon ta lang, buwas still may office man ang provincial capital. Yes, no, but we will observe it, no. So kung paanong lakat sang Bagyo Tino. But as of today, we are open. Tomorrow we are open. Pero if ever we expect too much rain tonight, even up to early tomorrow morning, we may call for a suspension. But anyway, we will inform the public beforehand.
Sige, go lastly na anong mensahe mo sa mga Negrense? Well, just keep calm, no? In kaso there's a call for a pre-evacuation, sundon lang nato, no? Because temporary lang ni gaagi lang niyang bagyo. Okay, sige. Go with this. Thank you, Gid. Good morning. Good morning, Bombo Pons. Right, salamat, Gid. No? Si Governor yun yung Soy Bong Lacson. No? So, bisita natin subong agad. Balikan talang ini. No? So far, sa mga observations mo natin, para yun nga preparation sa Bagyo Tino. Ang 5.6 magnitude nga linog kaina, no? Sa bahinsang Banwa sa Kaduning Sentro Sede, ang wala gid bansang kung ano nga halit nga record after sa sinima alas 3 sang kagahon bo grabe to no nagadalam guhanon pa ta no nabatsagan ta dito no sa stasyon sa Pobradyo may gamay nga pagtayog pero kay na ako personally gikok batsag mo nano ka kuan gid dyan no ti anong tanaabi no kay amo gid ang tiyempo sang mahamuok nga katulugon tay. So speaking no sang suspension sa classes aring pila ka mga kuan no mga lugar no nga kung sa di suspend ang klase ang mga LGU ini no una kita sa bahinsang First District ang San Carlos City, Escalante City, Toboso, Salvador Benedicto kag Calatrava no. Second District Cadiz, Sagay kag Manapla. No, sabi naman sa 3rd District, ang Victoria City, Silay City, Talisay City, Ibe Manglona, ang Morsa daw ay nag-declare. Pero basi latest, subong nag-declare naman sila. Kahapon na ining list naton. 4th District, ang bago, ang City, La Carlota City, Puro Pandan, kag Banwa sa Valladolid. No? Sa 5th District, ang Isabela, Hinigaran, La Casillana, Binalbagan, Moises Padilla. Ang 6th District, ang Muning Kawayan, at the same time, ang Ilog. So far, no? Amo isang ka may mga dugang panada, no? So ti kun may mga dugang panadi makabanan, so ti kubi nga ti to follow na lang nga, no? Ang ining pila ka mga kuan man, no? Kauturan o pila ka mga LGU naton, no? Nga nag-declare, no? Sang suspension iya sang klase kay ti depende na no Baldigov ti ina hatag niya na lang ina ang kwan no ang inang panugyan o kung pag-suspend sang klase sa pila ka mga local chief executives naton LGU no kay kung natawon naton under iya makabaran sa bahin sang aton siring DLG memorandum no naton the local chief executives or the mayor no or the mga mayor gid na pwede yang maka-declare no sa di makabanan sang kwan no sang suspension no sang klase no the LGU mismo no ang pwede yang maka-declare iya no sang klase ti kay sila na dayang makaano mo no sila na dayang makahibalo no kag maka-assess no sang ila sining sitwasyon no sa ila tagsa ka mga area no ti kon natawon naton nga ti may power gidi no ang ato sa pila ka mga LGU nga mag-declare sa wala sang klase o sa problema kay automatic ya pag-declare nga wala sang klase no may mga nakapreparar naman ang adaan no automatic ya ma-switch kita sa modular sa sa nga mode bala no modules may mga modules automatic kita padala or ma-online no ang aton sini nga pila ka mga evolutuan so ti why man sa problema asto nga ti madelay kita no ni ka pareho sang una ako ay klase way gid ya no kung na sang klase so una way gid ya sang mga online kag blended learning no sa mga estudyante no so abi nyo especially mga private ni ay ba mga private schools ni ho kun tawon ta ang kunya subong ako ay klase ya automatic online sila ya arada no so hindi ya
sila nga ti makapatawhay estudyante, especially sa mga private schools, kay ti very strict sila kay ginasunod gina nila yang ilay ang ako kung anong let's mo ning adlaw mo gini nga subject ang nga topic, no? Ang itudlo sa estudyante natudlo gini yan bisan may declaration ng LGU, no, nga wala sang klase ati may mga online work sila ya. No, amo na subong ka high tech, no, ang aton sa ding technology, no? So pwede ka na gani maka-ibang todo agi sa Canvas yan, no? Online, no? Through Zoom, no? Or sa Google, no? Pwede man, no? Or sa Messenger, pwede man kamudra, no? So that's why nga hindi ta pagpabayaan nga maulihing aton estudyante, no? Kung may suspension sa klase wala man sang ginatahatag nga homework, no, sa mga estudyante. Kay fix ina nga ti dapat pag-abot sang closing amo nang adlaw ma-close, no, amo na no, hindi nga ti ma-extend pa kita kay ti may amo ni may suspension. So lataw na to niya, no, kay sa probinsya iya to ti November 3 subong stop 4 ti sig office, pero sa Wednesday kay di ba Wednesday mera kita to iya sang kwan 5 de Nobyembre or ginatawag ina nga Negros Day. So automatic holiday gid nga, no? Tagsa ka Miyerkules, tagsa ka November 5, kundi man na iya matuon, no? So ti bali go i-assess pa na, no, kung depende kung magkuan ang ulan ka, no, kay maybe mga udto or hapon, no, da mo panigurong kuan gid nga pag kuan diri paglabay ni Bagyo Tino sa aton nga probinsya. Pero kapag ka Miyerkules ta mo nang selebrasyon ta sang 5 de Nobyembre. Sa 5 minutos ang nakaligan sa takna nga alas 9 sa aga. Sa Bacolod City ang na-declare pa lang, no, nga wala sang klase is subong, no, November 3 kag was, no, November 4. No, so okay, no. So ang more siya kon effective suspension afternoon today. November 3 till November 4 whole day per MDRA more siya. Okay, sige. Okay, ito nalaki sa unat ang lista to, sir, no. So thank you again kay Sir Gilbert Hamero, no. So afternoon sila mas-suspend, no, sang ila klase, no, kay tikay na nagwa man ang adlaw mo, no, so mo nagyambal nila diya kan nami gali ko may mga suspension kay giinit, nami gali kung may mga suspension kay nagainit, no, pero kuan naman ni karon obserbahan kay siling tagni daw posible daw hapon gid, no, ini mabaswas sa makabanan ang ulan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 57 minutos ang nakaligat sa taknang alas 8 sa aga, no, diri sa ato sa pagpalagad, no. Dito ko nalabot na to ni Bombo Mia ang aton sining kwan, no, nga CDRMO diri sa syudad isang Bacolod. So check naton ini kung ano man ila suduga preparasyon about diri sa aton masabi man ta ginabaha, no, kaladlukan maning kuano ang Carvic naman, diba? Oo, no, so mapuluyo da, no, sa puro Carvic, no, preparar na kamo nga daan da kay basi bubo ang ulan karon pero pangamuyuan ta lang, ha, no, buligan ta pangamuyo nga hindi gid magdamol ang ulan, no, so kay hindi malikawan nga hindi mag-ulan karon udto oras sa hapon kag sa gabi, no, so laban-laban madisturbo naman kamuda, no, so sa area sang Carvic tiyatal na do ay paginada masolusyonan sa DPWH na check na to sang DPWH to ang kwan, no, na inform na to ang tag-iya sa subdivision da sa likod sang creek da nga daw ginuubos ato iya laksam ang creek, no, tapos pinabayan niya ang drainage sa subdivision niya dira pagkakadto hindi magbinaha, no, so dakong sansang magbaha, no, so minibudlay kay do bati ko kuno daw si DPWH pa na ang himo ya sang pagpalikaw sang suba da, no, para lang kay subdivision nga ginapagyahan man sang pamilya dumangkas, no, so isa man ka developer kay isa man ka kontraktor, no, so nakatapik man sa mga Yanson ti ila na da kuno subdivision na tudlo nga rason, no, nga kun nga ang ati ang original nga kwan nga suba, no, dira sa Carvic ginpalikaw nila,
Tiya mo nang rason kung nga aga binaha na da. So, bagay nga hindi nato na pagligwaton. Kundi ito yung alagyan sa tubig, no? Hindi ta na niya pagligwaton. Kaya karon kung ligwaton mo pa na, amo pa nang makapalain, no? Amo pa nang makapalala kag dugang halit o makatugas ang halit, no? Sa bahin niya makabaran sang aton nga mga pumulo. Tilan tabla kada kada ulan niya gabaha escarbik mo. No? So ang DPWH Truman, nagsagad makinuyaya subongo. So bagay ni guro nga turutok bulon taman na bugnohon taman DPWH subong kay tisan onyo panada tandugon. San onyo panada padaluman ang kwanda, no? Ang suba kung mo nang sabat mananggali, no? Or palaparon. Paano palaparon kay mga balay damo man skilid? Mapahalin mo di manapasayluhon. Dali lang gid By the way, good morning. Ginapanawagan ang pamilya ko ni himata ni Regine Marie Aguirre-Co, no? Nga taga Santa Clara Subdivision dara sa Barangay Banago nga siya ara subong sa West Visayas State University Medical Center kung ginatawag ni sang una nga Don Benito sa Haro, Iloilo City. Pwede anyo makadtuan tani kay kinahanglan gid niya sa pagtatap subong, no? So sa pamilya ni Regine Marie Aguirre-Co nga taga Santa Clara Subdivision Barangay Banago di sa sudad sa Bacolod siya subong ara to sa ospital sa West Visayas State University Medical Center o ko sa Don Benito, no? Sa Haro, Iloilo City. Pwede ka tuan sa anang subong kay kinanglanon nyo gid, no? Ang presensya ninyo bilang mga himata o kung pamilya, no? So ang panawagan iya landlord nga si Arturo Mission, pwede ka mo makakontak sa iya cellphone number 0946-987-9673, no? Sa landlord niya nga si Arturo Mission, pwede ka mo makakontak sa pamilya ni pamilya ni Regine Marie Aguirre, no? Sa telephone number 0946-987-9673. Emergency ini no? So ti basi makabati dra, no? Ang miyembro sa pamilya ni Ma'am Aguirre. 2 minutos ang nakaligat sa takna ng alas 9. Sa agad rin sa ato sa ringa pagparaga di man sa ato sa ringa para tuntunan. Magluwas sa Procarbig din pagid ang posibleng ginabaha, no, nga lugar, no? So ang area sang reclamation, no, ginabaha man na sa isa ka mall, no, taga-tuhod man ang baha da kon pertek damol ulan minuras. O sa area naman sang ang sang una, to may gabaha man na sa may singkang mo sa isa ka mall man dabla, no, sa barangay Singkang ga kuan man na no, nagabaha man na no? So daw pila na ka mga inulan daw ay na nagabaha, no? O sa may magsaysay amuman, no? Sumag sa Panukoy, no, amuman. Amo ning mga barangay nga dapat mag-aligmat kita, no? Kung sabagay din di naman guro budlay sa aton nga ti pagsiling abi nga may mga patigunon nga evacuation, no? Forced evacuation, no? So naga-evacuate man ta, no? Ay nataga pagkatigaas ang ulo ta. O dapat lang, no? Hindi kita mag-amo sina kay balo naman kita, no? Safety first, no? Amo nang aton nga kuan dira, no? Kuan gid ipangibabaw tagid permi, no? Ang aton kaluwasan. Man budlay, no? Nga magnagay kita pabaya sa aton kaugalingon, no? Pila ka adlaw sa puan na lang tayo ibala, no? Bagod man sa katigaas ang ulo ta, no? So luwason tagid una ang aton nga kaugalingon. Mga propiedad tada ang mga madala naton like sa mga pets ta dalon gid na kung may mga sagot mo sapatan, no, kay ti mapreparahan na ni ang bagyo mo layo pa preparahan na, no? So hindi nga kun ara ng baha maabo ng pagsalasala, no? So dapat early pagi kita, no? Ang proactive nga mga measures dapat amo ginapermunahon naton. Check ta si Bombo Mia Francisco kay nakalabot man sa aton nga Cedar Imo. Operations officer naton kag sa mismo man kun at basin nabot man bumuya aton nga Cedar Mohead, no, diri sa Bacolod si Dr. Pornan. So i-check naton ano mga preparasyon kay ma-convene man karon ang aton nga mga city officials headed by Mayor Greg Sataya sa sining preparation sa Bagyo Tino. Sa koneksyon naton sa Bacolod City Government Center, Bombo Mia sa report, come in.
Posibleng magapatigayon sang preemptive evacuation sa mga coastal kag low-lying barangays. Karon sa hapon bumupon suno sa pahayag ni Dr. Ana Maria Arnie Pornan ang tagpamuno sang Disaster Risk Reduction Management Office diriya sa syudad sang Bacolod. Ginahulat nila sa karon bumupon sang 11 AM nga advisory sang pag-asa. Pero may mga on-duty na nga team subong bumupons nga nagalibot abe and mayara naman or meet man sila sa mga responders para mahatagan sila bumupons sa mga instructions kung diin lang ang mga area sila mag-rescue kag kung diin sila ipang-evacuate. Since mayara sa storm surge advisory suno sa kay Dr. Pornan ang mga evacuation nga lapit sa baybay ang hindi pwede pag-usaron. So, mag-identify sila bumupon sa mga evacuation center nga paggagamiton kada barangay. For example, diri yabi sa may Puro Carvec, may barangay Mandalagan, timayara daya bumupon sa evacuation center para sa ila. And ang mga affected bumupon, syempre gina-expect ni nila sa mga low-lying barangays, mga flood-prone bumupons, mga lapit sa baybay, kag ang mga mayarabla sa waterways, bumupons, posible man silang i-evacuate. Agud nga siguraduho na lang gid ang safety sang mga pumuluyo. And pag-meeting man sila karon sa udto bumupon sa NIR nga DRRMO amo pa na ang pag-decide bumupon sang preemptive evacuation. Syempre ang pangabaylang sang DRRMO Bacolod nga maghanda gid ang tanan. Bumupon kay ti ang bagyo kuno yung mapreparahan unlike sa sunog kag sa linog bumupon nga wala kay balong san umagaluntad. So sa bagyo ya mayara na sang mga equipment kag mga measures bumupon nga sarang naton ma-detect ang lakat sang panahon so mamati na lang gid bumupon pumayara sa mga advisory nga maga-evacuate sila and i-safe keep kuno mga kagamitan mga importante bumupon kaangay sang mga birth certificate mga IDs kag iban pa dira iputso na lang nga daan bumupon hindi mabasa kag ang importante pagid sa tanan magdala sang ilang mga bulong kag mga dutay dabi bawapon nga pagkaon para in kaso nga sila ang evacuate kung wala pa yan nag-abot ang relief goods coming from PSSD kag sa LGU sa Bacolod bumupon mayara sila sang ginagmay nga pwede nang nila makaon bumupon sa karon ng DRRMO ginahikot naman nila tanan nga mga goods mga relief goods bumupon sa food and non-food items agud ko may haragid man sa mga evacuees ipanagtag na lang nila bumupon. Amo gani man ano. So ti klala ko ya ti wifi ang bagyo do naapektuhan na yan no sang kalain sang lakat sang panahon ta. Pero okay naman do paayo naman bumumiha. Yes. Haragid. Sige. Pamatian dala natin mo po ang sandugang pagiging detalye sa pahayag ni Dr. Ana Maria Arnie Pornan, ang head sa DRRMO Bacolod. Okay, ari na di subong ang on duty na ang aton nga team tapos karon dugay-dugay ma-meeting kami with the responders para nga mahatagan na sa area in case kung diin bala sila mag-rescue, din kita mag-evacuate, no? Then pa namon ang barangay kung ano gid ang ilang kuan kay may ara kami di storm surge ang advisory. So ipakaroon sila namon nga ang lapit sa baybay evacuation hindi ta pag-usaron anay. Okay. So ano ang usaron nga evacuation center, Doc? Ang mga mayara man sila alternative kag mayara na sila hindi lang wala isa. So i-identify lang namon ang hindi pwede kag ang pwede nga evacuation nila kay mayara naman na kami na identify mayara man natin sila mga plans amon. So ikuan lang sa namon advice na ang ilang evacuation nga lapit sa baybay hindi lang pag-usaron kay base may storm surge kita. So ang iba na nila nga evacuation. Pag-ulan, hangin, Pasko nga hangin, Doc. Actually ang usually ang kung magtuduulan ang usual ang plan tabilang mga barangay based on history ang sa coastal kagsa dito sa Dalom no but still kita because base kusog ng hangin niya so base may harta nga area mas wala sila sa sa lapit sa waterways i-evacuate man sila. Oo.
Wala pa tayo, Doc, preemptive evacuation sa Bacolod. Base karon sa hapon. Depende ko Hapon. Kaya may 11, kung may ginagalat namin 11 o'clock. Advisory, then may meeting pa kami with NIR 1 o'clock. So base mga sa hapon after lunch ng preemptive na kung kailangan. Ate, sige. Doc, ang mensahe naton, Doc, sa mga kauturan naton, sini nga may palaabuton or mayara sang bagyo, Doc. So, ang aton nga mga pumuluyo, ginapangabay nato handa, no, magdala kita sa mga gamit, importante nga gamit, no, like our aton passport, aton nga mga documents nga importante, no, mga ID tada. Then, madala gid sila, especially mga pagkaon, ng bulong nila, no, ma-maintenance sila. Kaya at least kung mag-adto sila sa mga evacuation center, may ara sila yung maintenance, no. Pero nag-prepare naman ang City Health, no, pero hindi ta magsali kay basta ilang na bulong wala available. So, ang pag ano is kung may, pwede sila kadala mga pagkaon, especially kung may bata sila, kabataan sila, may dala sa pagkaon, no. Kay para nga samtang gahulat kita sang aton nga mga ihatag sang DSSD naton, may araw nga kabataan nila kanon, no, kag tubig, makadala sila mga tubig, no. Kay total ang bagyo ano man hindi ba siya para sang sunog, hindi ta ka-prepare no kag sa earthquake. So, amo lagi na pangabay ko samtang ara sila sa evacuation, may ara sila nga ilaman nga mga gamit, no. Para at least hindi kita hindi sa yawan mulat sang Iyaka City. Although ka-prepare na mga kami. Tapos sa last Saturday, napabalutan naman ang mga barangays na ma-preparar ban para especially ila evacuation center, ipapreparar na sa ina. Mga pons. Oo. Oo, tinaga-prepare naman mga pons ang mga kabarangayan, especially sa mga coastal areas, sa mga ginabaha mo pons, mention mo kay na puro carvake, kagiban sa gida, nga lugar sa Bacolod mo pons. Oo, sige no. So mula na, hindi lang magpakatigaulo kay budla ko isa. Mautod na tondaan tigaulo. Ganin, sakto ginawa pons kung may ara sang advisory nga mag-evacuate na mo pons, paghulton nga maglabot pa sa hawak ng baha antes kaya kadto sa evacuation center. Ate sige, no, may man na. Ate, ano oras sa ma-convene karon? Alauna ba mo pons, pero 11 a.m. mayara kuno sang weather advisory coming from Pag-asa. So, muna ginahulat nila and then magamit sila dayon mo pons. Ate, okay. Sige, salamat, Gid. Ini si Bombo Mia May Francisco and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo! Sige, salamat no sa report ni Bombo Mia May Francisco. Ika naman niya sabay sa Bacolod City Government Center si Daremo naton. Adiri sa Surya sa Bacolod. Sige, 12 minutos na nakaligad sa tak na alas 9 sa aga. Nakuha ta ng probinsya ang syudad no nakuha pa naton. Pabalik sa ato platuntunan, preparasyon man sa aton mga kaprisan sa Bacolod City Police Office. Ang kon BCPO, may kopo dato na Bombo Denver Quijano, pero antes kay Bombo Denver, wala naman ang report ni Bombo RJ kay may progress development kita, progress report ini sa kaso ni Kristen Joy Dignadizi. Toblang babae nga ginpatay sa ikarelasyon nga pulis. Assigned sa police station number 5 pero may pamilya man gali. May asawa, may kabataan. Pero si Dignadizi isa ka single mom. Ay, oo, amo gina kung isa to, no? Love is blind. Basi pagkilala man to yan, sultiro man siya, na, no? Amo na bala, no? So, kung kaisa, makabaga mga nadali sa mga matamis nga mga tinaga. No? Sang isa ka lalaki, kung pagigugma, ang paghahambalan. Makonclude kita, this is a crime of passion. O, itabo, or this was a crime of passion nga senaryo o anong pagkaimtang ini by development kita tutok ka mo bantay kita balikan ta ang ining report mo ba Kim Kasipe pagkatapos kinamang sa pila ka mga pahibalo. Standby. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tiyon nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mawasan, ang dahon sa kalibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomia balsamifera sa iya scientific name,
Sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog
mahimog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord. Kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani, hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang Sa aton nga pagpalagay sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos ang kakaligan sa tak na alas 9 sa aga. Nagkamaraga pamati diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Si Bombo Haji Kim Kasipe nakasanbay sa Pilipinas, damo gid nagasunod sa sining issue. Na-prove na gid man Bombo Haji nga crime of passion ang natabo kag may relasyon ining si Christine Joy Dignadisi, no? Kag at the same time ining suspect nga pulis nga si Staff Sergeant Enrique Gonzalo. Paano ni sa gipata anong gikamatyan niya sini kay ti armas service para amtong gigamit
no? Di nagdidisi kung hindi ta magsala or base ang gingamit ng armas hindi na service para aming issue sa iya kag replacement na lang kay base na prinda naman. So mga kapulisan ta damo gid dala pugan, no? Pwera lang niya sa mga maayo kag ti kwan ino ng one man woman. Check naton si Bob RJ kasi pidugan development sa diri, no? Progress sa kaso. Ano pa ilan na kuno kaso ni ahan si Gonzalo? Ano resulta autopsy? Check naton. Bombo RJ sa report command. Ginasaysay sang scene of the crime operative sang OC Forensic Doctor sang Regional Forensic Unit sang Negros Island Region nga si Police Major West Idkila. Amo ning sa Soko Bombopons ang nagasunod kid sa sining kaso. So from diri sa syudad sang Talisay, nakita dito ang bangkay sa may parte sang Bago, tubtuba diri sa Hinigaran Ginsaysay diri Bombopons ang ilang mga nakuha, nakita kag mga resulta sa singning ilang ginpatigayon nga investigation kag suno sa iya Bombopons sunahon ko ni madamo sang nagambal nga may ara siyang nagabusong ini ang biktima bat suno sa iya Bombopons ang wala sa sang may nakita dito nga bata. So from that isa na kumbaga suno sa iya Bombopons wala sa iya may nakita nagapatimaan nga nagabusong ining biktima nga si Digmadise. At the same time, ang sama sa pamangkot diri Bombopons ano ang nakapatay sa iya ang bala nga halin mismo nag-agi sa abaga lusot sa iya nga liog kag naigo atong mga ugat niya nga mga dalagpo Bombopons nga nagtugas ang madamo nga dugo nga nagwa sa iya nga lawas so fit. Yes, Bombopons? Oo, so ano sa passenger seat nagapungko si Christine? Sa driver seat siya ang nagadrive siya ang kag nag-drive? nakapundo ang silakyan. Suno sa nakuha naton nga impormasyon may ara sa nga kumusyon na Bombopons So diin nga part so kung siya nga drive subot singon diri sa right nga part sang liog niya ang entrance sang bala. Yes, Bombopons abaga. Oo, naglusot sa windshield. Hindi, isa lang. Lusot lang Bombopons. So naglapos ang bala? Naglapos ang bala from abaga saka sa may liog lusot sa windshield. Kag naamo tong pagwasak sa windshield nga nagatugma man sa ginpayag sa sining suspect sa pag-ako sa sining suspect. Okay. Now Bombopons. Sa Talisay, speaking of Talisay, kung madumduman naton ginpaisa-isa dito sang kapulisan kun diin gid nagluntat ang krimen kag ginpangtudlo-tudlo dito niya Bombopons kun diin ang mga buka nga windshield. But because nga pila na kadlaw ang nakalipas ginpahayag sang Soko nga wala sang may nakita dito nga ebidensya nga dito nga lugar Bombopons natabo ining krimen. So that means nga wala pa sang may magather, wala sang sa suno iya sa Soko kuhaon ni na ang investigasyon sa Talisay kay basta may mga bystander dito nga nakalanta o naka-sulya pupon sa naka-asaksi sa krimen nga nagluntad sito kag nag-report sa Talisay City Police Station. Tapos sa Bombopons kadto naman kita sa bangkay so isasaw nato ni pag bilin sining bangkay dito sa my area sa Hinigaran. Ang pagplastada sinisang sa rather sa Bago Bombopons. Yes, Bombopons. Sa magparan so single lone gunshot lang gid ang igo ya. Isa lang gid. Okay. Isa lang gid. Sige, proceed. Pero amo ni ang isa ka makatilang nga lahan Bombopons kag pamangkuton pa sang Soko ining sospetsado kun diin to ang basiyo. Kung diin inin na bilin kay wala sila sa may na-recover Bombopons nga basiyo dito sa area. Kag suno sa iya ginpamangkot naton Bombopons is there a kumusyon nakita nyo blam nga may ara sa nga kumusyon nga may ara sa pag-away kay ti ang suno sa suspect Bombopons ang accidental firing kay nagagaway sila sa armas. Now ginpamangkot naton if nagagaway sila sa armas paano may bulaan sa Soko? Kung bala nag-agaway manggid makita bala ang fingerprints dila Bombopons kag suno sa Soko although ati forensic unit ini si Police Major
West Edkila, ang lain naman ang Bumbo Ponds ang malantaw dito. Amot silingon matutukan naman ang Bumbo Ponds ang mga may specialty dira regarding to lantawon kung may ara manggid bala sang iban nga mga sang DNA bisang babayi Bumbo Ponds luwas sa sining suspect kay pahayag ya aksidente ang natabo sa natiruhan ini kinag-agaway sila Bumbo Ponds. Pero ang klaro dire after yang igo ni ang babayi o dining si DJ ginkuha ini ginalsa kagin butang sa tiyak amuto nga duwa ka dugo no duwa sa driver seat kag sa passenger seat may ara sang dugo nga nabilin na Bumbo Ponds. So ang next day ang sang nakita na ang bangkay ginpamangkot man naton di Bumbo Ponds. Sir kun ini bala ining kay ti nagadamo ang nagambal nga ako naksidente lang ang natabo nga wala gindiretso sa hospital kag gindala saya dito sa may somewhere na sang maaw kag suno sa iya nga ginpamangkot man naton diri Bumbo Ponds kun bala ang pwede pa bala masalbar ining babayi kun o ining si Ding DJ kung ginhingagaw sa hospital because kung talisay sumalapit-lapit maramo kita sa hospital diri nga pwede katuan Bumbo Ponds diri sa sudad sang Bacolod but suno sa suno sa suspetsado wala na sa kabalo kung anong obrahon niya. So suno sa kay Police Major West Edkila pwede pa masalbar Bumbo Ponds pero gamay na lang gid katama. Sansa Tungod nga ang igo sini is fatal. Ang may minutes pa sa according sa iya may minutes pa nga posible nga nabuhi pa Bumbo Ponds pero eventually mapatay man lang si gyapon tungod sa igo ya sa liog. Now, kadto naman kita Bumbo Ponds sa pagbilin dito sang bangkay dito sa may bago sa Don Jorge Bumbo Ponds kung sa diin ang pagplaster dito sa bangkay hindi makita to sa area kung sa diin nakita ni Bumbo Ponds kung maglabay ka to sa dalan sa banas dito hindi mo na makita sa kilid because nga daw tungod sa kataas ang tubo posible why sa ginaboy posible nga gin aalsa ni Bumbo Ponds kinakwat kag ginbutang dito pero ang findings nila diri Bumbo Ponds ang babayi dito nakapadalom ang dalargo kag nakaseparar ang upper garments siya ang mga baraya na Bumbo Ponds nga nakanaog nga daw kumo nga may ara sang nag-rape sa iya. Pero sa ginpatigayong nga investigasyon sa Chief Forensic Doctor sa Regional Forensic Unit sa Negros Island Region, wala sang laceration o wala sang penetration sila nga nakita Bumbo Ponds. Sa iya private part or kinatawo? Yes, Bumbo Ponds. So that means wala may nagluntad nga mambalaton o rape nga nagluntad. So posible nga ginpagwa lang ini to mislead ang investigation. Tapos Bumbo Ponds kadto naman kita so para mo nang nakita dito kag nagamatch ini Bumbo Ponds ang pahayag sining suspetsado sa kung pila nakaadlaw nga nabilin dito. So most probably Bumbo Ponds kung pila kaadlaw dito ginbilin and kung pila kaadlaw after nakita nagamatch ini sa kung pila nakaadlaw dito kag nainitan o nandito ang bangkay Bumbo Ponds. So that means ang pahayag diri nagasuporta na ining ilang ebidensya nagasuporta sa pahayag sa suspect kung saan una tabo ining krimen. Sa ginbilin na silakyan dito Bumbo Ponds dito sa may hinigaran ang ilagid niya nakatingalahan gets again ang wala sila sang may nakita nga pasiyo sang balas. Most probably dapat may makita sila Bumbo Ponds sa pahayag sang suspect. So Bumbo Ponds arib lang para at least maisa-isa gid kag may balaan gid sa aton sa mga kompleto nga detalye sa sining findings sang forensic doctor sang Negros Island Region. Arib lang aton pamatian ang pahayag di Police Major West Edkila ang Chief Forensic Doctor sa Regional Forensic Unit Negros Island Region. After the crime scene processing, we went straight to the morgue for the conduct of autopsy examination. Okay, so ang finding natin dun sa autopsy examination natin, very evident na yung condition ng body natin is already on the state of
state of decomposition. So meaning, when you say the body is already in the state of decomposition, meaning the body is already more than 24 hours na patay. Kasi when a person died and then wala siyang embalming, magpo-proceed yung decomposition process. So, pag more than 24 hours na yung patay yung tao, ma-decompose na siya. Meaning, mag-bloated siya, magbabaho siya. So, on my assessment, on the condition ng body, being in the state of decomposition, on my estimate, yung body natin is more or less 2 to 5 days na siya na patay. So kung examination date natin is November 1, Saturday, and then ang alleged date of incident natin is October 29. So pasok siya within that period of 2 to 5 days. Sir, yung tama po ng bala saan po? Yes. Oh. Tumama and then tumagal. Yes. So on examination, nakakita tayo ng gunshot wound, point of entry, dito sa kanyang right shoulder. Right shoulder. So itong gunshot wound, point of entry na to sa right shoulder, na-traverse niya, naagyan niya, nalabayan niya yung mga vital, malalaking blood vessels sa liog. Oh, so nag-bleed, and then eventually naglapos or nag-exit sa left side ng neck. So eventually nag-cause ng death. Now, going back to sa sinasabi mo na inchakto ba siya or in-jive ba siya dun sa ano. So after that examination, nagkaroon tayo ng mga inside information about dun sa testimony nung nung suspect natin na allegedly yun nga daw nagka-scaffold sila and then pumutok. So based on dun sa autopsy natin, sa positioning ng victim and ng suspect, eksakto siya kasi ang entry natin is sa too, sa right. So allegedly yung victim natin is nasa driver side So nasa driver side siya, yung suspect natin sa left. And then the gunshot point of entry is sa right shoulder. So and then at the same time, yung window ng car on the driver's side was already shattered, and which is possible na doon lumabas yung bala. So dito yung suspect sa right side, sa passenger side, tumama yung bala dito sa right shoulder, nag-throw and roll, naglapos sa left neck, and then lumabas doon sa window ng driver's side ng sasakyan. Nakastop po ba yung sasakyan? Well, according another inside information na nakuha natin, nung nagkaroon daw sila ng scaffold, is yung sasakyan is nakapondo. Naka-stop siya. Hindi siya yung ongoing na nagdadrive. Okay. Sir, possible po ba? If ever na dinala yung babae sa hospital, naligtas pa? Well, yun yung instinct natin dito, save life. Diba? So yung instinct natin, if nagkaroon ng aksidente or nagkaroon ng ganong incident, ang instinct natin is to save life. So talagang dapat dali natin sa hospital. However, on my assessment, as a forensic doctor, dahil na severe yung injury dun sa mga blood vessels sa neck, so eventually mag-expire din siya. Kumbaga blood loss. Minutes. Dahil na mga minutes. No? Kasi kung sa butangta, kung sa head siya tinatamaan, edi on the spot patay siya sa head, sa brain. No? Kaya lang on examination, wala naman siyang gunshot sa head. Dito lang sa shoulder and neck. So kumbaga hindi siya instantaneously na knockout. Kumbaga meron pa siyang several minutes na nabuhay siya. Kaya lang kung sasabihin mo na may possibility pa, siguro mababa na yung possibility dahil yung blood vessel sa neck dalagko. And pag na-severe mo siya, mag-cause talaga ng bleeding and eventually ng death. Kaging travel pa siya, sir, from Taglisay to Bago? So, meaning?
Instead of kumbaga doon indala siya sa hospital, di ang travel naman siya daan ng doktor. So, tani, gindala niya na lang hindi man niya na ma-assess na okay lang ni daw, nabaw lang ni nga igo. Lumalabas po ba sa investigation na may commotion before niya binaril? Any evidence? Well, sa autopsy kasi, I'm the doctor who conducted the autopsy ng cadaver, so I was just focused only on the cadaver at the time of examination. Other witnesses, other information regarding to that matter, wala akong information doon. Doon lang ako nag-focus. But however, doon sa tanong mo sa cadaver natin, wala naman akong significantly nakitang other injuries related because yung condition ng cadaver nga natin is decomposed na So bloated na siya, marami ng discoloration, nagbulad na siya sa araw. So hindi na natin malaman kung may mga kalmot, may mga other pa na... Well, dun sa initial assessment natin, wala na tayong other significant na na physical injury na nakita other than the gunshot wound. The death. No, wala tayong ganong information. And wala rin naman tayong nakita sa autopsy finding na buntis siya. Wala. Okay. Ipailalim sa sa forensic ang suspect. What do you mean forensic? I need to confirm. Yung baril na sinorender niya. Siya yung siya nagpalito. Well, fingerprints po. sinubmit natin yung baril. So, ipaprocess natin yun. We will still try kung ano pa yung mga possible evidences na makita natin doon. Kung meron pang mga, like, sabi mo nga, fingerprint or pwedeng ma-process po yun. Or makikita pa rin po yan. We will hope, but we will try our best na may makita pa tayong fingerprint or blood spotter doon sa baril na maaari nating magamit to connect the suspect doon sa baril and then sa crime scene. Okay. Babaji, so service firearm yan yung ginagamit niya? Oo. Went outside the car. Babaji, ng service firearm yan yung ginagamit niya? Yes, bumupons. Okay. Accordingly, katiway naman sa iban nga armas pa, amo nang ilang amo na ang medyo pa na gani bumupons is that ang armas siya daw is ara sa tunga nila nga duwa. So nakatungtong dira bumupons. So from that ganito kung natawon mo, how come nga ang armas ara dira kag ti nag-agaway sila. Although nakapundo ang silakyan, kay kumagitan naton bumupon sa nagligid din sundan maton naton ang suspetsado kag dito man sa pag-explicar nga ti diri nagluntad ang krimen, wala man kita dito sang nakita nga may ara sang gasgas ang silakyan o may bunggo o may kagiguma nga nagsaka dito sa may gutter kay kung nagalakat na bumupon kag tirohon mo, possibly bumupon di easy gina ang silakyan mawadan kag sang control sina. And ari naman aton man ni pamatian bumupons ining pahayag naman sang investigation kundi ng leading sang investigation sang sining kay Dignatise kung sa diin nagpahayag man diri ang kay hindi si regional director ang naghatag statement diri bumupons kundi si Police Colonel Dines Wenceslao ang Negros Occidental Police Provincial Office Director. Yari aton pamatian. Si Christine Joy Dignatise. At nung araw po na natagpuan ang sasakyan noong October 29 sa Inigaran, same day po na nangyari ang krimen sa loob ng kotse. Nagkaroon po sila ng, ayon sa kanyang confession, nagkaroon sila ng pagtatalo, nagkaroon ng kabloting baril, at inagaw niya pabalik sa kampo po ito. Yun po ang kanyang confession. Ang ating ayon po sa ating forensic expert, isa lang po yung gunshot. Saan po? Sa kanang upper right arm or balikat, shoulder at tumagos po sa kanyang left neck. Okay. So, mga anong time yun, sir? Wala na po siyang dead on the spot na po siya. Kaya siguro po nataranta yung police? Tama po. Pero kinausap po niya sandali, nung nakita niya wala na pong buhay, yun po yung sinasabi niya na siya ay nataranta na
dinispose na niya yung body. So, from Talisay po sila, lumalay mo. Yung victim po, yung suspect. Silang dalawa. Yung suspect po natin sa Talisay po. Tapos yung ating victim ay from Victoria City. Okay. Saan yung region po na nag-start po yung yung pag-aaway po? Sa Talisay po, ayon sa kanyang statement, sa Talisay po nangyari yung insidente at from Talisay, dinala niya po yung sasakyan sa dinispose niya yung body sa Bago City at hindi po iniwanan niya yung vehicle sa Hinigaran at sumakay po siya ng bus. Okay. So Talisay, Bago, and then Hinigaran, and then going back to Talisay. Bacolod lang. Sir, yung bangkay, parang niligay niya lang po doon without hesitation na doon lang. Parang ang sabi niya po, iniwan lang po niya yung bangkay doon dahil nga nataranta na siya dahil kung ano na yung pumasok sa kanyang isipan. The first thing na lang po na yung nakita niya pinakamalapit na paglagyan, yun po yung site na yun na pwede pumasok yung kanyang sasakyan. Wala. Hindi po natin masabi kung kaninong finger po yung naka-insert sa trigger. Kasi nga po ang kine-claim niya na to ay isang accident pero hindi naman palibasa ng aksidente, absuelto na siya. Kaya po murder ang i-charge natin sa kanya. Bahala na po ang appreciation ng ating prosecutor. Hindi po natin masabi sa kanya po kasi po yung version ni Christine hindi na natin marinig. Yung version po niya, nag-away sila, karoon ng pagtatalo, nagkuhan sa baril, pumutok. dumating sa point na nilabas na po yung baril. Hindi po, nakalabas talaga yun. Okay. Nasa pagitan po nila. Ayun siya po. Nasa natin, na may mga po tayo, nung pinag-aralan po natin, yung mga dapat gawin. Why is it po na parang hindi niya po na-manage yung ganitong situation? Kasi po, ang sabi niya, inisip niya yung kanyang family, the scandal, anong sasabihin. Kaya ang first na instinct po niya, talagang dinispose po na yung body. Later on, sabi niya, nakonsensya siya. Kaya siya tumawag sa ating regional director at nagpa siyang sumuko. Siya mismo? Yes, siya po mismo. Pero gaya po nga nasabi ng ating regional director, it's either his conscience is bothering him or we are closing in on him. Ganun po. Kasi inunahan niya na, sir. Of interest na, person of interest na po natin siya. Nung nalaman natin na yung na-identify na natin yung owner ng vehicle, siyempre nag-imbestiga na po tayo rito. So, hindi naman agad-agad na may tatago na meron silang relasyon. Sa ngayon po, nasa custody po siya ng PNP at hinihintay po natin ang appreciation ng ating opisyal. So, nasa custody po natin siya sa ngayon. He will face the charges against him. Charge po natin siya ng murder. At syempre po, meron din po siyang kasabay na administratibo nag-announce po ang NAPOLCOM na they will take cognizance and definitely it will lead to his dismissal. Ano yung lesson dito, sir? Unang-una po sa pamilya ng ating biktima, pinaparating po ng Negros Occidental Police Provincial Office ang taus-pusong pakikiramay. At sa ating po mga kababayan, maraming salamat po sa inyong pagsuporta at paniniwala at hinihingi po namin ang inyong patuloy na pagtitiwala sa pulis at iwasan po ang ating mga espekulasyon lalo na po sa ating media platform. At sa mga kapulisan naman po, naparating ko na ito ay nakakalungkot. Low moral po. Nakaka-low moral pero hindi rin katanggap-tanggap. Ang insidenteng ito ay napakalaking kalapastangan sa aming hanay. Pero ina-assure po namin na wala pong cover-up, wala pong patas po ang investigasyon. Kaya asahan nyo po na makakamit natin ng hustisya sa case na ito. May sugpon pa? Sugpunan pa, no? Bobo RJ, si Colonel Dennis Winslow. Hustisya po. Nung una po kasi hindi sila makapaniwala na yun yung body dahil loaded na ayaw nilang tanggapin nung una. Pero nung nakita na po yung gamit niya, mga relo, mga damit, at naipaliwanag na po ng ating expert na siya po talaga.
Sir, ask lang po, sa chronology, sa Talisay, taga Victorias po yung babae. Tapos yung police po, taga saan po? Galing po ba siya ng duty? Ano pong chronological order po nito? May usapan po silang magkita. That day. So no, anong oras po yan, sir? Between 8 to 9 a.m. PM? AM. So, that time po ba nung nangyari itong putukan or shooting incident po dyan, may mga naka-witness po ba? Because nga that time for sure merong nagalabay dira, sir. Wala po, dahil wala pong bahayan dun sa pinangyarihan. Wala pong nakapansin. Oo, saan po talagang lugar na to, sir? Sa Talisay po, sa may, ano pangalan ng road? Circumferential Road. Talisay. And also sa mga for the past days may mga naka-standby po dyan na pulis sa Talisay. And also I also saw na merong parang isa sa pinapatrolan po nila dyan, sir. Meron po ba dapat silang meron po ba talagang naka-standby po dapat dyan, sir? Sa akin wala na yun. Wala po naka-tropa na standby doon dahil po yun, highway naman po yun. Pamilya, yung pulis po ba may pamilya? Opo, meron May po asawa? pamilya. Meron po. Sir, lastly po, can we confirm po that the suspect po is a member of PNP, sir, and assigned sa PCPO? Yes, the suspect is member of the PNP and assigned to Bacolod City Police Station 5. Sino pong hawak ng kaso? Tayo po ang may hawak ng kaso. I mean, is it Talisay po or ano po? Talisay po. Kasi po nag-start po itong investigation sa Hinigaran. So, concerted effort po ito ng Hinigaran Police, Bacolod Police, Victoria Police, Bago City, and Talisay. At syempre po ang ating CIDG. Concerted effort po ito, kaya gamit po natin lahat dito ng ating resources, intelligence community, investigation community. Sasakyan po, saan ilalagay? Ang sasakyan po ay sa ngayon ay nasa Hinigaran Police Station. Ito turnover po ba ito sa Talisay? Yan po ang ating mga susunod na gagawin dahil po yung pag-transport po nito, yung available na maghihila o magtoto, ikukuhan po natin. Yes, pero na-process na po ang ating sasakyan sa atin na po yung mga request. Naghihintay po tayo ng result ng mga nakuhang evidence sa car. Magpa-file ng kaso? Sino pong magpa-file? Talisay PNP? Yes, Talisay PNP po. At naisubmit na rin po natin ang mga documents kahapon sa prosecutor. Okay. No, so kaso nga murder, Bobo RJ, no, ang i-file niya sa iya. Depende na sa prosecutor kung ma-evaluate kung ano ang konsenda kay siling ko gani kung homicide lang yung tutukan tayo Bobo RJ, wala na mo. Kung dira lang sa area, kabidin sa area lang nag-inaway sila kag napitek ng katilyo sa armas niya. So naguro homicide lang, pero galing kay ang pagdalay ato sa Barangay Don Jorge kag sang lawas sang babae kag ang pagtago isang salakyan do isa na sa mga grounds sang murder. Bombo RJ, kiti gusto taguon mo ang krimen? Amo na bumupon kung nakita naton actually kita isa gito sa nagsunod sa kundi gasunod kita sinisa iya upod man ang regional director kundi inya ginbilin ini ang bangkay kag makita ko bubupon hindi man sa siling binga na tiruhan niya tapos ginbilin niya lang sa may luunan-unan hindi bumupon tungod nga ang lugar nga ginagyan ang madamo ka pa sa may rough road ka pa ang lugar ganit bumupon sungod sa nga di ka wala sang checkpoints Isa lang siya nag-manage na. Yes, bumupons. Pag tiro yato kay Christian Joy ginsaylo ya sa from driver seat, ginsaylo niya sa passenger seat. Ani pa abot sa Don Jorge layo pa to sa highway ano niya to pasulod man sa sakyan to kag guyod sa tunga sang katubuhan ang bangkay. Hindi magdubo bumupon sa 45 minutos or mga isa ka oras or ang biyahe mo pakadto dito. Kag syempre mas layo pag isinigaran so that time bumupon hindi ka man makambal nga wala ka na sa kabalo sa kung anong obrahon mo to nga ginipilin mo na bumupon so ang time span lang yung ginapaminsar daw aton bumupon sa kapila mo ang punto na kapila mo bilin sang salakyan to Bombo RJ sinigaran ano sa nag-commute lang sa pabalik?
Amo na bumupon sa isa pagid sa nga pamangkot dira kay ti wala sa man mimo sasakyan. nga way na sa mga dugo sa lawas. Yes, Bombo Pons. At the same Oh. time, mo pagina sa karon kay ti wala pa man ang recover ang iya nga ginasuksok that time kay ti for sure mayra gina sa mga dugo Oh. dira Bombo Pons. Gani. Dugang pagid ang ebidensya regarding sa sinaman nga nagluntad Bombo Pons. So as of now, ang So klaro sa kumpirmado nga may relasyon sila. Yes, Okay. Bombo Pons. Oo, and then ang ining si police si Gonzaludo, no? So may asawa nga legal kag kabataan. Amo nang hambal gani ni Colonel Wenceslao Bombo Pons tungod ni sa iya nga wala sa nakabalo or nagsala sa cause nga ti that time nagapaminsar sa kay ti sa iyaman nga pamilya kay sa iyaman nga bilang pulis Bombo Pons amo to nga naubraya daw atong krimen or ang pagbutang to sang bangkay after yan ni natiruhan Bombo Pons nga taguo na lang. Oh, so damo nagambal nga kuno buot man ni siya, mani ang babae kuno pagkapalaaway. Ti anong tapa nakakuha sa babae kay napatay na to, ay na tsansa nga mapatag iya to nga bahin, no? So ang tutukan ta na lang subong ang krimen nga nahimo ni kuan ano ni Gonzaludo. Kag ibaloon ta pa ning background niya Bobo RJ, kung bala graduate na sa sang criminology or basi nag 4-year course na nga nagsulod sa pulis kay may backer to nga general, no? Kay para mataw-tao tabla kay mostly nag-abusar sa kuan sa posisyon. Imo ni mga backup bala mga general kay kung criminology student na hindi na guro maminsar sa muna kay suwis gina remind gid na sa tagsa ka mga estudyante nga tiining eksakto kag proper manner nga paggamit sa armas, di mo na gamiton. Kaya ang armas considered as asawa mo na kung pulis ka kag sa army. Mas pa hindi mo pa na paibulag kumpara sa asawa mo ang armas mo. Pero gamiton mo sa insakto sa mga kriminal, hindi sa sibilyan. Amo na bumupons ang isa pagid ang actually ang armas subong ato na to sa nagkakigong sa posisyon kung sa diin ginaimbestigaran kung ang iyab lang nga ginambal nga may ara sang pag-agaway, is it really true o kung sa mismo ang nagkuha lang sang armas niya kag gintiro yato by the way bumupon si isa ang kalayuon hindi pwede nga hindi na mahambal nga hindi siya ang nagtiro tungod ang kalayuon sang armas sa pagpalupok sa sini nga babaye is 1 foot. Okay. So, no, so close, detain lang tawon nyo to sa Talisay City PNP kung detain gid siya basi kung custody lang to kaara lang sa sugwa galagaw-lagaw to. Wala sa Talisay PNP bumupons kundi sa CIDG daw. Nagpa-custody sa CIDG. Dati dapat sa prisuhan man na siya. Amo pa nang ila mitingan bumupons according kay Lieutenant kay Colonel Wenceslao kundi sa PNP ni mag-continue sang kaso pataso daw yara sa CIDG. Sila ito blang na ni Roman to do ara man na Japon da. Ara pag gina Japon sa iluhon kag magaupod man si iba nga mga preso sa mga city daw kung lang taon naton bumupos mas dutay ang mga preso dira ya kag ti wala ta naibaluan kay ti wala ta man nakita ta bumupos kung ano dira ang presuhan nila dira sa area kung maglam medyo halog kung mga iban-iba ni bumupos wala na sing iba ni nga bagsakan ka kundi rekta ka na ni dayon dia sa mga fire sa sining PNP or sa mga kapulisan Talisay Police Station custody so ginamitingan pa bumupons kung ano ang desisyon nga pag-awrahon diri sa ila. Ang ako man si Bomber J bati ang kumlan nihalin sa sang una nga pulis ko no damo dalapugan. So sa mga istorya na pero subong na maka-confirm nagi kuya nga tuod mo. Amo na bumupons ganiti ang pinakapamangkot dira kung ano ayhan ang matabo or nga murder ni Bumupons kay isa pa ang ginpamangkot naton gani Bumupons ni so ano ni diin sa pagapresohon magapabilin bala kay ti Talisay PNP as of now Bumupons ati man na right kon din sa mapakustody yes Bumupons pero ti dapat diri na siya dapat sa Talisay kay ti Talisay ang pero man na kay kapitan na lipat suplido to sila yung tabo to man sa nagpakustody sa
sa si EDJ sa kani right niya na iya man na iya no kinamatarong Mm. Anyway, ti ang atom lang sa nadra no nga ti dapat ma-file lang gini sa kaso and ti anong kanya subong kay magluwas sa kaso kriminal kun bi nga ti napulkom do kahapon do nalabot ni man to nga may dako man isang salabton sa National Police Commission basi laban-laban ma-dismiss man isa kay nang toblaw ang inimo yaw may asawa na siya no nangita pa sa ibang karelasyon. Piho ginay bumupons nga ti ang pating iya pang pinakabudlayan regarding ni sa iya man nga mga supposed to be nga iya nga retirement kakas kinatanan bumupons kung may kaso sa administrative o administratibo sa siniya nga ginobra at the same time mo na gani dako gid ni nga stain according kay Police Colonel Wenceslao sa mga kapulisan daw naglow moral ni bumupons but kabalo naman kita how ang pinakapamangkot diri bumupon sang publiko how kam nga ang pulis ang maobra sina nga ti mambalaton nga sila dapat ang kapatigayon sini at the same time itaya mo gid ang imo dara yang pingan nga budlayan regarding sa sini kun ano ang pinakapamangkot la bumupon ano gid ang rason or kamangdanan nga atiruhon mo gid ning babayi man bumupon. Ti na tabo na no ang ining insidente. So tubangon nila na kung anong mga konsekwensya da kaso ibal sa abuse sa criminal or administrative. Anyway, salamat gid Bombo RJ sa sading Ini si Bombo RJ Kim Kasipin. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Sige, salamat sa report ni Bombo RJ Kim Kasipin. Mayag sang ato sading head sang scene of the crime operation kon Soko kag sa atong provincial director Police Colonel Dennis Wenceslao. Kaso nga gin ka-involveran sa din makabaran ni Staff Sergeant Enrique Gonzalo. Ang pagtiro paggalutang patanya kay Christine Joy de Dice ginapayag iyang kagugma ikaduhang babae sa iya kabuhi no sang tilikdan sining October 29. So diri sa aton sining makauton at the same time sa aton makabog 29 sa pan so probably nga 28 guro na kwan ano or sa 29 basta dia within 3 to 5 days kuno mo basang Soko so na confirm nga may relasyon sila pero ni bala nga mga akto nga hindi naton dapat ya pag sundon no paghimuon okay lang na kung bulag ka sawa mo or nano na legal nga pagbulag or single ka pag gusto ka da no kamanti ko isa balo ka mo too much love will kill you man mo hindi man naton ko isa ma-intindihan ko nga amo ning nagakalanabo sa aton sini makabaran nga palibot no so ti kabay pa nga matagaan na ni sa hustisya man no kamatayon ni Dignadisi kaya para makapahuway naman sa sangdayon dito sa piyak ng kinabuhi ano so di nakita kambal sinada nga ti muni siya no sa Christine Joy kay patay na to siya no so maluoy man ta kay ti kalaway man na nga mulayon ta pa ang bangka ang patay na nga tawo why kita ya gamulays na di ba no so ti gwa sana kung patihan ta man niya si Gonzalo ti man ta mihimos na no kay iya man na version man kay sila between sa ila mga duha no so ang punto ya subong nga may krimen sa ginhimo ito bangon niya na iya no los kaso kriminal may kaso sa kaso kriminal may administratibo pa siya basi laban-laban ma-dismiss serbisyo no kay ti may legal kang asawa may kabataan ka nangaliwa ka pa ngita ka pa kaduwang batala muna ko naluoy lang ko sa organisasyon sa PNP amo ni PNP ginamusingan lang bala pilang bilog lang ni sila no kay ginabutangan taping ang imahe sa PNP ang ginhawa naman subong no ka revive ini ginhawa naman subong ka tadlong ini para san paano do mabalik man ang pagsalig bala no sa mga pumuluyo sa atong magtatapos ang kapulisan o do partner naton ini no like sa media ka police partner naton ini public service nga ginatawag no pagserbisyo yan naton sa aton nga mga pumuluyo no so ang ginatumod dati siyempre mas kalawag ka masalawayon malang mabuot iya kag mga ti siyempre way bisyo yang mga pulisan ti dayaw ta na sila iya no kuan nato na sila gina respeto pero ti sa mga salawayon there is no place no para sa inyo no wala sa lugar para sa inyo nga para dagtaan nyo na iya no ang organisasyon sang Philippine National Police.
3 minutos sa nakaligid sa takna or 4 minutos sa nakaligid sa takna ng alas 10. Agad sa ato niya pagpalagan. May mga portion man karon ang connection sa siningit tabo, no? Si Ibo Denver background ni Staff Sergeant Enrique Gonzalo karon pagi sa Kabisip Director Police Colonel Joris Corinca. Bantayan na no sa pila ka mga public affairs program karon sa bomba na sunto duga nga sugpon sa sining development nga report. Langalang naton siring at sampo diri sa aton siring pangalagan. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. May nabilin nga 52 lang ka Pasko na. Standby na masunod nato mga drama ang misteryo sa kabuhi alas 10. Tubtob alas 10:30. Once Sarwasala, alas 10:30, tubtob alas 11. Arecuerdo sa alas 11, tubtob alas 11:30. Lunes kita ang kapresentasyon, petsa 3 sa bulan sa Nobyembre tuig 2024. Yalagan si Bombo Ponce Espino, nagkapasalamat sa upo de pagpamatin. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Agod nga makakas ang tanan nga residue, i-shake agod nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog, hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agod nga mahanginan kag mainitan agod nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ng imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sarang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambac ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ang korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa
sa legend ang ngalan Sampaguita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang Sampaguita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga Sampaguita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Ang tubo, Saccharum officinarum o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapag tanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production, kag nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsoran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga gikan sa tubo. Nakahibalo bala kamo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo ang nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausar man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sang biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang pagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, zecca cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yara man ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Negros may tubo kag madamo pa. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kung ang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibulo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kung ang common name sini nga common bottom top seashell ang may scientific name nga Ombonium vestiarium. It is a small canonical shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang, sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga Radyo Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Unmatched.
#1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa pagsugod sa aton pag-ong nga suginanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Farah, mga pilaggabilog ang imbitaro mo sa birthday party mo man? Tito, mga pulo lang sila kabilog, Mga close friends ko gid lang. Amo bala? Kung ako lang yagani, Tito, hindi na kaya gusto nga may party pa. Kwartahon ko na lang, Ano? Nga bata ka. Kaisa ka lang magdibo sa bilog mga kabuhi, no? Gasto lang na Tito. Kapoy pa sa preparasyon. Pwede malang nga hatagan nyo lang ko sang kwarta. Dason, librehon ko lang sa fast food ang mga friends ko Napreparahan na namon ina ni tita mo. Ate, kamong bahala Tito kung amo na ang luyag ninyo. Grabe ka, Day. Ikaw na ang partihan. Ikaw pang nagapangindi. Samtang ako luyag ko gid tani nga may party man ko sa 18th birthday ko. Galing, pigado gid Wala budget ang parents ko. Hey, Nika, may mga kabataan man si Tito Artos, no? Nahuya man ko bala nga gastuhan gid ko nila. Pasalamati na lang bala. Maswerte ka nga may tito ka nga nagapalangga sa imo. Kag nagatindog nga amay mo. Ay, hindi tanan nga ilos sa ginikanan, ginapalangga sa mga paryente nga ginbilinan. Husto ka, Nika. Pasalamatan ko na lang ang pagpalangga, kag atensyon nga ginahatag ni tito kag ni tita sa akon. Farah, haring allowance mo para sa simana ngayon. Bato na. Salamat ki Tito. Ba? Tito? Sobra man Sige lang bala. Kabalo man ko nga samtang nagadinalaga ka. Damo ka na sa mga kinanglanon para sa lawas mo. Amo na ginapasubrahan ko. Tito, madamo gyud nga salamat Basta ikaw Day, tanawa bala ho. May cosmetic sale sa ginorderan ko nga online shop. Free shipping pa. Luyag mo, magpasakop ka sa lip tint o kon face powder? No, thanks, Day. Okay na ko sa natural ko nga red lips kag rosy cheeks. Mas magwapa kagid niya kung magamit ka sa mga beauty products. Ay,
Ginapilit mo gid kuya nga kahuben pagani sang atong mga panit. Ay, fine. Kung hindi ka, ako na lang. Kabako ko ibala sa imo mo. Barato gid lang ni Pro. Ay, sus, day. May mas importante kuya nga ginatagan-an sang savings ko, no? Period. Nang Farah, pwede ka kahulan sa imo cellphone? Anhon mo, haw? Hindi bala gusto si Papa mo nga mag-uyat ka sang cellphone. May tanawon lang ko. Sugiri ko, anay, kung anong imo nga tanawon, kay pahulamon ta ka. Hindi na lang Ninyo, kabalo ka gid. Kunya nga hindi ako basta makapahulam sa imo sang cellphone ko. Ay, makigan ako ni daddy mo. Ginalimitahan niya lang ang screen time nyo. Hindi na lang gani. Next time na lang Pero, kung sigiran mo ko kung anhon mong cellphone ko, basi ko mabuligan pa ka. Basta, secret na nina nga. Nangita ko idea kung ano namin regalo kay dati. Kaya tapos ang imo birthday, iya naman. Uy, tuod? Ate, sige pahulamon ta ka. Basta, ari ko sa tupad mo Tanawon ko kung anong gina-search mo. Okay lang? Wala kaso na. Mayo man ganin na, kaya may mabulig sa akon. Class, nakita ninyong listahan nga may kulang sa performance task? Ay, oo. Nika, tanawa pa lang listahan sa group chat tawo. Ara ang ngalan ko. Wala ako kulang. Tuod, no? Dungan matapirmi pasa sang aton mga project. Ani ka bala? Kay pamangkuton ko si ma'am karon. Nika, wala ni kuno yan nakapasa ya. Ginakigan pa ko gani niya. Ginahimo ko pa siya kuno nga butigon. Hindi na ya husto ya. Mangayo ta bulig sa mga classmates ta. Makapamatuod sila nga nagpasa ka. Kaya gapalumbaan ay tagani pirmi pasa. Paano? Kaya ang iban sa ila. Ara man sa listahan sa wala nakapasa. Bisan nakapasa man sila. Nano na ya si Maman? Mamiting ta bala upod sa mga friends ta. Istoryahan ta kung anong maayo nga himuon. Para nga ma-probe nga nakapasa ka mo project. Hindi na dapat hibi Nagano-ano ka mo inyo ya classman? Wala ko nakita ang mga projects nga ginasiling ninyo nga ginpasa ninyo. Hindi ko yung butigod. Ma'am, pasensya agad mama. Pero nagasugid man kami sa matuo. Wala kami kulang, ma'am. Napasa na namon tanan para sa amon performance task. Bisan ipatawag mo pang parents namon. Ma'am, saksi na sila, mamo. Luyag yung ganyan mag-intrang mangginikanan ninyo sa problema ninyo? Oo, mami. Para nga maklaruhan Tito Artos, sorry nga nausik ang tiyempo mo sa pagkadto sa meeting sa isa namong ka-teacher Para wala mausig ang chimpo ko. Kung wala kami nag-meeting upod sa isa mo ka-subject teacher, wala na klaruhan nga siya nagsala sa iya recording. Pinsara bala ha? Ang mga estudyante nga wala nakapasa, amo pa ang may record sa iya. Tapos kamuya wala.
Hindi ko na iya mabindihan sa maestra mo. Kay bisan piyungan ko sa mga mata ko, nakaibalo ako isang kapasidad mo. Tito, basi kung dumtan kami ni ma'am. Ay, para hindi ka magkabalaka. Nahusay na ang problema. Thank you, Tito. Farah, gusto na mahibiin na. Nika, gusto ni balang grado nga ginatag sa akon? Ang tanan ko yung grado sa finals, over 90. Luwas sa 79 nga ginatag sa ako ni ma'am. Nga kompleto man ko sa test, kag project. Silin ko gingadumtan giniya ko mo. Istoryahon ta siya. Basi ko nagsala naman siya. Mapabulig ta kay tito mo. Bulag siya sa kaluoy. Mapatay ko? Kalagon ko git siya. Oh, Farah, ano man na iyang ginapanghambal mo man? Tandaing ginhambal ko Nika, ha? Ang mga tao nga may sala sa akon, hindi ko sila pagpalinungon. Day, husto na. Kadtoon ta na lang si ma'am, kag istoryahon. Hungod sa buot aning pagdumot niya sa akon niya. Pwes, dumtan ko man siya. Oh, Farah? Farah, imnang bulong mo nga ini, ho. Ay, purti kataas ang ilanat mo? Tito, nagapalanakit ang kalawasan ko, ang ulo ko, ang tiyan ko. Dua kadlaw na nga nagasaka panawag ang ilanat mo. Abi, mapacheck up na lang kita. Tito, gusto ko magtulog. Mag-inom ka na isang bulong, ha? Kay pailisan ka kay tita mo. Mapa-ospital kita. Daddy? Si Manang Para? Kataas gyapon sa gilanat niya ninyo. Dalo namon sa ni mami ninyo sa ospital subong. Ginahimos na namon siya hagod nga dalo na. Daddy, nasiga ninyo. May nagagwa nga dugo sa ilong ni Manang. Ano? Bango na day. Kadayaon gid sa imo. Sagad ka hambal sang patay-patay. Tanawan na. Napatay ka na lang sa dinggi. Nagtuod na lang ang ginhambal mo kay. Nika? Naghambal si Farah nga mapatay siya? Oo, tito. Nagalain gid ganing iya nga buot sa manubo nga grado nga ginhatag sa iya. Hambal niya, kung mapatay siya kuno, kalago niyang may sana sa iya. Ginhambal ina sa hinablos ko? Oo, tito. Ginkulbaan ako. Nga basi kung mapakamatay siya, kaya wala siya makakadto sa practice namon sa graduation. Gali kay dengue fever siya. Tapos, napalaan ko na lang nga wala na siya. Para, abiyan ko. Para. Ma'am, nakikita gid ako sa imo. Tungkol hindi ako mahimos eh. Paano nga line of 7 ang grado nga ginhatag mo kay Farah? Kung anong iya performance sa klase, dira ko man ginabase ang grade, sir. Pero bigani late ang bata nga ini. Haluson pa makapanghusay sang iya malaba nga buhok. Malaba nga buhok? Anay ka, ma'am?
Kilala mo gid bala si Farah? Kag nga bindi, sir. Basta sa lawayon, hindi gid na malimtan sa mga maestra. Klaruhon ko lang sa imo, ma'am. Wala nakaagi si Farah palaba sa buhok niya. Mas gusto niya manubo ang buhok niya tungod matawhay kuno ini sa ulo. Kag paano malate si Farah sa klase mo? Nga wala gani siya nagkakalate sa first period niya? Ang inyo klase niya, last period? Oh, Ma'am, hindi ka pa retireable. Pero nagkakalipat ka na? Ma'am, makapila ka bisis mo nga ginsakit ang balat tiyagon sa pinalangga kong hinaplos. May adlaw kagid sa iya. Farah, Tay, happy 18th birthday in heaven. Kabay nga may big party ka na. Kaupod sang imo parents. Na-miss ka na ka, Tay. Umalis ka na walang paalam. Wala mo man lang gani na abta ng birthday mo. Nga ginahulat na amon tanan. Good girl ka, ha? Magpakalinong ka. Hindi na paghimuo ang ginahambal mo. Be peaceful ka, ha? Day, ari ang pink and white roses para sa imo, oh. Ibutang ko di sa uluhan sa lapida mo. ay buisit. Pinbanto yung kandado sang classroom ko man. Kaina ako pag ginapangita. Hindi ko nga daan mabayaan ang classroom ko kung wala man lang. Ibasim lang kung madula ang TV. Kagang iban nga gamit namon dire. Ay, katalaka. Kung diin pa nga mapuli na ako. Oh! Ang portahan sa classroom ko. Inali lang nga nagsira. Tugin lampos ang hangin. Hindi. May naglak sa portahan sa gwa. Hoy! Madali lang! May tawa pa diri sa sulod! Hoy! Ang portahan. Itulog ko. Abot na mag-abrik. Oh, Diyos ko. Hindi. Hindi ko ginmabrihan pagwa. Buksin ninyo ako! Tabang! May tawa pa diri sa sulod! Daddy, ginatulok mo lang per me ang birthday gift niyo kay Manang Farah. Naginbutang niyo ni Mami sa tupad sa iya picture frame kay Kandila. Malipay kita ni siya. Kung mabrihan niya ang gamay nga kahon ngayon. Daddy, tapos ng birthday ni Manang, imo naman birthday subong. Happy birthday, Dad. Salamat, anak. May regalo kami para sa imo. Aryo? Oh, bato na, Daddy. Salamat gid ninyo, ha? Ano mo lang ini, ha? Daw kalapad gid sinihaw? Buksi lang, Daddy, para mabalaan mo. Abe, bisiun ko ang rapper nga ini, ho. Cover sa manibela? Uy, kagmalahalon pang brand siniya. Sa din ka lang nagkuha siniha? Ninyo? Daddy, in-order na ni Manang para iregalo namon nga duwa simo. Iyalaban bayad, kay jutay lang ang kwarta ko, Dad. Matuod? Gingastuhan gid ni Manang mo? Agad mga makabakal sa sini? Ninyo, anak.
Salamat kita. Salamat sa regalo ninyo. Nung ginhidlaw naman ako sa pagkaisa ninyo. Daddy, amoy nang ginpili ni Mana nga regalo para ko na madumduman mo. Mag-drive safely ka para sa family. Para, kaayo mo gid yung pagkabata. Kaayo mo gid. Kanugon nga wala ka na. Kanugon gid. Magabyan, di natapos na itong matahong kasaysayan kisa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sang hot weather, ini ang ginalakipan sang kategolangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang maramo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activity sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor nagadescribe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sini nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar.
Ang household cleaners, kag items kaangay isang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatan-on ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Halaman doon,
sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangod ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagkalapad nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldii. Nagadangat sa isa ka metro o kon 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabug-a tubtub 11 kilograms o kon 24 pounds. Tuman katahong tulokon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot. Apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne, rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia, daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo-bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subong man sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miag-aw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth, labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang apat ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawid. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makit-an naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura, daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman, nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sa pagpanaguot. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo.
Ang tawo nga nagapamubog gamit ang kabo ang makauyang sang 80 liters sang tubig, apang kung nag-shower naman, ini ang makagamit sang 6 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sa kasaysayan ni Tadi, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Pagsalig, kag paghigugma. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Ang matuod, wala sang kamaturan. Ngin patawag ako sa akong opisyal. Kundi ako na mismong babalik sa serbisyo. Tungod na hadlok ako sa nabatyagan ko kay Silva. Nagahigugma ako sa iya. Kag nabatyagan ko man, ang may balatyagon man sa akon si Mabel. Tama ka komplikado sa sitwasyon namon nga tatlo.
Handa ka na ba lang magbalik sa trabaho mo? Handa na ako, sir. Kamusta naman ang pamilya ni Rex? Mayo ng kaimtangan nila, sir. Pag hindi na ako mabalaka, bisan madugayan pa ako kag makabalik dito sa ila. Guna mo, ihanda mo naman ang imo batalyon. Tungod kinahanglan ka mo dito sa hulo. Yes, sir. Tadi, nabatsyagan ko nga may mabugat nga rason. Kunya nga nagadali ka nga magkadto sa imo misyon. Kag hindi na ako magpamangkot kung ano ina. Tungod dako ang akong pagsalig sa imo ikasarang. Madamong nga salamat, sir. Malakat kami sa akong mga tinawo sa labing madali nga panahon. Sige. Kay ihanda ko na ang inyong mission order. Kaadlaw na nga wala nang kapauli si Daddy. Kagtuman na nga kasubo ang ginabatsyag ko. Ay, do kaluyas ang lawas kasubo nga. Do hilanaton ako. Kani, do haluson ko nga matapos ang ulubrahon ko. Ana, panulog ko sa imo. Do sa may ginabatsyag ka sa lawas mo. May nagagamo bala sa imo kaisipan? Nay, pwede ko bala masugid sa imong balatyagong ko? Hindi ka bala maakig sa akon? Anak, iloy mo ako. Gani hindi mo dapat niya taguon sa akon ang problema mo. Kag nga aabi nga mangakig ako sa imo? Ay, Nay, ginasubuan ako. Tungod, pila ka adlaw na nga wala makapauli si Daddy. Kag nabatsyagan ko diri sa kasing-kasing ko. Nga nagahigugma ako sa iya, Nay. Be, ano? Oo, Nay. Nagahigugma ako kay Daddy. Anak, bata ka pagkatama. Basi kung hindi man paghigugma ang nabatsyagan mo sa iya. Basi pagpalangga lang bilang utod ina. O kung ginasubuan ka lang, tungod sang hinali nga pagkadula ni Manong mo, Rex. Inaampal mo pala, ina. Tungod panulok mo. Si Manang Mabel ang mas bagay kay Daddy. Ay, hindi man sa amo sinaa. Galing. Silva, naghibi ka? Nay, nangin masinulundon ako sa tanan mo nga gusto. Kung tani, pabayaan mo naman ako sa kahigayunan nga ini nga masunod ang kung ano nga gusto ko para sa kaugalingon ko, Nay. Kung pananglit nga hindi ako mahigugma ni Daddy bilang isa kalubos nga babayi. Kag ang pagtamod para na sa utod ang mahimo niya nga ihatag sa akon. Matunan ko, inanay, sang hugot sa akon balatyagon. Apang Silva, paano naman si Manang mo? Kung siyang gusto ni Daddy,
Wala ako sa mahimo. Kundi magpaubos, Nay. Apang, hindi ko basta nga iampo ang matarong ko sa iya, Nay. Nakita ko kay Silva. Nga desidido gid siya gasundon ang ginapitik sa iya kasing-kasing. Kani pabahian ko na lang siya. Hindi na ako gusto nga madugangan pang kabugat nga ginabatsyag niya. Nagapabalik na ako subong sa Santa Rosa. Kag daw halos butungon ko na lang ang mga inuras. Agod niya makaabot ako dahil dito. Tungod na lang kag na ako nga makita si Silva. Talangkag naman ako nga makita si nanay muna. Nga ginakabig ko nga ikaduhang ko nga iloy. Amo man sila ni Mabel kag Buboy. Nga ginakabig ko naman nga mga utod. Nag-antis ako nagsakay sa bus kay ina. Nagbakal na ako sa mga pasalubong ko para sa ila. Apang espesyal ang inbakal ko para kay Silva. Gusto ko nga mapabatyag ang akong balatyagon para kay Silva. Bisan pa nga nakahibalo ako na hindi pa ini ang husto nga tiyon. Bawa, kadamo ginsang dala mo ka pasalubong sa amon anak. Tadi. Basta mo nga ako oh. Din yung para sa akon. Ining shoulder bag kag sapatos. Nagsabat siya kay Mabel. Apang kay Silva siya nagatulok. Amo lang ni? Hoy, Mabel. Pagpasalamat ka nga nadumduman ka pangadalaan sa pasalubong ni Tadi. Ari man ang para sa imo, Silva, oh. Espesyal ang mga ini. Ari. Isa ka dosina nga mga mapula nga roses. Isa ka dosina nga chocolate nga Corty Heart. Pagari, oh. Isa ka jutay nga kahon. Madamo gi nga salamat. O ano? Hindi mo bala paglantawon kung anong unod sa jutay nga kahon ngayon, ha? Ate, sige. Ba? Kulintas? Hala! Bok, kanami galing mo ng Silva? Kanami nami ba? Ba? Pakita kong kainit sa nawang ni Manang. Ako nang mabutang sa haliog mo sina, Silva. Lantawon naton kung bagay na sa imo.
Sige. Abi, Oh, ara na. wow! Nang, bagay gid sa imo ba? Amo matuod. Bagay gid sa imo, Silva. Bagay gid kay Manang mo. Madamo nga salamat. Ay, ang maayo pa ah. Maghanda ka na sang pagkaon, Mabel. Kalayo pa kadaan sang ginhalinan ni Tadi. Sigurado nga nagutom na siya. Na ako? Na hindi si Selvang maganda sa pagkaon ni Tadi? Kamahal bala sa mga pasalubong sa iya? Oh. Ako na lang mahanda sa pagkaon ni Tadi. Himuson ko lang ana yung mga iniho ah. Naganda naman ang kasuplada ni Nang Mabel ba? Oy, ikaw buboy. Taguan naman ang mga pasalubong ni Manong mo Tadi sa imo. Kag pagkatapos, buligan mo si Manang mo Silva, ha? Ayos ah! Nanay muna. May importante akong ihambal sa imo. Ah, ano bala ida, Tadi? Ah, sige. Ihambal. Kay mamati ako. Mabalik na ako sa akong trabaho. Kag may imo nga madugayan ako kag makabalik diri liwat. Ay, kinahanglan mo na gid bala nga magbalik sa imo trabaho? Hindi ka na bala diri sa amon? Kung pwede lang kung tani, nay. Hindi na ako gusto nga maghalin. Apang kinahanglan nga magpalayo ako sa temporaryo. Para makalikaw ako sa sulay. Kag tentasyon tungod sa ilan ni Silva kag Mabel. Be, anong buot mo silingon, anak? Nanay muna. Akuon ko sa imo. Nga nagahigugma ako kay Silva. Apang bata pa siya katama. Gani kinahanglan ko nga maghulat sa gusto ko panahon. Para matampad ko sa iya nga akong balatsyakon. Hindi man ako gusto. Ako pang mangin rason sang hindi paghangpanay sa mag-utod. Tungod na batsyagan ko nga may pagtamod man sa akon si Mabel. Nahuya gid ako sa imo, Tadi. Kadamo sang nanging problema mo tungod sa amon nga mag-iloy. Wala ka mo sang dapat nga ikahuya sa akon, nanay muna. Tungod ginakabig kong kamo nga matuod nga pamilya. Ako ganing dapat nga mahuyay. Tungod ula ko na mapunggan ng kasing-kasing ko nga higugmaon si Silva. Dapat pagpakamahal sang isa ka utod ang hihatag ko sa iya. Papangkuntani. Mahangpan mo man ako, nay. Nga taho lang ako. Nahangpan ko ikaw. Kag nagapasalamat ako. Tungod wala mo ginkalitan ang kahubi ni Silva. Ay, si Mabel gid lang ang problema ko. Tungod matuod ang duha-duha mo nga may pagtamod siya sa imo. Ano yan ang mayo ko nga buhaton, ay? Ako na lang ang bahala nga maghambal kay Mabel. Sa ginabatsyag mo, anak. Madamong giti salamat, nanay muna. Ay, saan ka na ba na malakat? Isa kasi man na sumugod subong. Amo gali. Sigurado nga masubuan gid si Silva sa paglakat mo. Mapaalam na ako sa husto siya. Kagkabay nga makahulat siya sa pagbalik ko. Mabuot ang anak ko nga ina.
Kag subong lang siya naghigugma. Gani sigurado ako nga hulaton kaniya. Pagkatapos karon panyapon, makigambal ako kay Silva. Gusto ko nga makapaalam sa iya sang maayo. Nakalisensya na ako kay nanay muna. Nga dito kami masugilan ni Silva sa payag sa likod sang balay. Ano pa lang ang pala naton? Gusto ko lang nga magpaalam sa imo sang maayo. Mapaalam? Nga sa diin ka makadto? Kinanglan ko na nga magbalik sa akong trabaho. Kag may mission order na ako halin sa ibabaw. Ang buot mo silingon. Madugay ka nga hindi makapauli diri. Oo. Madugayan ako. Amo gani gusto ko nga maghangpanay kita. Antes ako maghalin. Maghangpanay? Paano? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugbon sang kasaysayan ni Tadi, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Pagsalig, kag paghigugma. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday, Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio! Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.5
1.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drams of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Pas Paradio Bombo! Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alaala ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Letty Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Letty Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang araw sa inyong lahat, mga masugid naming tagapakinig. Narito ulit kami para magbigay aliw sa inyo. Lubos kaming nagpapasalamat sa lagi niyong pagtangkilik sa lahat ng drama na aming ginagawa dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions na inyong napapakinggan sa lahat ng istasyon ng the #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. At ngayon ating pakinggan ang karugtong ng sulat ni Elmo na ating isinadula dito sa ating tulang Recuerdos de la Vida. At ngayon, pakinggan ninyo ang mga sumunod na kaganapan sa buhay ni Elmo.
I have loved you. Ilang araw na lang, Inay. Magtatapos na ako. At salamat, tinawagan ninyo ako. Plano ko talagang tawagan ka, Nika. At magpapadala ako ng pambili ninyo ng handa mo sa iyong pagtatapos, anak. Salamat, Inay. May pera po kayo? May kunti naman. Ang tatay mo, nasaan? Nasa tabi ko, Inay. Nakikinig sa pinag-uusapan natin. Kung ano ang hindi kaya ng tatay mong ibigay, ako ang bahala. Inay, umalis ba kayo dahil may galit kayo kay Itay? Saan talaga kayo nagpunta? Anak, pakinggan mo ako. May sasabihin ako sa iyo. Ipagpatuloy mo ang iyong pag-aaral, ha? Mag-aral ka sa kolehiyo. At ako ang bahala sa lahat ng gastusin mo. Marami ba kayong pera at kaya nyo akong pag-aralin sa kolehiyo? Bakit ayaw nyong sabihin kung nasan kayo? Nika, pwede bang ibigay mo sa akin ang cellphone? Kakausapin ko ang nanay mo. Inay, gusto nyo bang kausapin si Itay? Sige. Ibigay mo sa kanya ang cellphone. Itay, eto na po yung cellphone. Elmo, alam kong maraming gumugulo sa inyong isipan. Ayoko sanang sabihin mo na sa inyo ito. Ang isang rason kung bakit ako umalis ay iniisip ko ang kinabukasan ni Nika. Lagi mong sinasabing iwan mo kami tuwing nag-aaway tayo. Wala ka bang tiwala sa akin? Huwag ka nang magsalita ng ganyan. Umalis ako na walang galit sa'yo. Parang alam ko. Pero gusto kong manggaling sa'yo mismo. Nasa abroad ka ba? Hindi ka nagkamali dyan. Magta3 buwan na ako dito sa Hong Kong. Pagpasensyahan mo na kung kinuha ko ang pera mo na hindi ko pinaalam sa'yo. Alam kong masakit ang damdamin mo sa akin. Naiintindihan ko. Kaya nagawa mong isanla ang mana ni Inay. Oo. At alam kong galit din sa akin si Inay. Pero darating din ang panahon. Mababawi ko lahat yan. Pinag-usapan naming mabuti ang pagsanla ko dyan. May kaibigan kasi akong nurse sa Australia na nakapangasawa ng Australiano. Siya ang pinagsanlahan ko ng lupa. May pinag-usapan kami tungkol doon. Sasabihin ko rin kay Inay. Bakit hindi ka nagpaalam sa akin? Kung yan ang plano mo. Patawarin mo na ako. Kung alam mo lang sana. Ano ang ibig mong sabihin? May iba pang rason? Pagpasensyaan mo na ako. Hindi ko kayo makausap ng matagal. At may ipagbilin ako sa inyo. Hilingin ko, sana, huwag niyong ipaalam sa iba kung nasaan ako. Nandito ako sa abroad. Huwag niyong sasabihin sa iba. Lalo na kay Rafael. Ngayon lang ako ulit uminom ng alak. Dahil magulo ang isip ko. At bakit hindi nagpaalam sa akin si Melissa sa pagpunta niya sa abroad? At bakit siya lang ang nadesisyon? Pwede naman namin pag-usapan ng bagay na yon. At bakit ayaw niyang ipaalam kay Rafael? Bakit ganyan ang itsura mo, Apo? Parang naiiyak ka. Masaya ako sa sinabi ni Inay.
na magpapadala siya ng gagastusin ko sa aking pagtatapos, Lolo. Nangako din siya na siya ang bahala sa gagastusin ko sa aking pagkukuleyo. Abay, marami palang perang nanay mo, apo. Parang ayaw pang sabihin ni inay sa amin. Pero napilitan siyang sabihin na nasa Hong Kong siya. Nag-abroad pala ang nanay mo. Masama ang loob ni Itay. Iniwan ko siyang umiinom. Kaya naiiyak ako, Lolo. Kagabi pa sana kitang gustong makausap, Elmo. Alam mo, naiiyak si Nika na pumunta sa bahay. Iniwan ka daw niyang naglalasing. Ay, hindi ko po napigilan ang damdamin ko, Itay. Masakit ang ulo ko. Pero ipinapangako ko, hindi na po mauulit. Masakit ang pakiramdam mo dahil sa asawa mo. Hindi po niyo ako masisisi, Itay. Dahil nagdesisyon siyang mag-isa sa bagay na yun. Siguro may mabigat na dahilan. Huwag na kayong mag-away, lalo't na sa abroad pa siya. Mabutit nakakausap niyo pa. At alam ko, Itay, may isa pang dahilan kung bakit nag-ibang bansa siya. Pero ayaw niya lang sabihin. Kaya kailangan kong makausap si Rafael. Ilang araw na pala, Elmo, magtatapos na si Nika. Gusto kong dumalo sa kanyang pagtatapos. Magbigay ako ng dagdag sa gagamitin yung handa niya. Kung gusto mo, ibibigay ko na ngayon. Maraming salamat, Rafael. Napakabuti mo. Walang anuman. Ay, oo nga pala. Si Melissa, wala pa bang balita sa kanya? Parang wala siya sa Maynila. Ay, sa totoo lang, Rafael. Yan ang dahilan kung bakit ako naparito. Kahit gusto kong tumulong, Elmo, pero may limitasyon din sa aking kakayahan. Ang ibig kong sabihin, kasi naalala ko, naikwento sa akin ni Melissa na madalas mo siyang gayain. Oo, tama. Naaawa kasi ako sa kanya. At para hindi siya masyadong ma-stress, kung minsan, niyayaya ko siyang mamasyal. Pwede ko bang tanungin sa'yo, meron ba siyang naikwentong problema tungkol sa lalaki? Wala naman. Nagulat din ako nung nalaman kong nakipag-away si Aling Tinang sa kanyang mga kapitbahay. Dahil nakita nilang asawa mong may kasamang lalaki sa Maynila. Ay, sa totoo lang, Rafael, hanggang ngayon, naguguluhan ako sa bagay na yan. Kung sakali mang totoo yan, bakit? Kaya ba niyang hindi sulatan si Nika? Hindi niya ba namimiss yung anak ninyo? Namimiss niya siguro. Pero baka pinipigilan niya lang ang damdamin niya, Rafael. At mahihiya siya. Siyempre, babae yung anak ninyo. Siya nga pala, Elmo, kung sakaling babalik sa inyo, matatanggap mo ba siya? Oo, Rafael. Kahit para sa anak na lang namin. Kung sakaling malaman ko na sumama siya sa ibang lalaki, at umaasa ako, sa tamang panahon, malalaman ko din ang katotohanan. Ay, nanyayahan ka pala ni Elmo na dumalo sa pagtatapos ni Nika, Rafael. Opo, Aling Tinang. Sayang dahil hindi masaksiyan ni Melissa ang pagtatapos ng anak nila kay Elmo. At kung sakaling babalik man si Melissa sa kanyang mag-ama, kahit bibigyan ko pa siya ng maganda-gandang trabaho sa aking negosyo. Ay, mabuti kang tao, Rafael.
Yan ang dahilan kung bakit pinuntahan ko si Elmo, Aling Tinang. Tinanong nga niya ako kung may alam akong ibang lalaking kinakasama ni Melissa. Ano? Oh, parang galit kayo ha. Ay, naiinis ako kay Elmo sa mga ginagawa niya. Huwag niyo sana akong idamay, Aling Tinang. Nakakahiya. Paano hindi ako magagalit? Kung bakit natanong niya ang bagay na yan, kung yan ang dahilan sa pakikipagsabunutan ko. Kumalma kayo. Hayaan niyo at gagawin ko ang makakaya ko para bumalik lang si Melissa sa inyo. Ha? Pero kung huwag kang mag-alala, problema lang namin yon kay Elmo. Bakit ko pa nga ba sinabi sa inyo, Aling Tinang? Pasensya na po. Ay, wala kang hiya! Inay, sinampal niyo po ako. Nakausap mo na palang asawa mo na nasa ibang bansa. Para sa kinabukasan niyo yon. Kaya bakit tinanong mo pa kay Rafael? Hindi masamang babae ang anak ko. Kung malalaman ito ni Melissa, ano sa tingin mo ang mararamdaman niya, ha? Inay, hindi niyo po ako naiintindihan. Anong hindi kita naiintindihan? Gusto mo bang sampalin kita ulit, ha? Wag na po. Patawarin niyo po ako, Inay. Ay, wala kang hiya, Elmo. Kung gusto ni Nikang na tumira sa akin, dahil pinapadalhan din naman siya ni Melissa. Kaya pala nanlilisik ang mata ni Tinang nang nakasalubong ko siya. Kinausap ko siya, pero hindi siya sumagot. Kung bakit pa kasi sinabi ni Rafael sa kanya ang pinag-usapan ninyo. Hindi ko po alam kung anong tumatakbo sa isipan niya, Itay. Anong ibig mong sabihin, Elmo? Sa tingin ko po, kahit ipaliwanag ko na maigi kay Inay, hindi niya ako maiintindihan. Kaya po nang sinabi ko sa inyo, Itay, hinala akong may ibang dahilan kung bakit nang ibang bansa si Melissa. Ang masasabi ko lang sa iyo, Elmo, hintayin mo si Melissa. Alam kong magpapaliwanag yon. Malapit ng pagtatapos ko, Inay. Mas masaya sana ako kung dalawa kayo ni Itay nakasama ko sa entablado. Lalo na't may makukuha akong parangal. Kahit gusto kong makasama kayo, Nika, wala akong magagawa. Umiiyak kayo, Inay? Hindi ko alam kung gaano ako nangungulila sa iyo, anak. Gusto kitang yakapin ng mahigpit, kung maaari lang. Ayaw ko sanang malayo sa inyong piling. Pero, paano naman kasi? Pati tuloy ako naiiyak din, Inay. Magpakabait ka, ha, Nika? Lagi mong tandaan na mahal kita. Mahal na mahal ko din kayo, Inay. Mas lalo kung pagbubutihin ang pag-aaral ko sa kolehiyo at ihahandog ko ang tagumpay sa inyo. Binabati kita sa iyong pagtatapos, anak. Maraming salamat, Itay. Mas maganda sana kung nandito rin ang Inay. Pero andyan naman sina Lolo at Lola. Ay, kahit wala ang nanay ba sa iyong pagtatapos, Nika, alam kong masaya siya. Padadalhan ko siya ng larawan natin, Lola. Si Lolo pala. Mag-picture sana tayong lahat. Ay, Apo, nandito ako. Binabati kita. Salamat, Lolo. Mag-picture na tayo. Sige, mabuti at may nakausap akong kukuha ng larawan natin. Sige, pumesto na kayo. Sige, pwesto tayo.
mabuti at binisita mo ako, Nika, para may kausap ako. Ay, ito ang hirap ng nag-iisa. Sinabi ko kay Itay na maghahanap ako ng trabaho para may pandagdag ako sa ibibigay nila sa aking pag-aaral sa kolehiyo, Lola. Oh, at ano naman ang sabi ng magaling mong ama? Hindi niya ako pinayagan. Kahit si Inay, ayaw din niya. Bakit ka papayagang magtrabaho ng ama mo? Ano sanang trabaho? Magiging katulong ka para manghingi siya sa'yo? Ay, oo nga pala. Ibigay mo nga sa akin ang address ng nanay mo para padalhan ko ng sulat. Sayang, hindi ko nakuha ang cellphone ko, Lola. Tawagan sana natin. Sumama na lang kayo sa bahay. Ay, sa susunod na lang napupunta ka dito. Kasi tinatamad akong lumabas. Kakausapin ko ang nanay mo na kapag magkukulehyo ka, dito ka maninirahan sa akin. Lola? Hindi ko naman problemahin ang pag-aaral mo dahil magpapadala ang nanay mo, di ba? Para hindi magtampo si Inay Elmo, pumayag ka na lang sa kagustuhan niya. Di bale, may maganda namang epekto kung sakali. Baka kasi iniisip ni Inay na hindi na ako nagtatrabaho dahil nandyan ka sa abroad at nagbibigay ka ng pera. Sinabi ko na sa'yo, Elmo. Ayaw kong pag-awayan natin ang pagpunta ko dito sa ibang bansa. Belisa. Ipaalala ko ulit sa'yo. Sabihin mo kay Nika na huwag niyang sasabihin kay Rafael na nandito ako sa abroad. O sige, nakabalik na si Nika dito sa sala dahil kumuha siya ng merienda. Narinig niya ang mga sinabi mo. Nandito kasi si Itay sa bahay. Elmo, sa'yo ko na idediretso ang perang ipapadala ko, ha? Bigyan mo na lang ng abasto sina Inay at Nika. Si Rafael. Nakita niya kaya ako na nanggaling sa bangko. Itong hirap, hindi ko siya maiiwasan. Elmo, nanggaling ka yata sa bangko, Kasi nakaalala kamag-anak namin galing sa Hawaii at nagpadala siya ng konting halaga. Uy, ikaw yata ang may magandang buhay, siya nga pala, kung hindi ka babalikan ni Melissa, maghanap ka na ng mapapangasawa mo. Hindi, Rafael. Dahil buhay pang asawa ko. Kung hindi na siya nagpaparamdam sa'yo, pwede kang pumila ng kaso kontra sa kanya. Pwede mong sabihin patay ng asawa mo. Ha? Ay, nako, mamimiss ko si Nika dahil maniniraan pala siya kay Tinang. Hayaan niyo, Itay. At sasabihin kong bisitahin niya kayo kapag ibinigay niya na ang gastusin mula kay Melissa. Bakit? Nagpadala na ba si Melissa? Kanina pong umaga, Itay. Sa totoo lang, nakita ko ni Rafael. Ba't hanggang ngayon ba hindi pa alam ni Rafael na nasa abroad ang asawa mo? Hindi pa, Itay. Bakit kaya ayaw ni Melissa na malaman ni Rafael na nasa abroad siya? Yan na nga Hindi ko alam. Kung minsan, yan ang pinoproblema ko. Hintayin natin ang in-order kong merienda, ha, Nika? Mamaya, ihatid na kita sa bahay niyo. Siya nga pala, ba't ka naglalakad kanina? Wala kasing tricycle sa tapat ng paaralan, Tito Rafael. Mabutit nakita kita. Maraming bastos dito, lalo pat dalaga ka pa. Salamat, Tito. Alam mo, kamo-kamo talaga si Melissa. Tito, tumatawag sa akin si Inay.
mga kaibigan, pakinggan bukas ang karugtong ng sulat ni Elmo dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Ang sulat ni Elmo ay sinaayos sa script ni Delphine Dumayas at sa direksyon, Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. The times